fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 37 minutos, makaligad ang 4:00 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition dari sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Adlaw kita sang Miyerkules, Hulyo 17, 2024. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, aton karon nga tsakiron ang linya ni Bombo Marisol Biñas bangod nga timiyara sang nadakpan sa pagpangawat empleyado man lang gani, pero ting natigayo niya diri nga tipon nga mga nga mga gamit nga kinawatan niya do nagabalor ni milyon ka pesos. Samtang sa dugang panaton nga balita, pila ka mga lugar sa syudad sang Davao ginbaha. Aton inakaron nga kumustahon man ang sitwasyon direktaya sa aton nga sister station dito sa may Bombo Radio Davao. Samtang sa dugang panaton nga balita, madamo ang nagapalamangkutanon kung bala ang 20 pesos per kilo sang bugas nga ginpromesa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. malawagan ayhan sa iya nga ikatatlo nga State of the Nation address. Samtang sa dugang panaton nga balita, ang Western Visayas nagapangatlo sa bago lang nagtakop nga palarong pambansa 2024. Ang National Capital Region liwat nga nangibabaw. Samtang sa dugang panaton nga balita, ang Halo River Multipurpose Project 2 dako nga bulig sa 25,000 ka mga mangunguma. Makabulig man kuno ang ining proyekto sa tion sang La Nina. Samtang sa dugang panaton nga balita, pila ka mga school supplies mayara sa pagtaas ang presyo. Ang Department of Trade and Industry mayara man sa pahanumdom sa mga ginikanan agod nga makakinot. Samtang sa aton nga police report, tapungulay nga natabo sa may banwa sang Lemery na likawan kuntani kon temprano pa lang natapna na ang physical violation sa basketball. Kagang City Environment and Natural Resources Office mag-install sa napulo ka mga waste traps sa mga suba dari sa distrito sa Haro kag sa may Lapaz agod nga ma-address ang problema sa basura sa mga creek kag sa Batiano River. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 40 minutos, makaligad ang 4:00 sa aga. Tsaktaanay ang linya ni Bombo Marisol Biñas sa sitwasyon diri sa may syudad sang Iloilo. Bombo Sol, good morning. Sige, balik-balikan ta lang si Bombo Marisol Biñas. Yan nasa piyak na linya si Bombo Sol. Bombo Sol, good morning. Maayong aga Bombolensi, maayong aga man sa mga kabombo naton nga nagapamati subong sa ila dira mga radyo. And at the same time nakatutok man sa nagkalain-lain nga digital platforms ang aton nga station, sa aton nga Facebook Live, sa YouTube channel, mangin sa aton nga Bombo Radio mobile app kag mangin sa TikTok. Live kita diri subong Bombolensi sa Iloilo City Police Station 7. Sa diin may nakuha kita nga information man sang gabi ilang gid ninon nadakpan diri ang isa ka lalaki empleyado ini siya sang isa diri ka commercial building sa may syudad sang Iloilo matapos na aktuhan ini no sang iya nga amo ukod ang nagapanag-iya gid sang iya ginaobrahan diri Bombolensi sa may city proper area nga ginapangkuha sini ang mga grocery items nga ila ginabaligya sa among establishmento kag didto gintuad no sa aton nga mga information pila ka mga na-consolidate naton initially ang ining lalaki ang nagapuyo diri sa may barangay Veterans Village kag isa ini siya ka ka driver abi sang among establishmento kag nagapang-edaron sang 26 anyos bali ang nagaka
nakatabo diri Bombolensi sa operation sang sining lalaki, ang ginaobra niya usually kon mga kaagahon, konsirado na gidbala ining ilang nga ginabaligyan nga establishmento, ginatinghuan niya ini sulod kag di ginapangkuha ining mga pila ka grocery items kag gina-deliver niya o kon ginatabo niya sa isa man diri ka persona nga padayon pasubong ginahibalo man no sa mga otoridad kung sino ining gina-transaction sang sining lalaki nga nagahatag sa iya sang ginabanta yara sa 30 to 50,000 pesos nga balor sang kwarta para sa kabaylo sang sining mga ginapangkuha niya nga mga items abi halin sa establishmento nga ginaobrahan sini kag amo na no sa iya man diri pagtuad nga ginabanta minilyon na ang iya sini nga nasuktan bangod man sa ginaobra sining akto Bombolensi, specifically ang pagpanguha no sang sining mga grocery items sa establishmento nga iya diri na obrahan Bombolensi. So aside diri no sa nadakpan abi nga empleyado sang isa ka establishmento na diho no o kun natigayon sang mga kapulisan nga madakpan, may pila man diri ka mga persona nga nagkaladakpan bangod sa mga asod-asod nga drug by bust operation agin conduct sang pila diri ka mga team sa syudad sang Iloilo, ilabi na sa mga katapos ng kapulisan diri sa bahin sang Barangay Ibarra o kun sa may Barangay Ibarra no, Ibarra City, Rizal Ibarra City proper. Natigayon diri nga madakpan ang ining magbayaw no sang gabi ilang gid sang City Drug Enforcement Unit sa diin nakuhaan ini sila sang ginabanta 25 grams nga kabug-aton sang ginapasuni shabu nga may standard drug price nga 170,000 pesos. Sa pihak nga bahin diri sa may distrito sang Arevalo, Natigayon, Manila nga madakpan diri ang isa ka street level individual nga nakuhaan sa ginabanta 20,400 pesos nga balor sang ginapasuni shabu kag ang diri sa bahin sa may Lapas Police Stations o kun Police Station nagpatigayon man ini sila sang drug by bust operation sang gabi pero napaslawan sila no nga madakpan ining ila subject pero natigayon man nga makuha ining mga items abi nga ginadala sang amo nga subject no sa diin ginabanta yara sa 30 grams nga kabug-aton sang ginapasuni shabu ang nakuha nga may standard drug price nga 195,000 pesos. Kag sa pila ka mga balita no nga pila man ka feedback nga nakuha naton sa pila ka mga kabanwahanan abi sa probinsya sang Iloilo diri sa bahin sang banwa sang Santa Barbara, ongoing sa gihapon ining investigation sang mga kapulisan natuhoy iya sa hit and run nga nagluntad no sang dinamlag lang nga inadlaw sa diin ang isa diri ka Iloy ang pilason gid kag padayon subong nga paayo o kun padayon nga ginabulong diri man sa isa ka ospital sa may banwa sang Santa Barbara kag sa bahin naman sa banwa sang Lambunaw may isa man diri ka persona nga nasapuan wala na sang kabuhi sagwa lang gid o kun malapit sagwa sang iya nga balay kag may may kapot o kun sa tupad niya may binangon ini siya kag padayon pa ini nga ginaimbestigaran sang Lambunaw Municipal Police Station. Balik kita diri Bombolensi sa ining lalaki no nga nadakpan sang Iloilo City Police Station 7 sa subong ang sa bahin sa sining ilang nadakpan nagakatulog pa ini siya kay sang gabi ilang gid ini nadakpan diri Bombolensi kag gibaloon na naton karon sa hepe man o kon investigador diri sa may bahin sa Iloilo City Police Station 7 nahanungod pagid abi sa background sang sining persona o kon mismo kon matigayon naton karon no nga ma-interview ang ining nadakpan nila. Ang ining lalaki nga ni Bombosol ano ni siya stay in? Kamagen Bombolensi. Stay in ang ining lalaki gatinir dira sa may ilang store. Wala Bombolensi driver ini sa. So kun adlaw lang ini siya usually ga duty o kun ginapatawag kag malapit lang man ang balay sini sa commercial building abi o kun establishmento nga ginaobrahan sini. Diri man sa city proper kag diri man siya sa city proper naga-star. Pero ano siya ka dugay na nga nagatrabaho dira kay kung i-convert ang ining mga gipangkawat yan nagalabot na sa minilyon ka pesos Bombosol? Exactly Bombolensi, amo nang ginahibalo pa naton kay initially do mga yara sa isa pa lang ini siya katuig no nga nag-obra o kun hindi magsobra sa isa katuig ang tenure o kun kalabaon abi nga naga-obra ini siya sa iya ginaobrahan. Ano kalabanan ning mga ginapangawat ya Bombosol basi may tiyanggi na ni sa or mini grocery store to sa ilang lugar? Roger, on that Bombolensi no sa bahin abi sang
mga items nga ginapanguha sini specifically nakuha naton diri nga information grocery items. So posible no mga butang nga ginabaligya sa Tiangge pero sa bahin karon no hibaloon naton kung may Tiangge na ini siya napatukod o kung ang ginaobra lang gid sini is may persona ini siya nga ginaduhulan as I've said before nga yara no sa isa man katawo nga ginaduhulan niya diri sa may isa ka barangay sa city proper nga naghatag sa iya sang ginabanta yara sa 30 to 50,000 pesos. Ang lain bala hindi lang sa balabong busol ang gahimo sang amo sina basi bala may ara pagid bala nga iban to magluwas sabi sa ginasugo-sugo ya dati alangan hindi man magkuha tong ginasugo ya kay ti kita ya man gani nga gapanguha man gani tong upod ya. Ibaloon ina karon naton Bombolensi kun bala may upod ini siya kay do ka imposible man abi kun dalaguan kay do kun nantaw naton kun mga yara sa 30 to 50,000 nga balor sang mga item so posible no hindi lang ini siya na abi ang involved o kun abi nagaobra nga ma-successfully makuha niya ining mga item so posible Bombolensi may mga insiders pagid o kun may mga pila pagid ni kaupdanan baloon na naton karon kun ano ang investigasyon diri sang kapulisan. Kay balaan mo mayo lang na iya sa mga empleyado nga ti ano gid no nang ano bla nang wala ya gaobra sang kamalamalahan nga sa sulod ya sang for example sa amo ni Abi nga mga grocery store Bombosol kay ti mayo ya matinlo yang ila nga trabaho magluwas lang ya sa pipila ka mga tawo dra nga ti matimtar di gani maupod-upod sa mga amo man ni nga kaangay sang tawo nga nagapangawat nagapasikreto nga ti nagakuha gali sang mga ano dra ang mga grocery items Bombosol ti kun ini ang ginapanguha ya ginapakaon ya man sa ano ya sa pamilya ya Bombosol ti syempre kinawatan do kalaing gigatama kag ti mabalik man na sa gyapon sa ila kung ano man tong ginobra nila yang sala kag illegal Bombosol. Roger, on that Bombolensi, may paghinulsol no, sa bahin sang sining lalaki. Pero amo na naobra niya na Bombolensi kag may feedback man ini nga mabaton gani kung nagkakabaton ang pamilya niya bangod sa iya ginobra kay hindi man basta-basta siyempre empleyado siya sang isa ka establishmento nga ginobrahan niya man sini nagapasweldo sa iya nagapakaon sa iya pero amo pa ni ang ginbaylo niya Bombolensi. Paniguradong pamilya siguro way maniguro kabalo nga amo ning ginaobra Bombosol or di ba base gani nga ti kabalo man pero ti ginapadayon sa gyapon kay ti way mamadakpan or dugay na ni siya nga namutikan man sang iya nga ano dre iya nga employer Bombosol ang boss siya abidra pero ti ginapanilagan lang sa tubtob nga nakuhaan gid sang tiyempo kag natigayon sa nga madakpan Bombosol. Roger, on that Bombolensi amo na gani kay masubo-subo lang kay naobra sinino ang among akto kag amo na sa uli higid na dakpa na gid man sang mga kapulisan kag basi no matinguhaan naton karon nga maistorya diri ang hepe sang Iloilo City Police Station 7 na hanungod diri. Oo, amo ginako na ang tawo bala hindi bala makontento kun ano lang yang mabaton dra abi niya Bombosol kun luya kati magdako-dako ang sweldo kun hindi ka igo ang sweldo ya dra ngita sang iban pagid nga ano nang legal nga trabaho sideline abi dra Bombosol hindi nga mangawat kay mo ya mapakaon mo sa pamilya mo kinawatan mo pa Bombosol. Roger, on that Bombolensi, duwa may amo ni balang mga konsepto abi nga nagatuhaw subong ilabi na sa mga ulihing tubo nga mga ginikanan bala Bombolensi nga ginaobra o kun pangako nila sa mga kabataan nila nga obrahon ang tanan para hindi mapa-eksperyensya sa ila sini nga mga kabataan abi ang na-eksperyensya nila pero amo na gasulod sila abi sa mga hindi na pare sabi sa mga illegal nga bagay nga para lang malambot ang amo na nga mga handom abi para sa ilang nga pamilya Bombolensi pero may iban man kita no nga kilala abi nga mga ginikanan nga ginaobra man ang tanan pero wala sila ya naga-engage abi sa mga butang nga dumakaguba sa ila o kun mismo no illegal diri Bombolensi para mapa-eskwela o kun mapadako ang ila sini nga mga kabataan nga inspirasyon sa ila sini nga mga kabataan para makagraduar o kun makatapos sa ila pag-eskwela. Oo, tapos masami ta na mabatian in kaso gani nga madakpan ning mga kawatan nga niyo mga nagapamaldog mga scammer kay titungod kuno sa kapigaduhon ti kadamo man sa mga pigado nga nagahimakas sa husto lang yang nga pamaagi pero ting iba niya ginakuha gid blara nga bisan pa nga illegal kay tungod nga ti makabenepisyo sa ila
makapamagan sang ilang nga kabuhi, ginapadayon na lang yan nila bumbusol nga way sila kabalo sa ulihi. Abi nila forever na ning ginaobra nila nga mga illegal, may katapusan man ina sa gyapon bumbusol. Exactly, Bombolensi, nagapatigid kita nga change is constant, wala sang forever, kagti sa mga amoniya nga bagay. I-expectar mo na nga wala gid sang forever no sa mga buluhaton nga kaangay sini Bombolensi. May tuldok gid ang tanan. Amo gid gapati ka man sa karma bumbusol. Yes, Bombolensi, nagapatigid kita sina. Sa gaba ya. Kamagan, Bombolensi? Sa gaba ya. Pari-pariho man Oo, kita gapati man may gaba ginabumbusol nga ano dere nga maabot sa ila kun hindi man ganino kun kaisa sila ya nagapanamit sila sang kabuhi nila kay bangod nga ti involve sa illegal nga droga, hindi man tuod nila ma-experiencehan or hindi man abi makaapekto sa ila, pero ti sa ila nga pamilya kun kaisa naga-epekto gid may karma gid bumbusol. Roger, on that, Bombolensi, nagapati man kita nga ti ang kabuhi. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Ikon gina-enjoy mo subong ang ining mga benepisyo abi sang pag-obra mo sa mga illegal nga butang, nakapamaayo sa imo nga kabuhi, pero sa pila ka adlaw, ulaton mo lang. Amo gid. Isa ta bala ka example ang mga persons with disability bala bumbusol, arab lang nga ti kulang ang ilaya nga kamot or di ganing ilang nga tiil. Pero tiyamakon mo, legal gani nga nagaubra sang trabaho, bumbusol, sarangan gani. Ikaw pa yung nga kumplito, lawas mo nga, why ka man nga sang, ano dari diferensya, or ano man dira, kakita ka man, kahambal ka man, kabati ka man, ang tanan nga senses, magamit mo man, pero ting iban nga, pinahapos lang niya sa kabuhi. Bumbusol, lamakon mo, kung kaysa mangbaldog pa, mangawat pa, bisan pa nga ti, arab lang ano ni nga kung kaysa lapitanay man lang gani kamo or mag-abyanay man gamni kamo galing kay ti ibandri abi kun masilaw na bala sa mga gamit kun may mga luho nga gina mintinar bumbusol especially kun kwarta ng paghahambalan alahas dra ginagabutang sa alang-alang ang pipila ka mga tawo bumbusol. So kuno may paraan mo pag-ayaw may dahilan kagti ang iban diri o kalabanan hindi man sa tanan no pero ang iban diri mas ginapili subong ang mas mahapos bala nga pamaagi Bombolensi para maka-acquire abi sang mga ginagusto sini nila kagti do sa ano naman sa internal self abi ining ang imo nga reflection sa satisfaction mo sa life kung paano ka bala ma-satisfy Bombolensi kay ang iban diri bisan ara dun sa ilang tanan do may kulang sa gihapon. Oo, ang manggaranon gani gahimakas, ang manggaranon gani nagatinguha, ang pigado kon kaysa tamad pa, bumbusol. Baw sakto kagid Bombolensi, hindi gid kita magpang-indi kay amo gid nang nanotisyar naton subong kung sino patong may ara-ara mo pa nang mas nagabakas pagid kung sino pa ang do pigado Bombolensi do natamad na iya mga buhi, tamad magubra. Amo gani manutaran taman na sa pipila ka mga tawo diri sa aton nga palibot ara nga way ka nagid pigado ka nagid matinamad ka pa matambay ka pa sagwa unahon pa chismis mamarites ka pa ipanggid sa iba niya nga mga manggaranon agape gabugtaw tapos gasikaso kung anong pwedeng obrahon nila kag ti mangita sa kwarta sa limpyo nga pamaagi sa legal nga pamaagi. Kung kay isaya, way tayo ginatanan, pero timiyara ginadaya iban nga pigado na gid, ga-involve pa sa illegal nga droga, gabakal pa kagagamit sa shabu, kundi gani, mangawat pa, mang snatch, bumbusol? Roger, on that Bombolensi, isama ni na guro sa mga ginapananaw naton nga kulang sa edukasyon o kung pagpadako abi sang ilang mga ginikanan kay dudako naman ini nga mga impluwensya abi kung paano magpanumdum ang isa ka tawo, paano niya nilang tawon bala ang mga bagay-bagay sa iya nga palibot. Pahapos ang iban dari gani sa aton niya gambal nga kung nagatrabaho way man ang isang trabaho nga hindi makapoy bumbusol tanan makapoy man ang trabaho ti kun hindi mo gusto makapoy ti mano ka na lang abi mapungko ka lang da sagwa balay nyo matambay ka lang mamantay ka lang isang kabuhi isang tawo ti kapoy man natuod pero ti araya nga kapoy way na isweldo mo
ang kapoy dra nga makuha mo ti syempre ang pabati-mati sa mga istorya sa nga imo dra nga tupad balay kag kun sino pag idra nga manglibak ka mo abi kadlawan yun ang kabuhi isang tawo mamantay sa kun ano man ang masala sang iban nga tawo pero tingi mo kaugalingon gani kag inyong problema sulod balay hindi nyo gani mahitso Bombosol. Roger, on that Bombolensi, nagapatik kita nga tanan nga bagay nga ginagusto mo dapat mo pabatasan. Correct gid. Maayo gid si Bombosol gali maghatag sang abiso. Based sa experience man Bombolensi kag sa ano man naton pag-observe naton kag pag pag-try naton interact sa iban nga mga tao kay damo man kita makuha actually sa mga ginapang interview naton. Hindi lang mga topic sabi nga gina-discuss naton sa reports naton pero ang real to life or true to life nga mga stories nila do inspiring man sa aton nga pagpangabuhi Bombolensi especially sa pag-obra gid adlaw-adlaw kay duga ka inspire ka. Aba. Mugi man na iya Bombosol pero tikon lang tawon mo diri kun sa mga tawo lang diri sa Iloilo, mga babakas man pila lang man diri guro mga butang tabi sa 100% tabi nga mga tawo diri mga 2% lang na siguro ang mga tamad-tamad gid ya Bombosol kita mo kun kaisa gani bisan kita man na makabati kita istorya sa aton diri nga ginikanan nga kun maglawi gani nga aton diri nga pagtulog or late na gani kita nga magbugtaw. Bombosol ginambala na gani kita nga katamad sa aton kiti dapat aga pa kita gabugtaw ka maghimo sa nga aton nga mga ulubrahon kag responsibilidad pero ti nami gid man di bala kun maumpisahan tang aton nga adlaw nga may ulubrahon bala kita may ginaobra kita kay tidra ta ma-fulfill ang aton nga adlaw kag maseling naton nga productive ang aton nga adlaw kung may ginahimo kita nga legal kag ti maayo man kag maka-inspire man sa iban nga tawo Bombosol. Exactly, Bombolensi. Sige, madam, nga salamat, Bombosol. Live nagikan diri sa Iloilo City Police Station 7, ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madam, nga salamat kay Bombo Marisol Binyas. Dugangan taina karon ang ining natabo no ining nadakpan nga lalaki driver ini siya sa isa man ka grocery store diri sa aton sa may syudad sang Iloilo. Pamatyagan ko dugay na ni siya nga namutikan dugay na ni siya nga nabalaan sang boss ya nga amo ni giling ginaubraya nga nagapanguha-nguha to sa mga grocery items kag tigi way ta kabalo kung ginadalayan ni sa balay nila or di gani nga ti may basiga pahimo to siya sang mini grocery store para nga ti mayara sang kakompetensya tong ginatrabahoan niya. Kay wasi masalin sa do kakapoy nagid mag-drive mangin boss na lang ako sa kaugalingon ko nga negosyo pero ti hindi dapat amo sina ang ginaobra ara bala nga gin-hire ikaw ginbuligan ka na gani sang imo dra nga employer sang kompanya nga makatrabaho ka kun hindi bastante ang sweldo nga ginabaton mo ngita ka sa sideline or di ganiti halin ka dra ka ngita ka sa trabaho nga makatag simo sa mas dako-dako pagid nga sweldo. Kung amo na gali ang gusto mo, hindi nga ti mangawat kay mo ya sa mga ginabaligya nyo dara, sa mga grocery items, tinamian ka man yang ginapakaon mo sa pamilya mo, kinawatan mo. Namian kaya nga naghalin sa illegal nga buluhaton ang mga ginahatag mo dara kag ang ginapakaon mo sa pamilya mo. Tukatulon ka man sa mga ginpang kuha kag ginpangawat sa ginaobrahan mo, do kalain lang bala kay tigin ginsaligan ka, ginhatagan ka sang maayo nga trabaho, sang legal nga trabaho, draabi tapos amo pa niya ang ibaylo mo ya sa imo nga boss. Dilang taon ta na karon kag hibaloon kay tido mga isa pa lang ni siya katuig nga nagatrabaho gali sa isa ka grocery store pero ting natipo niya dari nga mga kinawatan ginaaligar minilyon na ya ka pesos. So ano ni bila kalabanan mga ginapanguha ya or ginapangawat ya kay tikon mga minilyon ka pesos siguro mga ano ni man isa ka mga itag kada gabi siguro basi mga isa ka carting iya nga madala pa uli or de gani ti basi ko na sa nasiling ko na gani basi may ginapatokod nga tsanggi or de gani mini grocery store man saya pero sa aton nga mga kabombo ang ini nga buluhaton gini nga sa mga matamad kag ano dari ang utok bala illegal gid ya kaya ti masaling ka or masami naton mabatian no abi kay ti pigado gidabi mo kinanglan gidabi sang kwarta
kadamo sang pamaagi nga legal. Hindi nga illegal nga masiling ka instant bala nga makakwarta ka kay kun kay isa mo kung nga ang mahimo no sa isa ka tawo kay luyag nila insigida makakwarta sila or di gani makabenepisyo sila. Ti ang tanan niya naton nga mga luyag nga malabot sa kabuhi ginahimakasan, ginabaka-bakahan, inaya hindi iya nga pagsiling nga gusto mo kwarta or gusto mo may tiyanggi ka dara, insigida makatiyanggi ka na dayon. Amat-amat bala step by step kay ti kabudlay man akon sa paglintang mo diretso ka na dayon sa babaw ya. Amat-amat lang tag isa-isa lang bla kalintang pasaka paagod nga ti ma-achieve malabot naton ang luyag ta sa aton nga kabuhi. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 2 minutos makaligad ang alas 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdoma. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kagin pangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayarap man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for July 14 to 20, 2024. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical presentation ang nagahulat sa inyo sa July 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa Hulyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942. Kita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang Philippine Standard Time 8 minutos makaligad alas 5 sa aga. Ang Department of Trade and Industry Region 6 inganyo gino ang mga consumers, especially ang mga ginikanan nga sa pagbakal sang school supplies ang ilang mga kabataan dapat nga mag-refer sila or ma-check nila ang gabay sa pamimili ng school supplies sang DTI Region 6 para ngati mahatagan sila no sang giya sa pagbakal. Mayara sila blatalamdan, guidance sa pagbakal sa mga school supplies ang ilang mga kabataan. Bangod ngati mayara sa mga pipilano ka mga school supplies nga timyara sang pagtaas ang presyo pero hindi man gid kunugawa hindi gid mataas gid ang presyo pero timyara lang gid sang slight increase. So para sa aton nga mga kabombo ang ining gabay sa pamimili ng school supplies ma-access nyo no sa website sa Department of Trade and Industry kag tidiri gina-enumerate ang suggested retail prices sang 8 ka mga essential school supplies. Lakip na dari syempre ang notebook, ang pad paper, ang lapis, ballpen, crayons, eraser, sharpener, tahal bala, kag ruler. So ang mga school supplies sunod dari gani no kay Ma'am Grace Benedicto ang consumer or Chief sang Consumer Protection Division sang Department of Trade and Industry Region 6. Ngang ining school supplies makabig ining mga prime commodities defined under sang Price Act. So if possible, mas maayo nga magbakal sila sang ining mga school supplies timprano pa agod nga malikawan bala ang kinagual or pagkadamo man sang tawog ang abidri magrinutok kay bangod nga sa sa mga public schools ang opening niya sang klase sa July 29 pa. Unlike sa iba niya nga mga eskwelahan, especially sa aton nga mga private schools nga nag-umpisa na sila sang ilatag sa ka mga klase. So July 29 pa ya sa mga pampubliko nga mga eskwelahan, both elementary and secondary. So dapat suno kay Ma'am Benedicto nga canvas anay ara bala nga i-check nyo anay sa mga stores kung diin kamo makabarato no antes kamo ya makabakal sang mga school supplies nga pa kinahanglanon or requirements sang inyo ya nga mga estudyante. So
Ga-conduct man sila ang DTI Region 6 ang price monitoring sa nagkalain-lain nga mga business establishments ano man abi ng antes nga magdamo no ang ining mga tawo nga timagabakal sang mga school supplies for the incoming opening of classes. So ang price monitoring kabahin ini siya syempre sang mandate sang DTI Region 6 para nga timalantaw mga school supplies sa retail within 2 months before sa pagbukas ng klase July 29. So ang ila dari nga ginapatigayon nga monitoring, weekly monitoring sila sa mga key cities kag monthly monitoring naman sa mga non-key cities. So compared no sa nagligad nga tuig na notaran dariya sa Department of Trade and Industry ang stability sang presyo sa school supplies. Way gawas ang paghulag, iban gani nagnubo pa ang presyo sa school supplies, may iban man nga mayara sa taas. So based man sa monitoring, 68% sa 173 total stock keeping units, equivalent to 80 no ka mga stock keeping units na kabutang at iway sang pagbago sa presyo. Samtang 8% naman o konsyam ka mga stock keeping units ang na-record rin nga mayara sa pagnubo sa presyo. Samtang 24% o kon 28 ka mga stock keeping units ang pakita nga mayara sa pagtaas ang presyo. Bangod man nga nagtaas man ang raw materials kag production costs. So ang ining price increase most likely sa mga nagagamit balas ang papel, dragid kalabanan nga nagtaas no ang presyo sang school supplies, kaangay sang notebook kagati ang pagid ang retail sa notebook dari 23 pesos ang nagligad nga tuig pang subong ang presyo na sa notebook yara na ya sa 27 pesos. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Ma'am Grace Benedicto, ang chief sang Consumer Protection Division sa Department of Trade and Industry Region 6. Oo, gamay malang subong no. Ano notice naton nga mga nagtaas ini ginaprubahan man sa aton nga head office ang Consumer Affairs and Advocacy Bureau. So kalabanan nga rason sa pagsaka sang aton nga notebooks kag pad paper tungod ang presyo sang papel. Amo gining major raw materials sang notebooks kag pad paper nag-increase man. So may pagsaka man sa crayons pangod gin panami nila ang kalidad from regular ginimo premium. So gamay lang man ini nga mga stock keeping units, may ara man kita nga wala iya nag-increase, may nag-decrease pa man gani, but sa crayon sa moto change in quality from regular to premium. Sa aton nga mga ruler, sharpener no, may pagsaka man dara nga gamay tungod sang pag-increase sang raw materials kag production cost. How frequent ang aton nga monitoring sa DTI? Okay. Ang school supplies isa ka prime commodity. So as mandated sa amon price monitoring guidelines kung BNPC gani in key cities, but sa mga major trading areas bala weekly. For non-key cities, hindi sa mga municipalities naton gina-monitor sa aton nga mga business counselors sa mga negosyo centers no sa DTI monthly. So in case na pamatud-an na nga pataas din man sila or mas mataas sa presyo nga ginhatag sa DTI, anong possible nga penalty or multa nga mahatag sa ila? Sa subong, as advised by our head office, kay naga-coordinate kita sa mga manufacturers. Kung may na-notice kita nga pagsaka sang presyo labaw sa aton nga gabay, gina-take note na siya naton, kag gina-forward ang information, ang results ang monitoring sa aton kaab, sa aton head office, kay sila ang ma-act on that. Kung later on, no, mapamatud-an man, just like any basic necessity or prime commodity, isa na siya ka-illegal act of price manipulation ang profiteering. So may nga nagakaigo nga admin fine dira kag penalty nga depende kung mapamatud-an ina sa price act. Lastly na lang ma'am, ang inyo na lang advisory sa ating mga consumers kung paano nila nga ma-manage kung hindi man lang matamaan sila sa pagbakal sa mga school supplies sa mga kabataan. Suliton ko ini kay very practical. Gidya kita sa subong ang mga panyampo. Una sa tanan, be a sustainable consumer. Inabla ko may mga notebook kapag nga wala
may portion sa imo nga mga notebooks nga wala pa nagamit, pwede mo na siya ma-recycle, no? Kaga itahiun liwat sa mga may yarn na abala nga mga notebook. Amo man ang ginaobra naton. Pero kunti ubos na gid, no? Then before ka magbakal, download kasi ani nga guide nga ara sa website sang DTI, Canvas before buying. Kay kung syempre nakakagto ka sa tatlo ka tindahan, makumpara mo ang presyo. Din ka makabakal sang pinakabarato, pero maayo ang kalidad. Or pwede man ka mo kapamangkot sa DTI, any DTI provincial office, kung diin ka mo makabakal. Kaya nga itong ginamonitor mga dalagko nga tindahan nga maka-offer gid sang medyo manubo nga presyo kumpara sa mga sari-sari store, no, nga lapit sa inyo. Ma-expect ka medyo may ara na daya nga do medyo pricey siya kay gamay lang ila stocks. Pero kung magkagto ka sa mga supermarkets, grocery stores, department stores, makabarato ka gidya kag sa mga wholesalers. So, it's really about sustainability, no? Kag pag-canvas before ikaw magbakal gamit ang aton nga buy sa pamimili ng school supplies. Nabatian ang nangin pahayag dari no ni Ma'am Grace Benedicto, ang chief sang bahin sang dari ng consumer protection sang DTI Region 6. So kabay pa kay ti amatamat naman actually subong ang aton nga mga ginikanan, no, amatamat na nga nagapamakal sa school supplies ang ilang nga mga kabataan. Gabi nyo kung kaisa way nakapilalang man ang kwarta sa mga dari wala sa mga ginikanan, pero ti amo man ang ginobra nila ga canvas man sila, ga pangita sila sang pwede nila mabaklan nga mas barato ikumpara abi no sa mga mall kay ti medyo mataas-taas man yang presyo dira. Pero may araya sang iban ka man kun ka lang kung mabakas ka lang yang mangita sang dari sa mabaklan sa mga school supplies ang imong kabataan, may ara sang mas barato kung ipo ay kumpara sa iban nga mga stores, no, para nga ti makakinot pa kamo, maibilin pa ya sa imo darang kwarta kay balantaman na ang iban sa mga ginikanan tan sakto man lang na iya sa pangadlaw-adlaw nila nga garastuhan sulod balay mong ilang kwarta. Pero tingin na tinguhaan gino nga matagan man sang manami man nga mga school supplies ang ilang mga kabataan, pero ti abot kaya man ang presyo. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, Jesse, 8 minutos, makaligad ang alas 5 sa aga. Itsak taanay ang linya ni Bombo Marisol Binyas sa follow-up report may kantana, no, sa City Environment and Natural Resources Office nga nagsiling nga ti mabutang sila sang pulo ka mga waste traps sa mga suba sa distrito sang Haro kag sa may La Paz. Bombo Sol sa follow-up report, go ahead. Nagaplano na diri sa Bombolensi nga ma-install ining City Environment and Natural Resources Office sa sining mga waste traps sa pila diri ka mga kasubaan sa distrito sang La Paz kag Haro para ma-address ining problema sa basura. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Niel Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office, iagin pahayag nga nakapakig-angot na ini sila sa government agency sa pila ka mga organization diri sa may bahin sang USAID o United States Agency for International Development, amo man ang sa bahin sang German International Cooperation o kun GIS, para mabuligan sila, no, fundan o kun hatagan sang nagakaigo nga budget ining pag-install sang mga waste trap diri sa may distrito sang Haro kag sa may La Paz, partikular sa mga kabarangayan nga malapit diri sa may mga suba, no, o kun specifically sa area sang Batsano kag diri sa creek. So ibutang ko no ini nila ining mga waste trap diri sa mga boundaries, no, sa mga kabarangayan para mabalaan nila kung diin gid kag sin o gid abi ang culprit sang sining mga tuman kadamo nga basura. Pero sa subong hindi pa ini nila ma-install, no, kay may mga existing pa ini nga basura, pero plano sini nila nga by next week target nila ma-install ining pulo ka mga ginaprobahan sang sining United States Agency for International Development kag ining GIS o German International Cooperation nga pulo ka mga waste traps sa nagkalain-lain nga barangay sa among nga distrito. Sa diin may initial na gani sila, no, nga budget abi nga ginhatag 10,000 pesos para sa mga kawayan nga obrahon nga mga waste trap kag at the same time balsa para makuha ining mga basura nga posible ma-stack abi sa ginobra nila nga waste trap. Kag di kon sa bahay, no, sang after nila sining install sang mga waste trap, dira na nila studyohan kag ma-identify abi kung sa diin nga mga kabarangayan gid nagahalin ining basura
After that kuno mapatawag sila sang technical conference sa mga local officials para i-diskusyonan ang mga dapat obrahon kag mga posible pag-address abi sa sining nagalala nga problema sa basura diri sa may syudad. Sa dugang bala nga payag aton ipabati ang aton nang interview kay Engineer Niel Ravena. It's because we are planning to install sang waste traps. Ang waste traps nga ini, mga pulo ka waste trap, this will be placed sa boundaries ng mga barangay so that we could identify for which barangay nagahalin ang mga basura. So pero subong hindi namon ni ma-install ang waste trap. It's because of the existing mga waste nyara na sa Haro River, no? So next phase is to install. Then kung ma-identify namon ang barangay nga ginalinan sila sa mga basura, then we will call for a technical conference. At the same time, maka-impose kita sa mga pwede impose sa barangay officials which naga-tolerate sa sining nga paghaboy sang basura. Post namon is 13 ka waste trap. Okay. I think ang in-approve is pulo. I don't know. So, I will check with the engineers kung ang naistoryahan kay ina if they will go for 13 ka waste traps, no? As we identified nga 13 sites tani para ma-clear naton ang areas kag mga barangays nga boundaries so that ma-identify naton kung ano gid nga barangay ang culprit sang nagahaboy kag madamo gid nga waste nga ara sa aton river. Bali, engineer, may budget ka mo ni or pila ni ang budget kid engineer sa waste trap kag mga when ni tentative i-install ang mga waste trap if may ara na? Actually, sa information kay naging tagaan na sila initial nga 10,000 coming from USAID. This is to buy sa mga bamboos that will be used for waste traps, no, naton kag need taman sang sa mga balsa so that ang recovery sang waste from the waste traps. So may initial na budget actually para sa installation sang waste traps. Siguro next week basi makita ta ng mga waste traps. Nabatian diri Bombolensi ang kabahin sang ato nang interview kay Engineer Niel Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office. Kahapon to ang ila dari nga pagtinlo sang suba Musol. Yes, Bombolensi, ikalima na nila nga pagpaninlo sang gapon nga adlaw kag ginabanta yara gani sa 30 tons nga kabugusan sang basura ang nakolekta na Manila diri sa may bahin lang sang Haro River, specifically diri sa may Salog, Tabok Suba, Lapus nga ukon sa Tabok Suba, Lapas kag amo na Bombolensi ang padayon nila nga ginapangitaan pagid sa mga long-term solusyon para makuha ini kay do kaangay nga wala nagabuhin diri Bombolensi kay amo to gani. Pero dra sa area nga nadamo gid man pamalay Bombosol. Sa aton paglantaw Bombolensi sa may Salog River kay nakakadto kita didto, wala man gid sang mga pamalay dira sa may area sa Tabuk Suba, Lapas nga district. Pero sa Ulupunta o kon before sang sinang sa area sang Tabuk Suba, damo kuno mga informal settlers Bombolensi nga ginapangitaan gani sang pagi para na ni sila mapangkuha balaw kag para ma-address gid ang amo ni ang isa sa mga long-term solution nila nga ma-address ang problema sa basura dira sa mga suba sa may Haro. Ati nagraanod na niguro pakadto sa may suba ang ilang nga mga dari basura tapos kita takalabanan pangadaan sa mga basura to plastic hindi na yung daan madunot Bombosol. Yes, Bombolensi, mga solid waste ni nga mga materials o kung halin gid mismo gani sa mga pamalay diri kag di mayon ni kung ma-install ang mga waste trap para ma-identify gid kung sino ang ining mga barangay nga naga-contribute gid sa pinakadamo abi nga volume sang basura diri sa bahin sang Haro River kag sa may bahin sa distrito sang Lapas. Naman way sa gyapon disiplina ning mga tao sa paghaboy sang ilaya nga mga basura. Ano sa balay nila way niya mga basurahan kag or di may basurahan man siguro iputos nila dra sa plastic abing ila nga basura tapos base ihalid man bala nila dayon ang ilaya nga mga basura nga natipon kay ti haboy lang nga haboy mo Bombosol.
Ayas Bombolensi sa bahin sang sining mga basurahan kay usually amo na gani hambal ni Engineer Ravena mga informal settlers na di sila kag kalabanan diri wala sa mga basurahan kag hindi kuno ang accessible abi ining area nila tama kasulodlon di makasulod ang ining mga garbage truck collector rason nga ti isa sa mga pamaagi nila para ma-dispose ini amo ang ihaboy sa suba. Sige, manamo nga salamat Bombosol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat sa liwat kay Bombo Marisol Binyas. Grabe pa diri nga pag dayaw naton diri sa downtown area, sa Diversion Road, sa mga dalano naton kay tipurti-purti gidya katinlo mo. Galiya kay didto, galiya sa mga surudlon, sa pipila ka mga suba dari gali naton. Kadamo-damo galiya sang basura ay kainano ni ang mga tawo yaman. Di dapat malantaw man isang masolusyonan man ni at nawab lang ginahimo sang City Environment and Natural Resources Office. Panglima na ning adlaw nila nga ginapatigayon ang ining pagtinlo sa aton dari nga mga suba pero ti kadamo duway sa gyapo nagahubas or wala gyapo kaubos ang ining mga basura nga makuha nila. Puro pa na plastic. Tapos kung magbaha gani dara sa ila, basulon lang yung gobyerno, basulon lang ang LGU. Nga ti sinudraga panghaboy sang basura, ha? Imbis kung tani bala sa kaugalingon nagidbla naton, disiplinahon man bala naton. Bisan sa simple nga paghaboy sang basura, hindi pagidya mahimo. Ano pagidayhan ang mga dalagko pagingati pwede mabuhat, abi? Ara sa kasimple lang igani nga obra, bulayan pagani ibandri nga ma-practice ang insakto. Tuod masiling ka mo nga ti ginaputos man na namon, ginatipon man na namon amon basura. Pero ti di inyo ginahaboy. Ginahulog nyo lang sa suba. Or di ganun napabayaan nyo lang sa gwa balay nyo, kanon dra sang kwaon dra sang ido dalon sa suba. Haliid lang kung diin-diin ang mga potosang kun ano dra. Ti plastic pa nga daan, dugay na hindi na iya madunot. Ti kun magsupon na karon kag puro na lang gid sang basurang aton nga suba. Hindi na kamo matingala kun nga ang inyo lugar ginabaha. Kay tungod man sa kahimuan sang tawo. Lantawa bala pila ka tonelada daring dari sang senro matipon nga mga basura ginhawa na gani isang aton dari nga syudad nga patinlo ang aton dari nga lugar pero timiara gidya sa mga salawayon nga mga pumuluyo way taman ginatanan pero timiara gidya iban nga mga pumuluyo nga halalang kahinaboy sang basura nila dra mo gid makitaan mo. Kung ikaw amo na sa imo sulod sang panimalay, sagwa amo ka mana. Hindi mo na iyang matago Kung damak ka sulod sang panimalay mo, damak ka man na magwa ka. Ara ba lang natin may ginakaon ka or may ginainom-inom ka abi dara? Nga plastic abing ginagamit no? For example, butanta pa soft drinks or chicheria. Tapos pagkatapos mo inom, pagkatapos mo kaon, halid mo lang daya sa dalan. Haboy mo lang da or ibilin mo lang dra abi. Bao may aragi ka na may nakitaan last time. Ari nakasalakyan nagigani, private car, driver pa na. Gulpi lang saya nagpanaog sang iya yang bintana sa salakyan niya. Kag hinulog ang iya yang basura. Di nami bala na nga ginahawa na iya sang syudad ka tinlo dari ano matsag niya sa mga tawo dari sang syudad. Kag sa mga trabahador sa Senro, kag sa General Services Office, mga mutsatsa nyo? Dapat sa tawo, kita na lang na mo. Disiplinahon, taman, kag mangin responsable man kita. Tanawan nyo bla, area, proof na ni ang pagtipon sa basura dra sa may Haro River, kag sa may Batiano River, kag sa iban pagid nga mga suba dari naton. Ang lang gid dari guro matinlo, ang Iloilo River. Arab lang nga ginapamutangan sang esplanade. Pero ti sa mga kasuot-suotan to ya kag sa ng, mga lugar nga ti hindi gani kung kaisa masapakan na.
tinasapakan gid kiti tungod nga kadamo gali sa mga basura nga natipo na dira. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos makaligad ang alas 5 sa aga. I-check tanay ang linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Una kita welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, ginalauman diri sang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o kung sang gawa nga matagan sang pagtamod ining pagpasaka sang sweldo kag ang problema sa West Philippine Sea sa palabuton nga State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Diri kay Sir Winnie Sancho sa ikatatlong sona sang presidente sa Hulyo 22 ginapaabot sini nga mga hatagan sang order ang pag-aprobar sang increase sa sweldo sa mga mamumugon humalin no sa 100 pesos tubtob 150 pesos kada adlaw. Ginalauman man sini nga matagan sang pagtamod ang problema sa karon sa bahin sang West Philippine Sea. Di mas maayo kung maitukod nga National Disaster and Calamity Preparedness Program in kaso nga may matabo nga gyera no dapat may sufisyente nga supply sang pagkaon kaganda ang mga emergency stations. Samtang ginalantaw nga may kaangtanan sa utang ang motibo sa pagluthang patay sa negosyante nga lalaki dito sa may Purok Masagana, Barangay Sumaga, Syudad sa Bacolod, kahapon sang hapon. Sunod rin kay Police Captain Michael Tuburan, ang officer in charge sa Bacolod Police Station 9, ining biktima mo si Greg Alvin Hilecto, 39 anyos, kag residente sa Barangay 35, Syudad sang Bacolod. Ginpadalaan ini siya sang demand letter kag may record nga ginpablatter sa kaso nga estafa kag bouncing check law nga ginserbe sa iya dito sa may Boracay sa Aklan, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Diantes nagpadulong sa Barangay Sumagi ning si Hilecto, nagikan pa ini sa Barangay Mansilingan kung sa diin mayara dito sang ginapatukod nga building kag siya dito ang kontraktor. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang mga otoridad ango sa demand letter nga ginpadala no kay Hilecto kung natigayon ini nga napasakaan sang kaso kag kung makabig ini bala o ano ang kaangtanan sini no sa natabo sa iya kay dead on arrival gid ining suspetsado matapos nga ginluthang kahapon. Samtang ginparindugan diri sa pinuno sa Bacolod City Drug Enforcement Unit nga lehitimo ang ilang operasyon sa pihak sang mga alegasyon sining live-in partners ang ilang gindakop sa drug by bus operation dito sa may Purok Ilak, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Nagdangop diri sa estasyon no si alias Marie, live-in partner ni Ronan J. Garcia, 28 anyos, na nakuhaan sang 75 grams sang shabu na nagabalor sang 510,000 pesos. Dala ining video ka graphic evidence sa ginaligar hindi hustong operasyon sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Payag sini una nga nagpadulong ining mga operatiba sa balay sang unang partner ni Garcia dito sa may Barangay 1. Agod tulon ang ilang balay no mga alas 2 ang kaagahon and according diri sa iya ginguba sang operatiba ang ilang operatahan gintayaan sang armas kag ginamhagan ining si Garcia kag nagpahayag nga diin ang kwarta kag ginpang-ukay ang ilang mga pagkabutang. Ginkastigo man kag gintaser ining subject person antes nga gisakay sa van upod ang 4 ka tuig nga bata. Mayara man kuno sang CCTV footage ining si Marie sa pagkuha kay Garcia sa Barangay 3 kag may mga litrato man sa mga lagoba sang subject person. Sunod diri kay Police Captain Joven Mugato ang mayara sang kinamataro nga mag-file sang complaint ining si alias Marie sa nagakaigo nga korte pero pasalig sini nga lehitimo ang ilang operasyon sila ang mayara sang body cam kag mayara man sang media kag barangay officials nga witness. Amoy na so far, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bombo Diary, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Roa City kag Capiz nagapadayon pa karon ng investigasyon sa ngamon diri nga Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Sigma kung ano gid ang ginhalinan sang sining kalayo sa sining nagluntad nga sunog sa barangay poblasyon sa Banwa sang Sigma nga ginkatupok sang 3 tanan ka mga balay. Now ginpanginwala man diri sa mga bombero nga na atrasar ang ila sining pagresponde
rason nga ti ginlamon gisang kalayong 3 ka mga balay. Kaya mo ni ang pahayag gagapon sang pamilya sa ngamon ni nga na interview nga madugay kuno nga nakaresponde ang Sigma Fire Station nga ti malapit lang gid ang ilang fire station sa sining ginluntaran sang sunog. Pero sa depensa diri sang taga Bureau of Fire 1 minute pa lang ato na sila dito. Pero hambal sang mga residente kadugay nga nag-abot ang mga bumbero. Sa iban pa namon diri nga mga balita ginkonfirmar man diri sang chairman sang Committee on Appropriation sa ngamon sa nga provincial board nga ti naka-aproba sila sang supplemental budget para nga ipasweldo sa sining mga casual kag contractual employee namon diri sa provincial capital nga ti naglabot sa 17 million pesos. Ti katingalahan kay normally request sang supplemental budget ni mga last quarter sang tuig, pero ikaduha pa lang nga quarter wala na ya sweldo ang mga casual kag contractual employer namon diri o kon employee sa may provincial government namon namutong ati 17 million gin papasar kag suno kay Besa nga ginalauman nila nga hasta na ni sa Disyembre maigo na ni kay nagpang-iban man sa mga tawo yanda nga July hasta sa Disyembre. Samtang sa dugang panamon diri nga balita ginareklamo diri ang ining quarry operation sa may banwas ang Sigma sa mga residente kay nagasulod sa ila sa ning puloyan ang ining mga labno o kon lapok sa tion nga magtupa ang ulan. At ginreklamo naman ini kuno nila sa munisipyo kag sa Kapenro pero wala gid sang aksyon ang malain kay sunod diri sa ila ang ining quarry operation na ginatudlo diri nila nga nagapanag-iya diri amo ang alkalde mismo sang banwas sang Ibisan nga si Mayor Epe Yapa. Kag mayara na subungo sang ginasundan ng amon sini nga mga kapulisan sa Pilar kung sino gidayhan ang ining mga persona nga nagbutang sang dinamita rason nga nasamad to ginpalukpan ang ining duha ka mga sakayan pandagat sa ngamon sining provincial bantay dagat nga ti ginpanginwala man sang taga bantay dagat nga masyado sila ka-istrikto sa panakop sang mga illegalista sa kalalauran dira sa may banwas ang Pilar kagang nagligad to before kuno natabo ang ining palupok sang duha ka mga sakayan sang bantay dagat may ginlagas nga nagapangisda nga taga Gintikgan Carles. Pero ginpamangkot ko mga taga Pilar man yo, pamangkot sila namon ti sa inyo nga pagpatin taga Pilar ay hanang naghaboy sang dinamita o taga Istansya o taga Carles ti kalabanan diri nga sabat niya ti taga Pilar man taga dira lang kay man ginatumod nila nga masyado kay strikto kag wala na gid sang ginapili ang ining mga nagapanakop nga mga persona sa provincial bantay dagat. Amo ni so far mga balita na Pondria, balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboron, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Nagbisita diri sa amon nga probinsya sa Aklan kagapon nga adlaw ang dating minister sang Japan nga si Mr. Yuji Yamamoto kay upod ang iban nga mga opisyal gikan man sa pungsod Japan. Ini ang pagumpisa sang partnership sang amon nga local government unit sang Aklan kag mga job opportunities man para sa mga Aklanon. Diri ginapabutsyag sang dating minister sang Japan sa ginpatigayon man nga press conference nga ti ang iya gitong purpose nga nagkadto diri siya sa amon nga probinsya sa Aklan amo ang pag-offer sang mga job opportunities sa pila ka mga skilled workers diri sa amon nga probinsya sa Aklan para nga makatrabaho nga way sang pagbayaran nga processing fee kag hapos nga makapangita sang trabaho. Nagpromesa man ini kag nagpirma man sang agreement ang amon nga Aklan Provincial Government
kag ang ining former minister nga ti makaangkon kami diri sa railway kag iban pa nga mga high-tech nga mga kagamitan. Pila sa mga gin-offer diri nga mga trabaho amo ang may kaangtanan sa railway kag typical o kon luxury train, hotel, factory kag iban pa nga ti pwede nga makasweldo ang mga interesado nga individual sa more or less 100,000 pesos. Subong adlaw, magapadulong man ining si former Japan Minister Yamamoto sa isla sang Boracay. Samtang speaking sang isla sang Boracay, pagguwa man diri sang amon nga Malay Tourism Office ang datos kung sa diin from July 1 to 15 nakalista kami sang masobra 93,000 ukon, nagalabot sa 93,736 nga mga turista nga nagpadulong sa amon nga isla sang Boracay from July 1 to 15, 2024. Sa nasambitan nga numero nagapanguna diri ang domestic tourist nga nagalabot sa 77,394, foreign tourist nga may ara 14,779 kag mga OFWs nga may ara 1,563. Samtang sa mamalagkuan manamon nga mga pulis sa report, anom diri ka mga pasahero o kon persona ang ninahan matapos man nga nagluntad ang ining aksidente sa tunga sang isa ka series bus kag isa ka wing van. Ginapabutsag sa investigasyon sang Balete Municipal Police Station nga pagkadto tani sa banwa sang Kalibo ang ini nga nasambitan nga bus sang nag-overtake ini sa iya tong kasunod nga salakyan kag way to na panuhan ang ini nga wing van nga nakaparada sa nasambitan nga dalanon. Ang ini nga bus ginamanihon ni Roberto Larves, 41 anyos, taga Banway ni Sang Batan diri sa among probinsya sa Aklan nga naghana nga mag-overtake while ang ini nga wing van nga nakaparking sa gilid man sang or sa igad sang dalan ti ginamanihar man ini ni Marvin na maog 38 anyos kag taga Calapan City Oriental, Mindoro. Ang mga nalastruan nga mga pasahero ginpangdala sa ospital kag nagapadayon ang medikasyon diri while ang iban nga mga pasahero diri nakaluwas kay naglumpat sila sa bintana sang ini nga nasambitan nga bus kag ang driver diri ti ginhold sa amon nga Balete PNP para sa nagakaigo man nga disposisyon. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombo Lenzi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ginapangunahan diri ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inaugurasyon sa Mega Dam nga Halaor River Multipurpose Project sa Kalinog, Iloilo kahapon. Ang first phase sang sining proyekto ginompisahan ni sa National Irrigation Administration sang 1980s sa tion ni the late President Ferdinand Marcos Sr. Pang tinaatrasar bangod nga kulang ang pondo. Ang second phase ginpatigayon ni sang 2011 sa tion ni the late President Benigno Aquino III. Gindugangan naman subong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pondo sang 8 billion pesos agud nga ti makompleto ang ining proyekto. Di sa iya nga speech ginpahayag sang presidente nga ang proyekto makabulig or magabulig sa problema sa dako man nga gasto sa mga mangunguma agud nga ti masuplayan sang tubig ang mga humayan kag ti ginalauman diri nga matubigan ang masobra 31,000 ka hektarya sa humayan sa diin makapulos dari ang halos 25,000 nga mga mangunguma sa tion nga timangin fully operational na ini ang ining nasambit nga dam sa 2025. So ang 19.70 billion pesos nga project mayara ini sa tatlo ka major components ginalakipan sang irrigation development, environmental kag watershed management kag institutional development. Kag ti ang presidente nga daan isa ini sa priority infrastructure projects mano sang iyaman nga administrasyon sa idalom sang Build Better More program. Kag kahapon, syempre personal mga pasalamatan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr.
si President Marcos kaangot sa sining inaugurasyon nga natabo sa Halo River Multipurpose Project. Kaging pahayag dari no sa amon nga gobernador nga ang ining inaugurasyon ang isa ka tumalagsahon nga hitabo sa Iloilo kag mangin sa Western Visayas. Ilabi na nga tigin tambungan pa ni President Marcos ang ining nasambit nga kahiwatan. Gani nga di dako gid ning pagpasalamat ni Governor Defensor sa Presidente bangod nga ti isa ang Iloilo sa masami bilano ginahatagan sa prioridad especially no sa infrastructure projects. Kag tinagpabutyag man diri sa pagpasalamat ang gobernador sa gobyerno man sang South Korea nga ti isa man sa nagbulig agod nga ti matigayon nga maumpisahan ang phase 2 sang proyekto. Kag ti ara man kahapon nga adlaw si Iloilo City Mayor Jerry Trias nagtambong mano sa sining inauguration kag tigindayaw gid sang alkalde dari namon si President Ferdinand Marcos Jr. bangod sa iyaman nga pagkamaayo kag pagsuporta sa mga proyekto dari sa Iloilo, dari sa Western Visayas, apisar nga ti sadto matandaan taman nga way gin suportahan no sang alkalde ang kandidatura sang aton nga presidente sa nagligad nga eleksyon. Pero ti sunod dari kay Mayor Trias nga pagkatapos no sang nagligad nga administrasyon ni anay Presidente Rodrigo Duterte makita sining pag-improvement kag pagbago sa sistema sang administrasyon ni President Marcos. Kag ti makita gid niya kung paano i-maximize kuno sang Marcos administration ang ila sini nga ikasarang para sa pag-revive kag pagbangon gid sang pungsod Pilipinas. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas sa iban pa nga balita, ang issue dari nagapadayon nga issue dari no sa mga illegal parking sa mga trailer truck dari sa Coastal Road dari sa syudad sa Iloilo. Nagpatawag man dari sa pagsinapol si punong barangay Arnel Asturias sa barangay Punong Lapuz sa Iloilo City sa katapos ang Iloilo City Police Office, City Traffic Management Unit kag sa 12 ka mga punong barangay may kangtanan sa sining padayon nga illegal parking sa mga trailer truck. Kag ti sunod diri gani no kay punong barangay Arnel Asturias ang presidente sang Association of Barangay Captains iyagin pahayag nga ti ang ining pagsinapol sa Webes inihiwaton buwas nga adlaw Hulyo 18 kag adgod maistoryahan ang pinakaimportante dari nga topiko na tuhoy sa insidente kay last time to may gimbawian dari sang kabuhi dari sa amon lalaki no nga nagadrive sa motorsiklo ya nakabunggo ini siya sa nakapark nga trailer truck dari sa may barangay Lobo Clapos sa syudad sang Iloilo. Kag ti ginsuwestyon man dari sang nasambit ka punong barangay nga dapat ubuso ni kuha ang ining tanan nga mga salakyan nga naga-obstruct kon illegal o kon ang ining mga naga-illegal park diri sa mga dalanon sa syudad sang Iloilo. Kay bangod nga tuman ini kadelikado kagin question niya pagani dari ang subong lang nga gintawag nga obstruction kuno sang Traffic Management Unit sang Iloilo City Police Office kag sang Iloilo City Traffic Management Unit ang isa ka trailer truck nga tikon sa diin may ara na sang may na aksidente nga dugay na nakuno nga damo sa mga trailer truck dari sa mga dalanon pero ti subong lang gid na natagan sang igtalopangod. Dugang pa rin namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ang sitwasyon diri sa amon sa pipila ka mga suba. Kay ang General Services Office, kag ang City Environment and Natural Resources Office, nagapatigayo no sa pagpaninlo sa mga suba kag mga creek diri namon sa Iloilo City. Hamakon mo sa 5 ka adlaw diri nga paninlo sang bahin sang GSO kag Senro diri namon ginabulubanta mga 30 or 30 na yakatonilada sang basura dari ang matipo nila timakon mo mabisan la tawon mo dari Bombo Jairi sa syudad sang Iloilo maglibot ka sa mga dalanon especially sa mga national roads sa Abedarino sa downtown pakadto sa may distrito sang Mandurriao sa Diversion Road masiling mo nga katinlo-tinlo gid katama sang syudad mo proti kadto kabla sa may mga tago nga mga suba kay dra mo gid makit-an ang kadamuon sang mga basura dari sa amon Bombo Jairi.
Aha, iti amo na guro nga matinlo dira sa pila ka mga areas mo lense kaya ra gali sa suba tanan nga mga basura ti ang problema dira inang mga pumuluyo man no nga naga-star bala posible malapit dira sa mga suba kay diri sa amon bumbulensi sa mga creek diri namon last time amo man na ang problema bala no ang mga pumuluyo man sa palibot sining mga suba amo man na nagapanghaboy sang basura ti kung hindi dagali bala matindoan abi or may muan sang tikang sang GSO dira sa inyo do hindi man bala mabalaan ti especially nga daan sa karon bombolensi nga hilapit man ining ginalauman nga laninya kag sa karon ti gulula nga daan dako ni ang epekto man sining mga basura bala sa mga suba sa mga creek kay ti isa man ini sa mga nagasupon bala bombolensi kag isa man sa mga rason kung nga nagasaka o kung nagabaha no dire sa amon kag dira man sa inyo sa Iloilo bombolensi amo na ganing silingko dari kay ina kun mag ano naman gani magsupo naman kag gulpiada nga magbaha ket hindi ni malayo nga hindi sila pagbahaon kay ti kadamo-damo sa mga basura nga matipon dari sa General Services Office kag City Environment and Natural Resources Office amakon mo sa isa lang ya kapag tinlo ya abi bomboron makakuha sila ya sa 8 ka tonelada sa basura ti kalabanan na dari nga daan nga nagatiner bala sa malapit sa sining mga suba sa mga creek mga informal settlers ting siling to gani way abi sila kuno mga basura ti alangan nga ano mo lang dra halid mo lang kun sa diin ang ining mga basura mo ti du kalain man ina kag maka-apekto gid ina isa aton diri nga palibot especially kun mag ulan-ulan kay ti subong ga umpisa na nga daan pag-ulan bomboron. Ati amo man natin samon bisan diin guro nga lugar mi ara ginagakatabo sina nga ining mga nagailistar sa suba nga ang ila basura ya ginaputos nila kag ginalagbong sa tubig da ginapaanod nila nga ti may balik kinalantawa madasig na kit subong baha kay man chupunas ang mga plastik mga basura nga damo-damo gidya halos kung kuaan siguro subong sa sunod naman nga semana may ara naman sa mga plastik ag basura nga nagabara sa mga drainage naton na bombolensi amo gid ang kulang gid ring aton nga mga pumuluyo pila lang man na sila pero ti miara gid tiga ulo bisan ka pila mo na hambalan hindi gid madisiplina ang kaugalingon amo na ganisa na siling kublakon ano ka sa sulod pa ni malay kun dama ka sa sulod balay pagwa mo dama ka man na Japon kay hindi mo na matago hindi mo na masekreto Bombo April na insakto gid bombolensi nakaangdan bala nga pamatasan kag basi ti amo man ang ginatudlo sa ila sang ila man nga mga parents sa ila man nga mga ginikanan kay ti kung kamo husto ang ginatudlo sa inyo nga panimalay hindi man na pag ano bala pagsundon sa mga kabataan amo na ang nagadinamak man ang kabataan kay ti kun kis ang mga katigulangan nagapanguna man no amo man mismo ang nagahimo bala sang hindi maayo ti ang kulang gidabi diri sa aton apisar nga alinon ini sa gobyerno ibasol tayo ni sa gobyerno hindi gid tanan kay disiplina gid ang kinahanglan naton sa aton nga mga kaugalingon bombolensi amo gid husto kagid nga ti kon kay isa mabasulan pa ang gobyerno bisan na naghimo sila man gani bisan sila man gani nagapanghaboy sa mga basura ka nagapanghaliid sang basura nila bisan diin lang ang kulang gid diri katama Bombo Radio Western Visayas disiplina gid ya kag katinluon man tani ang tagsa ka mga pamilya. Sige lang alang na ako nga tiyempo hindi ko napagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo mga kabombo magasunod na ang Bombo News and Views Morning Edition sa liwat ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the #1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya ini sadtong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time in punto alas 6 sa aga. Kabombo mayong aga, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sa Miyerkules, Hulyo 17, 2024. Sa atong mga headlines at top story of the day, Vice President Sara Duterte ginpangunahan ang closing ceremony sang Palarong Pambansa 2024 kagabi.
Marapos nga wala ini nagpakita sa opening ceremony sang Hulyo 9. Sa balita lokal, former Senate President Franklin Drilon nagalaom nga padayunan ni President Marcos ang paghatag sang proyekto sa Iloilo. Kaangay sang paghatag sini sang dugang nga pondo para sa Halaua River Multipurpose Project Phase 2. Sa balita national, Armed Forces of the Philippines kag Philippine Navy nagsabat sa isyu nga nag-walk out ang mga generals sa command conference upod kay Presidente Marcos. Balita sa luwasang pungsod, bilyonaryo nga si Elon Musk plano nga magdonar sang kapin $45 million o kun 2.63 billion pesos kada bulan para kay Donald Trump sa iya presidential campaign. Sa balita espesyal, ido nga sagad magbisikleta, agaw atensyon kay ginakahisaan sa mga tao nga hindi makahibalo magbike kung sa diin balay ni atod bantayan. Balita naman sa negosyo, ginapatuman nga pag-ban sang importasyon sa sibuyas iga-extend tubtob sa Agosto. Sa balita naman sa inampang ex-NBA player nga si Joe Jellybean Bryant nga amay ni Kobe nagtaliwan na sa edad nga 69. Kag sa balita sa entertainment, aktor nga si John Estrada nagsabat na sa isu may kang tanan sa relasyon sini sa yasawa nga si Priscilla Mireles. Ano sa Bombo, 2 minutos makinig sa alas 6. Detalye sa mga balita bantayan, makinig na importante nga mga pahanumdom. Sa patatas, mas Sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. 3 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Parin ikaw ang nagapamati sa Bomb Recent Views Morning Edition. Detalye na sa mga balita. Top story of the day. Matapos ang no-show sa opening ceremony sang Hulyo 9 sa Pararong Pambansa 2024, personal na nga nagtambong si Vice President Sara Duterte sa closing ceremony sang hinampang sa Cebu City Sports Center. Sa speech sa Vice Presidente sa closing ceremony, ginpasalamatan silang tanan nga local government units, opisina sang gobyerno kag pribado nga sektor nga nagsuporta sa kadalagan sang Palarong Pambansa. Ginpanginbulahan man sini mga atleta sa ila partisipasyon kag performance sa ila tag sa ka-sports. Giningganyo man ni Duterte mga delegado nga dalon ang Cebuano trait sa ila pagbiya sa syudad sang Cebu pagkatapos ang kahiwatan. Suno kay Duterte, ang pinasahi nga kinaiya sang Cebuano amo ila pagpabugal sa kultura, talento, pagtuo kag pamilya. Ginpahayag man sang natungdan nga dapat tingwaan nga magkabuhi nga may kaalam, integridad, values kag nagapadayon nga pagpalangga sa pungsod. Si Duterte magapabilin nga tiglikom sang Department of Education tubtob Hulyo 19 kag pagabuslan ni Senador Sonny Angara. Una na nga nagguwa nga wala nakatambong si Duterte sa opening ceremony sang Pararong Pambansa, bangod mas ginpili sila nga magpadulong sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu agud magpangamuyo pila ka oras antes magsugod ang opening ceremony sang Hulyo 9. Hebalawan nga napabilin sa National Capital Region ang titulo bilang kampyon sa Pararong Pambansa. Samtang yara naman sa ikatatlong na pwesto ang Western Visayas. I wish to extend my deepest gratitude to all the local government units, other government offices, and private sector partners for your all-out support to the events of the Department of Education on the island of Cebu, including the Palarong Pambansa 2024. Sa lahat ng mga magagaling at disiplinadong atleta na lumahok sa Palarong Pambansa 2024, congratulations sa inyong lahat. Bring to your respective communities the distinct Cebuano trait of pride or garbo. Cebuanos are known for their garbo,
for one's culture, language, talent, faith, and family. Nabarian ang kabainsang mensahe ni Vice President Sara Duterte sa closing ceremony sang Palarong Pambansa. Oras sa Bombo, 6 minutos makinig sa alas 6 aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ibalon sa subong ang pinangkauling nakatsang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Mayong aga mga kabumbo, mayong aga si Mobombo ayan na Bombo G sa balita kita sa panahon na mga kabumbo, ang low pressure area ang nasiplatan sa kalayon nga 200 kilometers nga sidlangan, minasidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Sa subong nga, wala pa ginadula ang posibilidad nga ini ang isa nga mangina bagyo. Samtang ang southwest monsoon naman, ukon ang hangin habagat ang nag-apekto sa western section sang Southern Luzon, Visayas kaga amuman sa Mindanao. Ibalo naman naton sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo sa subong magulugal-umon sa Iloilo City amuman sa probinsya sang Iloilo. Magal-umon naman sa Guimaras ang kalalawaran ng patong-ana sang Iloilo City kag Guimaras so kung Iloilo Street ang makanay tubtob ka sarangan sa subong. Normal ang biyahe sa tanang sakayang pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Amo ang biyahe sa sakayang pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Padulong kita probinsya sang Antique sa subong magal-umon sa Antique. Ang baybayin naman sa nasabit ka probinsya ang makanay tubtob kasarangan. Mga kabumbo, ang adlaw nagbutlak na 25 minutos antes ang alas 6 subong nga aga kaga. Magatunod naman ini 16 minutos makaligad ang alas 6 karon sa gabi. Nagikan sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 8 minutos makinig sa alas 6 sa gaiban pa nga mga balita bantayan, makinig ang importante nga mga panumdom. Hamtang sa corner, kalirial nga karon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots. Bombo 9 minutos na makrigat sa lasay sa agregapamati ikaw sa Bombo Recent Views Morning Edition. Detalye sa nagapangunang balita lokal, nagalaom si former Senate President Franklin Drilon nga panayuno ni President Ferdinand Marcos Jr. ang paghatag sang dugang nga mga pondo para sa mga proyekto sa Iloilo. Ini kasunod man sa inaugurasyon sa Halao River Multipurpose Project Phase 2 sa Kalinog, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Drilon, ginpahayag na ko ang posibilidad nga manginisaman kay game changer sa Visayas ang Panay Guimaras Negros Bridge nga ginalauman sini nga matagan priority sa administrasyon ni Marcos. Suno kay Drilon, anay na nga namensuna sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte ang Panay Guimaras Negros Bridge apang wala gid na umpisahan kag nahatagan sang igtalupangod. Ginpahayag man sini nga ang plano sa mga proyekto ang naghalin pa sa panahon ni former President Cory Aquino nga may tinutuyo nga makonektar ang tatlo ka mga isla sang Panay, Guimaras kag Negros. Nagapati naman ang anay senador nga dako ang mabulig sa ekonomiya sang Pilipinas kuntingbon ang tatlo ka mga isla sa Western Visayas. Nagalao man ang natungdan nga liwat maminsuna ni Presidente Marcos ang Panay Guimaras Negros Bridge sa good mahatagan prioridad kag matigayon nga mahuman. Ibalawan nga santo sa Department of Public Works and Highways maumpisa tukuro ng first section sang Taytay sa unang quarter sang 2025. This is another game-changing project. It will cost a total of 165 billion, if I'm not mistaken. Quite a sum. But this will combine the economies of the three provinces, islands, Panay Island, Guimaras Island, and Negros Island region, which will really
which will really speed up the development in these 3 islands because of the integrated economy that will result from the bridge being built. So I hope that the President mentions this in his SONA as part of his infrastructure program, because this is one project which will again be a game changer for the people of Western Visayas, just like this Halaor project which we just inaugurated. Nabalian ang pahayag ni Senador Franklin Drilon. Oras sa bombo, 10 minutos na, magaligad sa alas 6 saga. Sa iban pa nga mga balita, wala na sang plano si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga liwat ipatawag ang Department of Public Works and Highways Region 6 kag Iloilo City District Engineering Office kaamot sa wala na pasa nga mga permit sang ilang nga proyekto. Sa interview sang Bombo Radio sa alkalde, iyagin pahayag nga madamo pa siya sang importante nga mga bagay nga himuon kag dapat nga tutukan kung ipaanggid sa liwat-liwat nga pagpahanumdum sa Department of Public Works and Highways sang ilang nga kakulangan. Suno kay Tranyas, maayo na ini nga mabalaan sa ahensya nga kinahanglan nila nga mag-comply sang tanan nga requirement agud nga mapadayon mga ginpauntat nga proyekto. Nagapati man ang alkalde nga isa na ini kapahanumdom sa bahin sang Office of the Building Official Lokon Obo para sa Iloilo City District Engineering Office agud nga magsunod sa tanan nga rekisitos nga kinahanglanon sa ilang nga proyekto. Naibaluan nga nalakip sa mga gin-revoke sang Iloilo City Council nga proyekto sa Department of Public Works and Highways amuang Mandurriao Market, Dulunan Arevalo Multipurpose Building, Dungansi Mandurriao Multipurpose Building, Tanza Esperanza Multipurpose Building, Santa Filomena Arevalo Multipurpose Building, kagamuman sa Balantangharo kag Katilingban sa distrito naman sang Molo. As members of the DPWH family, ICDO is aware of all the requirements as provided for under the law. And siguro what happened is just maybe a reminder only on the part of OBO for ICDO to comply with all these requirements. With all these things coming out in the open, siguro mas maayo kahit ICDO now will have to understand that just like any other private person, they need to comply with all the requirements of law. Parang reminder lang ni Suro sa ilang, I'm sure they're fully aware of this. Mayor Jerry Tranyas. Oras sa bombo, 14 minutos na makiligad sa alas 6 aga sa iban pang balita lokal. Liwat nga ginpahanumdom ni Iloilo City Councilor Attorney Cedric Cabaluna sa Iloilo City Police Office kag sa Iloilo City Traffic Management Unit nga ipatuwan ng ordinansa nga ginpasar sang 2022 kangot sa pagpangdakop sa mga illegal nga nagapark sa dalan. Ini nga ordinansa ang ginpasar sa konseho pagi kay former Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Sa interview sang Bombo Radio kay Cabaluna, ginpahayag nga hugod kay ginadumilian sang syudad ang illegal nga pagpark ilabi na sa Coastal Road sa Barangay Mansaya kag Lubok Lapos, Iloilo City. Sunod kay Cabaluna, 3 na ka mga patrol cars ang nagpadulong sa nasabit nga lugar agud bantayan ang Coastal Road kag ang mga salakyan nga illegal nga nagapark. Ginpahayag man sini nga may nagakaigo nga legal nga lihok nga igapasaka batok sa mga motorista nga magabayular sa mga ordinansa. Ginatagman sang natungdan nga hindi lang sa Lubok kag Mansaya ang hugot nga pagdumili sa mga motorista nga magpark bangod sa tanan nga national, local kag barangay road ginadumilian ini. Ebaluan nga sang damlag lang patay ginang isa kalalaki manapos nakabunggo ang ginamaneho sini nga motorsiklo sa trailer truck nga illegal nga nagapark sa nasambit nga barangay. Bawal ina, no? So pwede gid nila mapahalin kay kung hindi pwede gid mapinahan hindi lang ang driver kundi ang mga trucker, ang mga shipping company. So gin-remind na agin palabot ko na ganing kopya sa aton sang ordinansa sa mga natungdan nga hensya so that they can properly enforce. And may meeting pa kami gani sa WIBIS bala. So we'll be able to address this concern moving forward nga hindi na matabo liwat ng aksidente ang natabo dito sa Lubok.
Yes, kaya pero supposedly yung ordinance coverage sa bilog, hindi man niya dala lang. So sa bilog nga syudad, bawal sila sa aton mga national roads, local roads, or barangay roads. No? So it's a matter of enforcement. We made aware already ang aton nga PNP and ICTMU on this. Kaya nabatian ko sa radyo ang ginapatong offense last time go obstruction, tikanubo man na sa obstruction, tapos pila man lang penalty. Nabalian si Iloilo City Councilor Attorney Cedric Cabaluna. Oras sa Bombo, 16 minutos makinig sa alas 6 aga. Iban pa nga mga balita bantayan, makinig na importante nga mga pahanumdom. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 kamilyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa Panimalay? 7 minutos naman karigad sa alas 6 aga pa rin ikaw kabombong nagapamati sa Bombo Reason Views Morning Edition. Sa nagkasabong sa detalye sa nagapangunang balita nasional, pataason pasang Pilipinas kag China sa Presidential Office kag top diplomats ang level sa mga opisyal nga mahimo nga magtawag sa isa kag isa paagi sa emergency mechanism sa nion nga may magluntad nga insidente sa West Philippine Sea. Ang bago nga kasugtanan nga ginatawag nga Arrangement on Improving Philippines-China Maritime Communication Mechanisms ang napirmahan sa isa ka crucial nga bilateral consultation meeting nga ginhost ang Pilipinas ang Hulyo 2 sa tunga sa mainit nga tensyon sa among nga teritoryo sang Pilipinas. Ginpahayag sang Department of Foreign Affairs pagkatapos ang among nga sugilanon nga pareho nga nagpasagura magtimbang nga bahin nga diskusyonan dugang kung paano mapatigayon ini nga mekanismo. Ang among nga kasugtanan ang nagbukas ang bagong nga channels for communication sa tunga sang duha ka matiglawas nga idisignar sa mga lideres ang duha ka pungsod kag sa tunga sang Department of Foreign Affairs sa Manila kag Ministry of Foreign Affairs sa Beijing. Ang mga pinuno sang duha ka Foreign Affairs Ministries, ang ila Deputy Ministers o designated representatives ang mahimo maggamit sang bagong communication hotline. Sa subong ginabalay pa sang Chinese kag Philippine officials ang guidelines agud mapatuman ang maritime communications mechanism. Ibalawaan nga ang masunod nga bilateral consultation ang iga-host sang China pang wala pa sang gintalana nga petsa. Sa iban pa nga balita national, ginpanginuala sang Armed Forces of the Philippines akon AFP kag Philippine Navy nga ginpagwa akon ang ginpagwa nga impormasyon sang isa ka retired general nga nag-walk out ang mga general sa isa ka command conference kaupod kay President Ferdinand Marcos Jr. sang Hulyo 4. Suno kay Colonel Francel Margaret Padilla, spokesperson sang Armed Forces of the Philippines, peke ang amo nga impormasyon bangod personal ini nga nagtambong sa event kag wala sang kaangay nga hitabo. Wala naman nagdugang sang detalye sa Padilla natuhoy sa command conference. Ginpanginuwala man ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, Navy spokesman for the West Philippine Sea, ang mga claims kag ginsiling nga nagapabilin nga intact ang chain of command. Gindugang niya nga nagapabilin nga mapag-on ang maayo nga working relationship sa higher headquarters, partikular na ang Department of National Defense. Matandaan nga ginpangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Mid-Year Command Conference sa AFP General Headquarters sa Camp Aguinaldo, Quezon City sang Hulyo 4. Kaupod kanday Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr., Executive Secretary Lucas Bersamin, Special Assistant to the President Antonio Lagdameo, General Romeo Browner Jr., ngamong Chief sang Armed Forces of the Philippines, kag mga Service Unit Commanders, Ground Commanders, kag iban pa nga high-ranking officials. Sa mga conference, ginmanduan ni Marcos ang militar nga buhinan ng tensyon sa West Philippine Sea base sa nauna nga pahayag ni Browner. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 20 minutos na makarigad sa alas 6 sa aga. Sa kanapusan nga balita nasional,
Handa na ang House of Representatives para sa ikatatlong State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa palabuton nga Hulyo 22. Sunod kay House Speaker Martin Romualdez, mabatyagan na sang tanan ng kalangkag nga mabatian kag maapresyar mga accomplishments sang Marcos administration. Pahayag ni Romualdez, ini nga importante nga address sa magaplastar sang komprehensibo nga laragway sang progreso sang administrasyon kag magahanda sa ila iduso kag ibalay nga mga legislative initiatives sa palaabuton nga mo naman na magahurma sang dason. May kang tanan diri nagalaom si House Committee on Ways and Means Chairperson kag Albay 2nd District Representative Joey Salceda nga i-anunso sang presidente ang big ticket projects nga buligan nga pondohan sang Maharlika Investment Corporation amo man nangyara sa idalom sang private-public partnership. Sunod naman kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, nagalaom ini nga ma-highlight sang presidente ang proteksyon sang kinamatarong kag promosyon sang kayuhan sa mga overseas Filipino workers. Iyaman ginpanawagan ang gilayon nga pagpasa sang Magna Carta of Filipino Seafarers. Oras sa Bombo, 21 minutos makiligad sa Lasay. Sa kita subong sa detalye sa nagapangunang nga balita internasyonal. Ginaplano na sang bilyonaryo nga si Elon Musk ang pagdonar sang kapin $45 million o kun 2.63 billion pesos kada bulan sa pro-Trump Super Political Action Committee. Base sa impormasyon, plano sang Tesla CEO kag pinakamanggranon nga tawo sa kalibutan nga suguran ang donasyon sa buong Hulyo para sa America Political Action Committee agod suportahan si former President Donald Trump sa iya presidential run. Sang Sabado sang ginsa publiko ni Musk ang iya pag-endorso kay Trump sa labing unang ation sa US presidential race in oras matapos ang assassination attempt sa presidente sa iya campaign rally sa Pennsylvania. Ini nga tikang nagapapag-on sa pagsaylo ni Musk sa right-wing politics kaghatagan si Trump sang high-profile backer sa iya handom nga magbalik sa White House sa Nobyembre nga eleksyon. Sang Lunes ang ginpili ni Trump si Ohio United States Senator J.D. Vance agud mangini vice presidential running mate kasunod sa opisyal nga nominasyon sang Republican Party sa anay president agud liwat nga magpadalagan para sa White House. Sa iban pa nga balita international, nasapuan nga wala na nasang kabuhi ang 6 ka foreign nationals sa isa ka luxury hotel room sa Central Bangkok sa Thailand. Sunod kay Prime Minister Srettha Thavisin, posible nga biktima sang poisoning ang 6 ka mga turista nga lunsay nga Vietnamese kag duha sa ila ang may dual US nationality. Natukiban ang bangkay sa mga biktima sa isa ka cleaning staff sang nagsulod din sa ila kwarto. Ginapatihan nga may kaupod sila nga isa pa ka Vietnamese nga posible involved sa amo nga insidente. Base sa preliminary examination, wala sa nakitaan nga injuries nga patimaan nga may natabo nga away apang may senyales nga ginpainom sang toxic substance ang mga biktima. Natala na nga ipaidalom sa autopsy ang nasambit nga Vietnamese nationals. Sa katapusan ng balita international, nakabato ng United States ang intelligence gikan sa isa ka human source tuhoy sa Iranian plot agud i-assassinate si former President Donald Trump. Base sa impormasyon, ang assassination attempt kay Trump sang damlaglang ang wala sang kangtanan sa amo nga Iranian plot. Antes pa man ang rally sing Sabado sa Pennsylvania, napahibalo na sa United States Secret Service kag sa Trump campaign ang amo nga impormasyon. Sunod kay Secret Service spokesperson Anthony Guglielmi, naghatag na sang dugang nga protective resources kag capabilities para sa security detail ni Trump. Una na nga ginulan sang kritisismo ang ahensya bangod sa kapaslawan nila nga mapunggan ang plano sang 20 anyos nga si Thomas Matthew Crooks nga mong gunman sa tuyong asasinasyon kay Trump nga nagpila sa iyat dulungan sa mga insidente isang patay kag duwa hanggang kalapilasan. Oras sa Bombo 25 minutos makiligad sa Lasay. Siban pa nga mga balita bantayan, makiligad na importante nga mga panumdom. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskulahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power.
Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa. 5 minutos na makrigad sa alas 6 sa kapamati ikaw kabombo sa Bombo Recent Views Morning Edition. Kabombo! Pila ng edad mo subong? Sa edad mo subong makahibalo ka na magbike. Bombo G, sa pila ka na gani subong? 25. Kabalo ka na magbike? Hindi. Kung hindi pa ba, perde kapag isa ka ido, nakaagaw sang maramong atensyon ang isa ka ido bangod sa iya kasarang sa pagsakay sa bisikleta gamit ang niya siyempre tiil sa pagbike. Si Sulay Fu, isa ka hindi kinaandan nga ido nga halin sa Jiangsu province sa China. Kasubong sang 3 o 4 katuig nga bata baw kabalo saya magmaneho sang bike. Ang ini nga ido nangin sensation pagkatapos nga ang video niya nga nagabisikleta sa palibot sa isa ka basketball court ang nangin popular una sa China kag sunod nangin popular sa iban pagid nga mga pungsod. Lantawa bala Bombo Gisa. Ang mga litrato kag video sa iya pagbisikleta nagpabiligid o kung nagpabilib sa kadaman kag kung ikaw nga tawo hindi pa makahibalo magbike makahambal kagid nga baw maayo pa yang ido. Kag hindi lamang amo ning talento ni Sulay Fu ha kabalo pagid sa gali mag-skateboarding. Oras sa Bombo 27 minutos. Makanigad sa alas 6 aga. Bombo Business News. Mag-extend pa tubdob sa bulan sang Agosto ang ginapatuman nga pag-ban sa importasyon sang sibuyas nga natala na kung tani nga mag-expire subong nga bulan. Sunod sa Department of Agriculture, inibangod sa bastante gihapon nga domestic supply. Sunod kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., mag-import lang liwat ang pungsod kung kinahanglan na. Matandaan nga ang ban nga ginanunsyo sang Enero ang orihinal nga mag-expire kung tani sang nagligad pa nga Mayo. Iga-monitor naman ang sitwasyon kag nagpaandam ini sa mga trader nga hindi magpamentaha sa paagi sa pag-delay sang pag-release sang stock. As of July 5, ang pungsod mayara sang 152,839.25 metric tons ang red onions, kagyara naman sa 10,601 metric tons ang yellow onions. Ang onion inventory ang ginakabing nga bastante para sa 8 ka bulan tubdob sa February 2025. Base sa price monitoring as of July 12, ang red onions ginabaligya sa 80 pesos kada kilo, samtang ang puti naman yara sa 60 pesos kada kilo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa latest reference rate, 58 pesos and 39 centavos baylo sang isa ka US dollar. 43 pesos and 57 centavos baylo sang Singapore dollar, 7 pesos and 50 centavos baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar, 63 pesos and 78 centavos baylo sang euro, 15 pesos and 60 centavos baylo sang Saudi Riyal kag 75 pesos and 89 centavos para sa British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo na sanggatong subong nga aga diri kita sa distrito sang Molo. Sa Shell, 62 pesos and 70 centavos sa diesel, 65 pesos and 20 centavos para sa regular gasoline kag 70 pesos and 10 centavos para sa premium gasoline. Diri sa Petron, 61 pesos and 35 centavos sa diesel, 63 pesos and 85 centavos sa regular gasoline kag 64 pesos and 80 centavos para sa premium gasoline. Diri sa Caltex, 61 pesos and 85 centavos sa diesel, 64 pesos and 35 centavos sa regular gasoline kag 66 pesos and 30 centavos para sa premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo 29 minutos, makinig sa alas 6 aga.
Sa pagtakop sa palarong pambansa, isa sa mga atleta ang nagbilin sa iya marka sa ginpakita ang abilidad sa gymnastics. Iniyo mo si Eliza Yulo, ang agot nga utod nga babae sang Olympian nga si Carlos Caloy Yulo. Naghakot si Eliza sang pila ka gold medals matapos ang ibabaw sa 3 ka aparatus, uneven bars, balance beam kag floor exercise. Nakuha man niya ang individual all-around title para sa National Capital Region agud makuha ang team gold. Suro kay Eliza, handom niya nga makatapak man sa Olympics kangay sa iya magulang nga si Caloy. Si Eliza ang estudyante sa Adamson University. Sa patag naman sa boxing, 100% nga handa ng Filipino boxer nga si Vincent Astrolabio sa iya showdown bato kay WBC World Bantamweight Champion Junto Nakatani sa Hulyo 20 sa Ryogoku Kokugikan sa Tokyo, Japan. Si Astrolabio may record nga 19-4 kag 40 knockouts bilang professional boxer. Ang nagabot na sa Japan kag nagapanigayon sa bongsang training sa Taken Boxing Gym sa Tokyo. Ang 27 anyos nga si Astrolabio nga mag-aaway para sa world title sa ikaduwang kaiginaan sa iya career. Ang nakabig nga underdog batok sa current pound for pound number 10 nga si Nakatani nga may 27-0 nga win-loss record kag 20 ang knockouts. Apang dako ang paglaom nga maluto sini ang local favorite sa ila teritoryo. Sa basketball, nagtaliwan na sa edad nga 69 ang former NBA player kag WNBA head coach nga si Joe Jellybean Bryant. Amay isang napatay nga si Kobe Bryant. Sang damlag lang sang nagsupera sang massive stroke si Bryant tudtob nga wala na ini naka-recover. Si Bryant ang nangin first round pick o kon 14 overalls ng Golden State Warriors sang 1975. Ang 6'9" forward nag-average sang 8.7 points, 4 rebounds kag 1.7 assist sa 606 games sa sulod sa masobra 8 ka NBA season upod sa Philadelphia 76ers, San Diego Clippers kag Houston Rockets. Sang uli hinaghampang si Bryant professionally sa Italy kag France antes nangin coach ang WNBA Los Angeles Sparks sang 2005 tubtob 2006 kag sang 2011. Matandaan nga iya anak si Kobe Bryant ang nangin Hall of Fame player sa Los Angeles Lakers. Ang ginbawian man sang kabuhi sa isa ka helicopter crash sang Enero 26, 2020 sa edad nga 41 kaupadang 13 anyos nga anak nga si Jana. Sa atin nga balita sa entertainment. Nagsabat na ang aktor nga si John Estrada kasunod sang isyu may kaangtanan sa relasyon sini sa iya asawang ang former beauty queen nga si Priscilla Mireles. Sa Instagram story, ginpahayag na John nga mutual ang ila desisyon nga hindi anay mag-updanay o kung may break anay sa ilang relasyon. Ginpanginwala man ni Estrada nga may relasyon sila ni certain Lily Hallman kag ginsilingan na kilala lamang niya ini sa Boracay sang nagbisita ini sa amo nga isla. Naghingyo naman sang privacy ang aktor bangod sunod sa iya isa ini ka private family matter. Nagpaandaman ini nga pasakaan sang kaso ang sinuman nga nagapalap ang sala nga impormasyon na tuloy sa ila relasyon. Samtang gilayo naman nga nagsabat si Priscilla sa post na Estrada kung sa din ginsiling sini nga wala sang natabo nga mutual agreement sa ila separasyon kag ginkakibot sini ang pahayag sang iya bana. Hindi ini ang unang ation nga nagtuhaw ang isyu sa ila relasyon. Bangod sang April 2023, ginako ni Priscilla nga problemado ang ilang nga pag-updanay apang ginpili nila nga mag-upod sa gihapon. Sunday Priscilla kag John nagpakasal sang 2011 kag nag-angkon sang anak nga babayi sang 2000 o kon 2012. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 34 minutos. Makrigad sa alas 6 sa aga. Kabombo na bariyan mong kapagusan nga pagparagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlas sa Miyerkules, Hulyo 17, 2024. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Sa Bombo News Analysis, basahon ni Bombo Marisol Binyas. May tigulo, kapatawaran. Kami mo naging newscaster. Bombo G sa Padio. Kag Bombo Ayan, gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kasakit nga naaguman, nanunubig tubig sa kaisipan.
Sa tion nga madumduman, liwat nagakapilas ang dughan. Masubo kag masalimuot kon balikan, mga natabo sang nagliligad, ginlubong kag gintalikdan. Ginapamangkot ang kaugalingon, nga aakon inigin pasugtan. Pagsakit sang akon balatsagon, nga iya nasarangan. May mga sala nga kun isipon, do wala gid sing kapatawaran. Bangod sa kabugat sang ila mga binuhatan, kag saliwat-liwat ila na naandan. Masarangan ayhan mahatag sa ila ang aton kapatawaran? Ginpatawad ko na ikaw, masarangan mo bala mabuyan? Bertud sang pagpatawad, malahalon kag bulahan. Masarangan man ihatag, pero do kaangay nga ang dila na pilpilan. Apang, bertud sang pagpatawad, sa aton makabulig man. Sarang pamag-anon ang kabugat sa aton mga dughan. Ang pagpatawad, hindi sa tanan nga tion, nagakahulugan sang bag-o nga kahigayonan. Pwede ining mahatag, apang hindi pagpasugtan na ini maabusaran. Gani liwat padalman, pagpatawad imo nabuyan, agud dughan magmagan, kag ang paminsaron mahawanan. Magpadayon dala ang leksyon nga natun-an, kay sa gihapon, ini isa kaliyabe, padulong sa kabuhi nga mas makahulugan. Ini nga huna-huna kag pananawan ang ginpadala kag ginsulat ni John Patrick Silfaban Palkiran sang Barangay Sinugbuhan, San Joaquin, Iloilo. Katapo sang Sumakwelan Iloilo Incorporated. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsaga. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa taknang alasay saga. Welcome sa Bombo Report sa Condition. Upod sa inyo ang Anchorman Bombo Donnie Digala. Adlaw kinakaroon sang Miyerkules, petsa 17 sa bulan sang Hulyo tuig 2024. Kagkaroon sa aton sini nga mga headlines sanbay sa kay Bombo Marisol Binyas sa banwasang Santa Barbara, Iloilo, sospitsado nga nakabunggo patay sa isa dito ka individual. Way gyapon karon na kita kagahibalo naton kon bala may lidang aton sining nga mga kapulisan sa kon sinong responsable sa sining isa naman ka hit and run na incident sa banwasang Santa Barbara. Samtang driman sa syudad sang Iloilo mga natipon nga mga basura sang GSO kag Senro sa ila sining pagpaninlo sa mga kasubaan sa may Haro kag sa may distrito sang La Paz. Nagalabot kuno sa 30 gid ka tonelada. Check naton detalye sa mga report si Bombo Sol sa report. Go ahead. Yes, Bombo Donnie, bago ina no observation danay subong sa palibot nga mabatsagan naton ining malamig nga dapyang sang hangin. Kag at the same time maulo eksperyensya naton subong ining magulugalumo no nga palibot diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Kadto nakita no sa mga balita naton nga dala halin diri sa banwa sang Santa Barbara sa diin nagapanawagan subong ang pamilya diri sang biktima sang isa ka negosyante nga ginhit and run pilason sa may bypass road diri sa may barangay San Sebastian. Oo, bali naka-survive ang victim. Pilaso lang siya. Yes, Bombo Donnie. Okay. So nagluntad ini diri sa may bypass road sang barangay San Sebastian, Santa Barbara, Iloilo. Sa diin ang biktima amo si Roslyn Bolibol, 48 ang pang-edaron sini, residente diri sa may isa ka barangay sa Banwasang Pavia. Samtang ining suspect ang wala pa makilalaan pero may pila diri ka mga information nga ang ginadala sini nga ukon ginamanihar sini nga salakyan amo ang isa ka SUV Toyota color silver ini siya. Kag sang natigayon naton gani nga ma-interview diri si Police Major Seriaco Esquiliarga, ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station. Natabo ini sang July 15 pa no, amang around 6 to 6:30 sang kagabihon. Sa diin nagtabok tani ining ukon manugtabok tani ining babayi bala ukon ining negosyante diri sa ilang coffee shop ukon sa coffee shop nga ginabantayan niya nga ginapanag-iyahan man sang iya utod pero ang wala lang mabalaan may isa diri ka salakyan nga naglabay diri Bombo Donnie malapit mismo diri sa may Center Island, concrete nga Center Island sang among area diri sa may San Sebastian. Kag didto na side swipe ining babayi kag di nabilin pagani o kun nawigit pagani ining side mirror sa diin ara subong sa mga kapulisan diri. Kag didto sang na side swipe niya ining babayi naigo o kun natumba ining babayi kag di naigo ining iya nga ulo diri sa may concrete nga mga nakabutang no sa Center Island. Kag didto aside abi sa pilas niya sa ulo may mga pilas pag dinino nga naagom sa pila ka mga bahin sang iya nga lawas. Kag ilayon man ini nga gindala sa ospital kag subong nagapaayo pa ini no sa isa diri ka mga ospital sa may syudad sang Iloilo bangod sa mga pilas niya nga naagom. Pero amo lang na Bombo Donnie nagapanawagan diri ang pamilya nga ginpalambot man diri kay Police Major Esquiliarga nga kung tani magpakita na ining naga-drive sang sining SUV nga salakyan nga nakabunggo sa ilang himata para negosyar man no kay ang plano diri sang pamilya ang kuntani mapabulig sa pila man ka mga galastuhon sa ospital bangod sa dako nila nga bill sini Bombo Donnie. Sa dugang balang pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Police Major Seriaco Esquiliarga.
pwesto nila dito. Malapit naman sa lapit sa gilid na siyang island bala, kaya may island na da. Nalabot sa isang side mirror mo itong natumba ang victim. So apin niya na pagtumbaya nakabunggo na tupa ang iyang ulo sa simento bilang sa may concrete pavement niya island sa tungasang dalan. So mo itong tunaan sa iyang may pila sa ulo kag mga gas-gas sa nagplain-lain niya pati ang iyang lawas. Okay. Taga Pavia ni sa sir, may stall dira siya sa Santa Barbara? Actually, may isang utod niya, may coffee shop na diri. May mga tawag niya, mga tapsilugan bala, mga kalanan. Oo. Kamusta na ni subong sir ang biktima? Kag anong plano niya? Is nakaistoryahanay do ka mo sir? So far, ang victim ato subong sa ICU sa Medical City, no? So far, nakaistorya kami kabisang iyang utod. Stable naman siya. So, mapanahin ka sa ato nga kung pwede matagaan na doon sa hostisya. Sir, may panawagan ka sa posible tag-iya sining side mirror, sir? Or nagapanag-iyagid mismo sa salakyan nga nakabunggo? So, sa driver kung tag-iya sang SUV nga salakyan nga naka-sideswipe sa victim last July 15 siyang gabi mga sa media diri sa barangay Bypass Road, no? Barangay San Sebastian, Santa Barbara, no? Baypatani, no? Paisip ka man nga mag-surrender in order nga buligan, makabulig ka man sa biktima. Kaya actually na istorya ko ang utod ng pamilya. Medyo dako-dako man ilang gastos to tani kasi mabulig-buligan nyo man. At least na ma-lesen man ang ilang burden sa gastuan kag clear naman ang imong ngalan kiti posible kung makilala ka pag ma-locate di posible mapailan higit sa kaso. Nabatian diri ang kabahin sang ato nang interview Bombodoni kay Police Major Seriaco Escaliarga kag ulihi no nga natalupangdan ining SUV nga nakabunggo diri sa babayi diri pa kadto sa may bahin sa Kabatuan sa airport area pero sa subong wala pagid sila sang idea with regard sa plate number kay wala na himutadan o kun natalupangdan sang sining biktima ang amo nga plate number diri Bombodoni kag ati ongoing ang investigation pagpangita sang mga closed circuit television sa area bangod medyo mabudlay man no sang time nga to makakita sang witness and at the same time amo plastada nga may makuha no sang CCTV bangod man sa madulom no ang madulom ang area sang natabo ining aksidente o kon insidente. Sa dugang naton nga balita no ang nakuha diri nga mga basura sa City Environment and Natural Resources Office sa Salug River lang diri sa may Tabuk Suba Lapas nagdangat gid sa 30 o kon 30 ka mga tonelada Bombodoni nga basura. Sa interview naton diri kay Engineer Niel Ravena ang head sang City Environment and Natural Resources Office bali may 5 ini sila ka mga asod-asod nga patigayon no nga cleaning operation o kon ining clean up drive nila diri sa may Salug River lang sa diin nakakuha gani sila sa kabilugan 30 gid katinulada sang basura nga ginabanta yara sa 8 ka mga trucks. So ang ining pagpaninlo nila hindi lang diri sa may Haro River no o diri mismo sa may Salug River. Nagpaninlo man sila diri sa area sang Tabuk Suba Haro, sa may Takas, diri sa may area sang Tikod, sa may Barangay Baldosa, mangin sa Barangay Hinaktakan. Sa diin nakita nila nga do naglagid ang mga basura diri sa mga barangay sa Kaingin, sa may Tabuk Suba Lapas, sa may Benedicto, mangin diri sa may Tabuk Suba Haro kag sa may Simon Ledesma Bombodoni. Sa diin ang may pinakadamo gid no sa kabilugan abi sa 5 sini ka mga asod-asod nga mga pagpatigayon sang clean up drive ang may pinakadamo gid nga nakuhaan nila sang basura diri sa may Barangay Kaingin kag sa may Tabuk Suba Lapas. Sa diin sang gapon iya nakakuha sila sang mga 50 ka mga kaing sang basura diri lang mismo sa area sang Tabuk Suba Lapas diri Bombodoni. Kag amo na no
ano pa nila, ginapanglantaw pa nila kung paano nila maubos. Kay suno kay Engineer Ravena, medyo nabudlayan gani sila. Kay kung magkuha sila sang basura, do kaangay nga do wala sa gihapon nagakaubas. Kay kung mag-arise ining basura, may ara sa gihapon sa sining mga basura nga nagalulubong pagid sa mga pila diri ka mga lupa o kun mismo no sa sulod abi sa lutak Bombosol. Sa lutak. Yes, Bombodoni, specifically sa lutak nga nahamtang man sa mga area diri sa Kasubaan bangod sa tuman kadamo diri nga basura. Kagti isang gapon mga yara sa 4 no o kun 4 cubic meters sang basura ang nakuha gid diri sa may Tabok Suba Lapas. Sa dugang balang payag aton ipabati ang aton nangin interview kay Engineer Niel Ravena. Ano river na siya? Aro river halina sa Tabok Suba Aro, Takas, down to Tikod, Baldosa, Naksakan. Pero ang basura dira nagaklag sa Kaingin, Tabok Suba, Lapas. Oo. Tapos Benedicto, may araman, kaga Tabok Suba Aro, Simon Ledesma. Diin gid na di usually engineer ang may pinakadamo gid or grabe ang basura. Lapas. Sa may Tabok Suba. Kaingin, Tabok Suba. Okay. Bali on the other side of the river bank, Kaingin. Ang Tabok Tabok Suba, Lapas. Okay. Sang gina-engineer mga pila ka tonelada ni nakuha niyo? Damo siya, mga I prepared 50 kakaing 50 kakaing. Dira dira na sa area nga na. You know, kung i-awason namon, kung gina-retrieve namon ang basura, nagalutaw ang sa dalom pa, meaning to say tamo kaya basura. So kung makuha namon ang babaw, nagalutaw naman ang sa dalom. So hasta nga maubos gid namon. Bali total engineer may ara kita sang number abi or kung volume sa kabilugan nga nakuha sa subong ng gid nga daw. Ang sa subong siguro mga 50 mga 4 cubic meters, no? More or less mga mosina. Mga pilada ka truck engineer? Mga isa lang ka truck kaina for kaina nga operation. Oo. Since natungod mga 6 to 8 trucks nang nakuha namon day. Sa kabilugan halin kang first. Sa kabilugan, oo. Mga 8 na guro, mga 8 trucks na siguro. Bali engineer humalin sang kang first day nyo gid abi since do anom na ni ka series nga pagpanindo may do ka mo may data sa kabilugan gid kuntila don. So ang estimated ko mga 20 to 30 tons ang sa area lang. Nabatian diri ang kabahin sang ato nang interview Bombodoni kay Engineer Niel Ravena. Oo, may sunod pa ni silang clean up di naman nila sining area Bombosol. Sa gihapon Bombodoni, same area diri sa may Salog River, diri sa may bahin sang Dungon, sa may Tabok Suba o kun sa may Tabok Suba Lapas, Benedicto kag sa Kaingin Bombodoni. Same sa gihapon nga mga lugar kag expected padayunon ni nila ang pagpanindo nila sa mga nasambit diri nga barangay ilabi na sa mga kasubaan. Oh, same siguro gihapon nga area Bombosol kay way pa nila maubos gid. Yes, Bombodoni, ilabi na diri sa may Tabok Suba Lapas, tuman kadamo. So pilayhan ka layer sang basura Bombosol ang tambak sa dalom sa kwan gid sa dalom suba gid. Yes, Bombodoni, no, do wala gani sa gihapon mabuhin-buhinan ang basura diri sa piyak nga ongoing o kun wala man untat no ang pagpanindo diri sang mga katapo sang sentro, even ang mga barangay officials, mga pumuluyo sang nasambit diri nga barangay sa mga area, pero do yara pala gani kuno sa 1/4 ni Bombodoni ang nakuha sini nila nga mga basura. Ara lang sa 1/4 ti mag 30 tons to ti mga may mga 90 tons pa sila nga kuloon Bombosol. Posible Bombodoni or masobra pa gid. Oo, ti ma-identify ayhan sa aton sini nga City Environment and Natural Resources Office kun diin nagahalalin ini nga mga basura, sino ang responsable sini sa paghaboy dira sa suba o kun hindi man direkta nga ginahaboy gid sa suba, sino ang irresponsable sini diri nga hindi makatipon sang husto sang ilan sini nga basura, rason nga
basi kung magbaha ginaanod sa suba, kung magbaskog hangin ginapalid ang mga basura sa suba. Pero to hindi ko magpati nga way ginahaboy sa suba bumusol mag-aamo sini kadamo sini nga basura. Hindi lang niya guro sang accumulated halin sa baha nga ginaanod sang baha or ginpalid ra sang hangin sa suba. May nagahaboy gidya direkta dra sa suba bumusol. Roger, on that, Bombodoni, suspectedly sang City Environment and Natural Resources Office ang mga kabarangayan nga posible nagahaboy diri sang basura amo ining mga informal settlers sa mga bank rivers nga nahamtang diri sa may area sang Takas, sa may Tikod, sa may Barangay Baldosa kahinaktakan, Bombodoni. Ti nasapol sang sentro or sa mga barangay officials dra ang ining mga informal settlers, anong solusyon naton da? Yes, Bombodoni, by next week, gaplano sila nga i-install ining mga waste trap para ma-identify gid specifically kung diin nga barangay ang nag-contribute sang tuman kadamo nga basura o kung mga culprit gid abi sa basura diri sa may Salog River. Kag didto mapatawag sila sang technical meeting sa mga local government officials o kunismo sa mga barangay officials sa mga barangay abtan abi o kung dakpan nga may pinakamadamo nga basura diri sa mga waste trap nga install nila. Ang mga barangay officials bumusol amo ni dapat ang palusongon do sa Salog River kag pasalumon sa mga basuras dalom kay responsibilidad nila na nga mag-check man from time to time sa ila sining barangay ang pag-maintain sang cleanliness sa ila sining barangay. Dapat sila nag-supervise sa mga pumuluyo kay ti una-una ya responsibilidad ginaya sang residente mo. Pero kung mga lamsot man dira ang mga residente, ang mga pumuluyo, ti dapat sulod sina dayon ang mga barangay officials kung paano nila disiplinahon ang ilang sining mga residente nga hindi maghinaboy sang basura sa suba bumusol. Pahapos na niyang mga barangay officials sa mga natungdan dira nga mga barangay kay bakas kanday Engineer Rabina. Sa aton pagkabalo diri, Bombodoni, mga residente man sa nasambit nga barangay, specifically ining mga 4-piece beneficiary, mga nanay ining ginapalusong, ginapakuha nila sa mga basura aside abi sa mga katapo sang General Services Office diri sa syudad. Pero sa bahin sa mga barangay officials, sa aton pagkabalo do wala pa man kita sang may nakita diri, Bombodoni, nga mga officials sang barangay nga nagbuligid o kung nagugyon abi sa nga mismo bala nagkuha gid sa mga basura kung piknit sang basura kundi mga ginikanan. Nadiri sila mag-piknit basura bumusol, na dire sila maglusong sa suba? Ambot ang Bombodoni kay kung lantawon mo hindi Bombosol? Bombosol? Yes, Bombodoni. So amo na, Bombodoni, baloon man naton karon kung anong mangin akto diri sang mga barangay officials abi sa anuman sa bahin sang pagpakigubyo nila sa ginapatigayon ni clean up drive diri sa may ilang area. Sige. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Marisol Binyas sa gindulong sining report. 3 minutos antes ang alas 7 sa agadri sa aton sining pagpangalagad sa may area sang Puerto Galera sa may Oriental Mindoro. Ang Puerto Galera ni isa man ka favorite nga tourist spot, tourist destination kay mga matahom ang mga baybayon sinadri. No, ginakumparar man ni sa Boracay Island. May ginray dito ang taga National Bureau of Investigation nga isa ka suspected nga Philippine Offshore Gaming Operation o kun Pogo Hub dito sa may area sang Barangay Sinandingan, Puerto Galera sa may area sang Oriental Mindoro. So hindi lang gali sa Tarlac, hindi lang to sa may area sang Pampanga, no? May ara man sa Puerto Galera sa Oriental Mindoro, diin pagidayhan ang iban. Magasunod na diri ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-17 sa buwan ng Hulyo ng 2024. Sa ating mga headlines, National Capital Region, umani ngayon ang mga pagbati matapos muling maghari sa Palarong Pambansa 2024 at kabuang 238 na medalya ang naiuwi. Ang host region naman of Central Visayas nagtapos bilang panlima. Ang Philippine National Police Pasay City naman nagsasagawa na ng online monitoring matapos nga ang banta kina Senator Risa Ontiveros at Senator Sherwin Gatchalian. Ang National Bureau of Investigation dyan sa Region 11 ay pinabulaanan na may Chinese national na nagbayad daw ng 300,000 pesos upang mabigyan lamang ng birth certificate. Operasyon naman ng isabong sa Pilipinas patuloy pa rin sa kabila ng pagbabawal dito. Samantala, dyan sa Bicol Region, steam-driven eruption sa Bulkang Mayon, malaki ang posibilidad sa panahon ng tag-ulan, bagay na ibinabala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa international news naman, tutukan mamaya ang Secret Service, dinoble pa ang seguridad ni dating President Donald Trump matapos na makatanggap ng banta mula sa Iran. Samantala, ang Israel naman ipinagmalaki ang dami ng mga napatay nilang Hamas. Sa ating balitang palakasan, Philippine Olympic Committee naniniwalang mas maraming mahahakot na gintong medalyang Pilipinas sa pagsabak sa nalalapit na Paris Olympics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bumuhos ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation ang pagbati matapos mapanatili ng National Capital Region ang kanilang pagiging kampyon sa katatapos na Palarong Pambansa 2024 na idinaos sa lungsod ng Cebu. Sa final medal tally nga mga kabombo na inilabas ng organizers, ang National Capital Region ay mayroong 238 na medalya sa lahat ng mga sinalihang events. Nasa 98 dito ang gold medals, 66 naman ang silver medals at 74 ang bronze medals. At kasunod ng National Capital Region, ang Region 4A o yung tinatawag na Calabar Zone Region na may 57 gold medals, 41 silver medals at 53 bronze medals. Ang kabuuan mga kabombo ng kanilang medalyang nakolekta ay 161. Humahabol naman ang Region 6. Ngunit nanatili na lamang ito dyan sa pang-tatlong pwesto. Kung pagkakasunod dito mga kabombo, yung Western Visayas, meron siyang 56 gold medals, 41 ang silver medals at 41 din ang bronze medals. Ang total number ng kanilang medalya ay 138. Nasa pang-apat na pwesto naman ang Davao Region at pang-lima ang host region na Central Visayas. At sa closing ceremony nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi binigo ni Vice President Sara Duterte na siya ring outgoing Department of Education Secretary ang pagbibigay ng kanyang talumpati at game pa na nakipag-picture taking sa mga dumalo sa naturang venue. Abangan pa mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga update, yung after event dyan naman sa lungsod ng Cebu mamaya lamang.
Samantala, dumako pa tayo sa malalaking balita sa bansa. Inutusan na ng Korte Suprema ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Senator Risa Ontiveros na magkomento sa petisyon ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go na humihiling nga na harangin ang kanyang subpoena para dumalo sa investigasyon ng Senate panel. Ang committee nga ni Senator Risa ang siyang nag-iimbestiga sa questionable pagkakakilanlan ni Go at ang pagkakasangkot nito sa mga illegal na aktibidad ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Ayon kay Supreme Court spokesperson Camille Teng na binigyan ng 10 araw ang Senate panel para tumugon sa petisyon ni Go para yan sa certiorari at temporary restraining order na inihain ng kanyang mga abogado noong nakaraang linggo. Ang isang petition for certiorari ay umaapila ng pagsusuri ng isang mas mataas pa na hukuman sa naging desisyon ng isang mababang hukuman. Kasama rin sa petition for certiorari nga ang kahilingan para sa pagpapalabas ng temporary restraining order mula sa pag-implementa ng subpoena at mula sa pagtap kay Go bilang resource person. Sa mga pagdinig ng Senate panel ni Senator Ontiveros, may kaugnayan pa rin yan sa ni-raid na Pogo Hub na sangkot sa mga iligal na operasyon doon sa bayan ng Bamban. Nagsasagawa naman ng mahigpit na online monitoring ang Pasay City Police matapos na humingi ng tulong sa kanilang panig dahil sa banta laban dito kay Senator Sherwin Gatchalian at Senator Risa Ontiveros. Ayon kay Police Major Paul Benjamin Mandane ng Pasay City Police Substation Commander na mula nang matanggap ang naturang sulat ng 2 senador ukol sa paghingi ng tulong ay nakipag-ugnay na sila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Tinukoy na rin kung sino ang nasa likod ng nasabing pagpapakalat ng mga pagbabanta laban sa 2 senador. Magugunitang ibinunyag ng nabanggit na mga mambabatas na may kumakalat online na nagbayad umano si Bamban Tarlac Mayor Alice Go ng tig 5 million pesos para patahimikin ang 2 senador. Samantala naman, dumako tayo sa karagdagan pang balita mula dyan sa Senado. Nawawala daw nakita sa ekonomiya ng ating bansa dahil yan sa Philippine Offshore Gaming Operator pumapalos sa halos 100 bilyong piso. Ayon po yan sa Department of Finance. Kuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Pumapalo sa halos 100 bilyong piso ang nawawala sa ekonomiya ng bansa kaysa sa kinikita mula sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Itong isinuwalat ni Department of Finance Undersecretary Carlo Adriano sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means na pinamumunuan ni Senator Sherwin Gatchalian. Ayon kay Adriano, 99.52 billion pesos ang net o kabuong halaga ng nawawala sa ekonomiya ng Pilipinas kada taon dahil sa mga POGO. Kaya naman inirekomenda ng ahensya ang total POGO ban dahil lugi ang gobyerno rito. Nasa 166 billion pesos ang pumapasok sa pamahalaan mula sa offshore gaming, ngunit 265 billion pesos naman ang halaga ng nawawala sa ekonomiya. The economic cost, the estimated economic cost of POGOs include direct and indirect costs of allowing POGO operation. This includes the effects of reputational risk, which have an impact on foreign direct investments, as well as the negative impact of criminal incidents in terms of our attractiveness as a tourist destination. Again, we note that the estimated economic cost exclude the social cost of POGOs, which we deem to be unquantifiable. This includes the loss of life, physical and psychological harm to victims, and the impact on the communities such as increased sense of fear and anxiety associated with illegal POGO activities. So based from this slide, as you can see, the benefits is significantly less than the estimated cost, and hence a net cost of around 99.52 billion annually. Samantala, ayon naman sa National Economic and Development Authority o NEDA, sinabi ni Director Desiree Joy Narvaez na nakita rin nila na mas malaking perang nawawala sa pamahalaan kaysa sa pakinabang nito. Sa estimate o sa tala ng NEDA, nasa 50 billion pesos ang halagang nawawala sa gobyerno o 0.23% ng gross domestic product. Sa turismo,
Pwede anyang mawala sa Pilipinas ang 144 billion pesos kung i-blacklist ng China ang Pilipinas bilang tourist destination dahil yan sa operasyon dito ng mga POGO. Similar to DOF, we support the intention of the bill on the basis of the fact that the economic cost outweighs the benefits. For the direct benefit, we excluded the impact of the tax revenue collection, so we leave that to the DOF. But our estimate as of for 2023 would be around 50 billion. That's potentially lower number of Chinese tourists. In our analysis, we assumed that only around 20% of the pre-pandemic level of Chinese tourists would be able to come, on the ground that if we continue the operation of POGOs, there will be a blacklist. No, China would blacklist the Philippines as a tourist destination. And so we estimate that we could lose around 144 billion from this, or 0.8% of GDP in real terms. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Sa dagdag nating balita, mahigit 4 na milyon bagong botante, mga kabombo, nakapagparehistro na para sa 2025 national and local elections mula yan ang buksan ng voters registration noong Pebrero 12 ng taong kasalukuyan. Lagpas na ito sa 3 milyon target na itinatakda ng Commission on Elections. Sa pinakauling data nga na nilabas ng poll body, mayroong kabuang 4.5 milyon mahigit na mga bagong botante para naman sa 2025 national and local elections noong Hulyo 16 o nitong linggo lamang. Naitala, mga kabombo, ng Calabarzon ang pinakamaraming bilang ng mga nagparehistro na mayroon po itong mahigit 768,000. Sinusundan niya ng National Capital Region at meron naman malaking bilang din na naitala sa Central Luzon at ganoon din sa Davao Region. Meron ding malaking bilang na nadagdag sa may Bicol Region at nakapagparehistro naman ang ilan sa Commission on Elections Main Office na mahigit 7,000 mga bagong botante. Kaugnay nito, mga kabombo, ay pinalalahanan ang mga hindi pa nakakapagpatala na maaari naman humabol at magparehistro mula Lunes hanggang Sabado mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa alinman tanggapan ng Commission on Elections. Yan ay sa buong bansa na magtatagal pa hanggang Setyembre 30 ng taong ito. Bukas din, mga kabombo, ang Register Anywhere program ng poll body para naman dun sa mga gusto magparehistro para bumoto sa mga itinalagang site tulad na lamang ng mga mall at ilang paaralan sa ating bansa. Bombo International News. Mas dinoble ngayon ng Secret Service ang kanilang pagbabantay matapos na makatanggap ng impormasyon sa tangkang pag-assassinate ng Iran kay dating US President Donald Trump. Paglilinaw ng Secret Service na ang nasabing impormasyon anya ay hindi konektado sa naunang tangkang pamamaril sa dating Pangulo habang ito ay nasa campaign rally sa Pennsylvania. Dahil sa nasabing impormasyon ay dinagdagan pa nila ang mga resource na papalibot sa dating Pangulo. Sinabihan na rin nila ang kampo ni Trump na maging maingat sa pagsasagawa ng mga outdoor campaign. Magugunita nga na makailang beses na ring sinabi ng Iran na gaganti sila sa ginawang pagpatay kay Qasem Soleimani, ang commander ng Iranian Military Islamic Revolutionary Guard Corps noong Enero yan ng taong 2020. Napatay ang Iranian leader matapos nga ang utos ni Trump noon na pag-drone attack habang ito ay nasa paliparan. Mula noon ay doble na ang pag-iingat ng mga naging gabinete ni Trump, gaya na lamang ni dating Secretary of State Mike Pompeo at dating National Security Advisor ni Trump na si John Bolton.
Samantala sa iba pang balita sa ibayong dagat, ipinagmalaki naman ng Israeli military na umabot na sa mahigit 14,000 na mga Hamas armed wings ng Qassam Brigade mula nang magsimula ang gyera. Kinabibilangan ito ng 6 na fighter na may ranggong brigade commander, 20 battalion commanders at 150 company commanders. Ang nasabing pahayag ay kasunod na rin ang pag-atake ng Israel sa kuta ng Qassam Brigade leader na si Mohammed Dale. Hindi naman kinumpirma ng Hamas na napatay ng Israeli ang nasabing leader. Samantala, patuloy naman ang ginagawa ngayong pag-pressure ng Israel sa Hamas para tumugon sa isinusulong na ceasefire deal. Sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na mararapat daw na masunod ang kaniyang hiling na pakawalan na ng Hamas ang kanilang mga bihag. Ayon naman sa Israel, bago pumayag daw yan sa isang ceasefire. Dagdag pa dito ay hindi daw magbabago ang kanyang desisyon na tuluyan nang burahin ang mga Hamas sa Gaza. Magugunita na patuloy nga ang paghihikayat ng Qatar, maging ng Egypt at ng Estados Unidos na nagsisilbing mediator na dapat nang tumugon ang Hamas at Israel sa tigil putukan. Samantala, nagbitiw naman sa pwesto ang ilang taga dyan sa tanggapan ng Department of Education bilang parte ng kanilang courtesy resignation. Kabilang dyan ang tagapagsalita ng Department of Education na si Attorney Michael Powa at 4 na iba pang matatas na opisyal ng naturang kagawaran bago pa man ang pagpapalit ng liderato ng ahensya sa darating na Biyernes, 19 ng Hulyo. Dito mga kabombo, inaasahang opisyal na uupo si Senator Sani Angara bilang bagong kalihim ng Department of Education. Kapag nagkabisa na ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa naturang tanggapan. Kinumpirma naman ni Powa na siya bilang tumatayo rin na Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte ay kabilang nga doon sa mga nagbitiw at may iba pang mga opisyal na magtatapos na rin ang kanilang pananatili sa naturang opisina habang inaasahan naman ang pagsisimula ni Senator Angara sa kanyang trabaho at inaasahan na magtatalaga naman ito ng kanyang mga trusted na mga tauhan sa naturang opisina. Kung nga kay Powa mga kabombo, 4 pang opisyal ang nagsipagbitiw din, kabilang dyan ang mga sumusunod. Si Nolasco Mempin, isang Undersecretary for Administration, Sunshine Fajarda, Assistant Secretary naman sa Office of the Secretary, at Reynold Monsayak, Department of Education Assistant Secretary for Procurement, at Noel Baluyan na nagsisilbi naman na Assistant Secretary for Administration. Ipiniliwanag ni Powa na ang kanyang pagbibitiw ay para bigyan ng pagkakataon nga ito si incoming Secretary Sani Angara na magtalaga ng mga bagong opisyal sa naturang opisina. Samantala, hiniling naman ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa mga pari, miyembro ng religious congregations at lay leaders na kaniyang nasasakupan na magdagdag ng pagdarasal sa lahat ng mga misa para makamtan ang kapayapaan sa Ukraine, Israel, Palestine at sa buong mundo. Ito ang laman ng circular na pirmado ni Father Carmelo Arada Jr., ang Vice Chancellor ng Archdiocese of Manila, kung saan ay magsisimula ang dagdag na pagdarasal sa Hulyo 21. Ang Prayer of the Faithful ay regular na dinarasal pagkatapos yan ng humilya ng Padre, na bahagi yan ng misa na iniimbitahan ang mananampalataya na magdasal sa mga ikinakabahala ng simbahan at buong mundo. Una na ngang nanawagan rin si Pope Francis sa mga mananampalataya na huwag tumigil sa pagdarasal para matigil na ang kaguluhan sa iba't ibang dako ng mundo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, idaraos na po sa darating na araw ng Lunes ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nangako naman ang liderato ng Kamara de Representantes na magiging transparent sila ukol sa paggastos ng inilaang pondo. Nasa 20 million pesos kasi ang sinasabing bahagi ng pondo na kabilang doon sa pagpapaganda ng kaayusan, doon sa pagdarausan ng ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At inaasahan ang paglalabas ng kanilang
data at mga record upang manatiling transparent kaugnay pa rin ng naturang aktibidad. Mga kabombo, narito ang ating paanyaya. Ang ikatlong ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines brings you our special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Yan at iba pang mga kaganapan ihahatid sa inyo live ng 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Umpisa alas 2 ng hapon, Lunes, Hulyo 22, mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! At mga kabombo, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita. Pagbubukas umano ng isang bago at direktang linya ng komunikasyon o hotline sa pagitan ng mga tanggapan ng Pangulo ng China at ng Pilipinas ang kamakailan na nilagdang kasunduan. Sa pamamagitan ng direktang hotline, maaaring matawagan ng nabanggit ng mga concerned officials ang kanilang counterpart sakaling magkaroon ng panibagong insidente sa disputed waters na saklaw ang West Philippine Sea upang maiwasan ang anumang panibagong konfrontasyon. Base nga sa kopya ng kasunduan, naglatag ito ng ilang mga communication channel sa pagitan ng Pilipinas at China, partikular na para matugunan ang maritime issues sa pamamagitan ng mga kinatawan na itatalaga ng Pangulo ng dalawang bansa, kung saan maaari din na gamitin ng Department of Foreign Affairs at Ministry of Foreign Affairs ng China ang naturang hotline, kasama na rito ang Foreign Ministerial at Vice Foreign Ministers na antas doon sa pamamagitan ng kanilang mga itinalagang kinatawan. Ayon pa sa kasunduan, plano din na lumikha ng bagong communication channel sa pagitan ng mga Coast Guard ng China at ng Pilipinas kapag natapos na ang kaukulang Memorandum of Understanding sa pagitan ng dalawang bansa. Kasalukuyan naman na tinatrabaho ng mga opisyal ng China at Pilipinas ang pagbabalangkas ng guidelines para ipatupad ang Maritime Communication Mechanism. Ang bagong kasunduan, mga kabombo, ay tinawag na Arrangement on Improving Philippines-China Maritime Communications Mechanisms. Ayon pa sa naturang nilagdaan, yan ay naitala nitong nakalipas na bilateral consultation meeting sa Manila noon pong 2 ng Hulyo sa pagitan ng dalawang panig at bunsod yan ng umiigting pa ring tensyon dyan sa bahagi ng disputed waters. Samantala, isasagawa pa rin ng regular hanggat maaari ang resupply mission at rotation ng mga tropa ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre Outpost sa Ayungin Shoal. Ayon yan kay Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro. Sa ngayon, inaantay pa ng ahensya ang guidance na magmumula sa National Maritime Council at Department of Foreign Affairs para sa susunod na rotation at resupply mission. Wala pa anyang petsa sa ngayon kung kailan ang magiging susunod na rotation and resupply mission. Subalit naniniwala ang kalihim na batid na ng Department of Foreign Affairs ang magiging susunod na hakbang sa gitna yan na nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Inamin din ni Secretary Chodoro na kailangan ang rotation ng mga tropang nakaistasyon sa BRP Sierra Madre. Subalit maaari naman daw na manatili ang mga ito sa naturang outpost para depensahan ito hanggat maaari. Sa palagay din ng Defense Chief, ang mandato ay pahupain muna ang tensyon sa ngayon. Una nang sinabi ng Philippine Navy, partikular na ng tagapagsalita para sa West Philippine Sea na si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad nitong araw ng Martes na walang isinagawang resupply mission mula nang mangyari ang marahas na insidente noong Hunyo 17 matapos harangin, hinaras at sinampahan ng China Coast Guard personnel ang inflatable boats ng Pilipinas habang nagsasagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre.
Nagresulta ito ng pagkasugat ng ilang Navy personnel, kabilang na si Seaman First Class Jeffrey Facundo na naputulan ng daliri sa insidente. Binutasan at sinira din ng mga Chinese na armado noon ng palakol at matutulis na bagay ang inflatable boats maging ang equipments ng panig ng Pilipinas. Bukod dito ay ninakaw din ng China Coast Guard personnel ang ilan pang baril ng tropa ng bansa. Kung susumahin, 1 buwan na ang nakalipas mula nang mangyari ang naturang insidente sa Ayungin. Subalit tiniyak naman ng Philippine Navy official na may sapat na supply pa rin ang mga tropang Pilipino na nagbabantay sa BRP Sierra Madre. Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Ipinagutos na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapatupad ng mabilis na rehabilitasyon ng mga naapektuhan ng naganap na flash flood sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at ilan pang parte ng Mindanao. Ayon nga sa Pangulo, nagsasagawa na ng assessment sa lawak ng pinsalang iniwan ng flash flood ang mga otoridad, partikular na sa mga nasirang infrastruktura, gayon din sa mga nawasak na produktong pang-agrikultura, at nagbigay pa ng direktibang Pangulo na ipagpatuloy ang pagkakaloob ng tulong doon sa mga apektadong pamilya na tinamaan ng kalamidad. Mula Hunyo 18 hanggang Hulyo 2 ay humagupit nga sa naturang area ang tuloy-tuloy na malakas na pagbuhos ng ulan, dala ng southwest monsoon o habagat at intertropical convergence zone, pati na ng isang low pressure area na nagdulot naman ng pagbaha at landslide. Ayon pa sa mga impormasyon, tinatayang 56,400 families o kaya naman ay humigit kumulang 226,700 na mga individual ang apektado sa naturang pangyayari, at inaalerto muli ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang publiko dahil meron na namang namataan na 2 namumuong sama ng panahon. Sa iba pang mga balita, makakaasa ang mga pampublikong guro na matatanggap nila ang kanilang hinihintay na performance-based bonus para sa taong 2022 at 2023 kahit may utos ang Malacanang na i-review o pag-aralan ang proseso bago ito ibigay. Ito ang tiniyak ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman sa kabila ng inisyong Executive Order No. 61 ng Malacanang na nag-aatas na i-review ang result-based performance management system at ang performance-based incentive system. Sinabi ni Secretary Pangandaman na nagtutulungan na ang Department of Budget and Management maging ang Department of Education para malutas ang usapin ng naturang issue at masiguro din na lahat ng kailangang requirements ay naayos para sa pamamahagi po ng bonus. Ilan nga sa naging balakid kaya hindi na ibigay ang bonus ng mga pampublikong guro sa loob ng 2 taon ay dahil po yan sa mga maling impormasyon, duplikadong record sa isinumiting Form 1.0 at ang inclusion o pagkakasama ng DepEd personnel na wala sa Personnel Services Itemization and Plantilla of Personnel. Kaya naman ibinalik ang dokumento sa 8 Department of Education Regional Offices. Kabilang na dito ang National Capital Region, Ilocos Region, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at sa Western Visayas para sa revision o pagrebisa at validation na rin sa ilalim po yan ng Executive Order No. 61. Ang Department of Budget and Management nga ang siyang mag-i-evaluate sa naturang mga forms upang mabawasan din ang mahabang proseso at maging mas epektibo pa ang pagpapatupad nito. Nagpapatuloy na mga ng operasyon ang online sabong. Yan ay sa kabila ng matinding pagbabawal na ipinapatupad mula pa noong nakarang administrasyon. Inamin ito ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman at Chief Executive Officer Alejandro Tenco sa naging pagdinig ng Senado. Yan ay nang tanungin kung may plano ang naturang tanggapan na buhayin ang isabong. Tugon nga ng opisyal na hindi pa nila
napag-aaralan ang ganitong sitwasyon at ang hakbang na maaaring gawin. Mayroon na niyang ilang variation sa mga regulasyon na maaaring pag-aralan, subalit ayaw niya na pangunahan ang magiging desisyon ng sinuman kaugnay sa naturang usapin, lalo't susunod sila kung anuman ang magiging direktiba lalo na ng Palasyo Malacañang. Sinabi din ng opisyal na ang problema ay hindi nare-regulate ang online sabong at nakakalungkot niya na walang nakukuhang kahit anumang sentimo ang ating gobyerno. Noong ang Philippine Amusement and Gaming Corporation pa ang nagre-regulate sa e-book sabong, ay nakakalikom daw ito ng halos 6.5 bilyong piso na bayad doon sa mga nanggagaling sa lisensyadong mga operators nito noong 2021. Noong Mayo naman ng taong 2022, ipinag-utos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na itigil ang mga operasyon ng e-sabong dahil sa hindi mabuting epekto nito sa lipunan. Naging kontrobersyal naman noong 2022 ang e-sabong kasunod ng pagkawala ng 12 ng mga sabungero at iba pang sangkot sa naturang aktibidad. Ang mga kaso mga kabombo ng pagkawala ng sabungero ay hindi pa rin nare-resolba kahit nakalipas na ang 2 taon. Samantala, kuha muna tayo ng report. Si Defense Secretary Gilbert Chodoro ay sinabi daw na mahalaga ang pagiging matatag ng Metro Manila sa anumang banta ng sakuna. Kaugnay niyan, kuha tayo ng report mula kay Bombo Kelly Cordero. Binigyang diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na mahalagang maging matatag ang Metropolitan Manila mula sa anumang banta ng sakuna, gawa man ng tao o hagupit ng kalikasan. Inihayag ito ni Teodoro nang pasinayaan niya ang annex building ng Metropolitan Manila Development Authority, gayon din ang Enhanced Command Center nito kahapon, kasabay sina incoming Education Secretary Juan Edgardo Angara at Malabon Mayor Jenny Sandoval. Ang gusali ay magsisilbing modelo para sa sustainable at climate resilient government infrastructure na may solar panels, rainwater harvesting technology at advanced earthquake resilience features. Ito rin ay magkakaroon ng mga function halls para sa mga event, seminar at trainings, pati na rin ang isang emergency evacuation center. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Teodoro na sa pamamagitan ng proyektong ito, ligtas na ang Kalakhang Maynila mula sa anumang kalamidad sa ilalim ng resilience program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maliban pa rito, inilunsad din ng MMDA ang Enhanced Communications and Command Center na magsisilbing central point para sa information management, decision making at leadership. Kasunod nito, kinilala rin ni Teodoro bilang chairman ng Office of Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga ginagawang hakbang ng MMDA para mapanatiling ligtas at mapayapa ang Kamaynilaan. Kung saan talaga at gano'ng malakas ang rainfall, nalolocalize natin. Sabi nga ni Chairman Artes, kailangan na upgrade. So, tsaka din kami ni Chairman Artes kanina sa Malabon na Botas, navigating. Kailangan ng immediate intervention kasi baka magbaha. Yun, sa opisina ngayon, patrabaho ko sa NDRRMC, sana makakuha tayo sa entry fund ng rehabilitation funds para po tayo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw po ng Miyerkules, kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon ang chairperson ng National Citizens Movement for Free Elections sa NAMPREL. Yan ay kasunod po ng ilang mga usapin kaugnay po sa paghahanda sa halalan. Kukumustahin din po natin sila kung paano sila naghahanda. Nasa linya ng ating komunikasyon via Zoom si National Chairperson Angel Averia. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Good morning, sir. Magandang umaga, Bombo Dennis at saka Bombo Everly. Oh. Yes. Oh, okay. Unang-una, Ginong Averia, nagiging mainit po itong batuhan ng aligasyon sa panig ni Congressman Marculeta, Congressman Irice, laban kay COMELEC Chairman Garcia. May buwelta naman yung panig po ng COMELEC na bahagi daw ito ng mga paninira, partikular na yung 49 foreign bank accounts. Ano po ang take dito ng inyong grupo bilang isang election watchdog? Alam mo, nagiging isang distraction lamang ito no? Bagamat hindi natin alam yung mga detalye kasi wala naman tayong
access doon sa mga dokumento o yung sinasabi nga nilang mga bank accounts. Wala tayong kaalaman diyan. Pero dahil nga nagiging malaking usapin, nagiging distraction ito, sa habang naghahanda ang Commission on Elections sa susunod na halalan. So yung paghahandang yan ang kailangan talagang pagtuunan pansin ng COMELEC sa ngayon. Paano po sa tingin ninyo, Ginong Aberya, magkakaroon ang publiko ng buong tiwala sa Commission on Elections? Dahil ito ay matagal na, kumbaga, na mga usapin nitong nakalipas na panahon. In fact, may nakasuhan pa na dati ding chairman ng Commission on Election and another na naman na mga ganitong halos kamukha ng mga nakalipas na issue. So, sa tingin po ninyo, paano may babalik yung tiwala dyan sa poll body? Sa pagkakaalam ko, nagbigay na ng waiver din si Chairman Garcia na tignan nga yung mga bank accounts na yun. Humingi na rin siya ng confirmation doon sa mga bangko kung yung mga accounts na yun ay talagang nag-i-exist. Ano? So, ilahad na sa publiko, no, ng madalian para matapos itong batuhan ng mga alegasyon na ito kung may katotohanan man o wala. Dahil nga maaring maantala yung preparasyon sa halalan dahil nga nagsisilbi itong isang distraction. Okay. Ginong Aberya, to be exact, ano yung pwedeng maging impact nito? Dahil sabi nyo, distraction ito. So, ano particularly ang maapektuhan lalo na doon sa papalapit na halalan? Well, yung sa proseso ng paghahanda nila, no? Imbis na halimbawa, may mga desisyon na kailangan gawin ng agaran, samantalang yun nga, nakukuha ang atensyon dito sa mga bagay na ito. Maari pa nga halimbawa, kapag ka nagkasuhan, siyempre mag-a-attend din yung mga COMELEC dyan sa mga pagdinig na yan. Pwedeng ipatawag ng kamara halimbawa tungkol dito sa mga issue na ito, madadagdag pa sa oras na kakainin. Imbis na mailaan yung oras na yun sa paghahanda. Okay. Ginong Aberya, may tanong din ng aking katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Okay. Ginong Aberya, dito nga po meron pa rin pong mga kumwestiyon dito nga sa naging kontrata ng COMELEC with the South Korean firm na Miro. Sa ngayon po ba, meron din po kayong mga ginagawang hakbang para ma-review nga kung legitimate itong nga kontrata po between po dito sa COMELEC at ng Miro system? Binantayan din namin yung procurement process na yan nung haba pa mula sa nagpag-issue ng request for proposal niyan hanggang sa maproseso sa bidding hanggang sa may award. Wala naman kami nakita na kakaiba ayon doon sa reports namin. May maliliit na red flag siguro na maituturing katulad ng kapasidad nga noong joint venture. Halimbawa, katulad niya, kasama doon sa joint venture partnership nila with Miro, ay isang construction company na wala namang kinalalaman sa IT systems. Sa tingin ko, wala rin naman siyang role doon sa pag-implement o yung pagpapasaayos nitong automated election system na ito at sinisiguro naman ng kontraktor na ito ay tatakbo ng mahusay. Okay. Hingin na rin po namin, Ginoong Aberya, ito pong side naman kung pabor po kayo o hindi dito po sa pagbabawal ng artificial intelligence sa panahon po ng 2025 midterm election. May usapin yan sa AI na yan. Naumpisahan namin yan at the beginning of the year. At nakausap ko nga ng personal si Chairman Garcia ukol sa gamit ng AI. At nakikita nga natin sa pangkalahatan sa mga nangyayari sa mga halalan sa buong mundo. Alam mo ba, 64 countries ang magkakaroon ng halalan ngayong taon na ito. Yung iba nangyari nga. Doon sa mga nangyayari na, nakita natin yung paggamit ng artificial intelligence, yung pag-create kayo ng tinatawag na deepfake. Yung mga falsipikadong video na kumakalat. Ito ay nagamit sa Indonesia at saka sa Turkey. Ganon din sa South Korea doon sa kanilang mga eleksyon. Sa Indonesia noong February, sa Turkey noong April at doon sa South Korea nitong May. Nakita natin yung paggamit niya. Kaya ito, naka-alarma siyempre doon sa COMELEC na maaring maapektuhan din yung ating halalan. Kami, sa parte ng NAMPREL,
Yung nga, bunsod nga naman nakita yun ng COMELEC na nawagan sila sa mga mambabatas natin na gumawa ng batas na binaban, gusto nilang iban ang artificial intelligence. Ngayon, sa parte naman ng NAMFREL, sabi namin, hindi pa natin alam kung ano yung kalahatan ng AI na yan, kaya hindi kailangang iban. Ang aming rekomendasyon ay magkaroon ng code of conduct on the use, the ethical use of AI in elections and election-related activities. Primarily, ano ba itong election-related activities na to? Darating ang kampanya sa 5 buwan na lamang or 6 na buwan. Yung official campaign period, mag-uumpisa yan ng February. Kaya ang aming mungkahi, maglabas ng code of conduct, paano gagamitin ng tama itong AI sa paggawa halimbawa ng mga campaign propaganda, ng political ads, sa tamang pamamaraan. Ano ang tamang pamamaraan nito? Tulad ng tinatawag nating transparency. Kailangan ilahad ng mga kandidato o political parties kung sila ay gumagamit ng AI sa paggawa ng kanilang mga political campaign ads or yung kanilang political propaganda. Bukod doon, kailangan maging accountable sila. Kailangan may rehisto sino ba, malaman ng COMELEC, sino ba sa mga political parties, candidates, yung kanilang mga political strategies na ginagamit, yung kanilang mga PR firms, at saka yung mga ad agencies. Kailangan ang mungkahi namin ay may rehistro itong mga ito upang masundan din ng COMELEC. Bukod doon, kailangan yung paggamit ng AI, yung mga political propaganda nga at campaign materials, dapat ay makatotohanan. Hindi dapat ito gamitin halimbawa sa pag-atake ng kalaban sa politika, o gamitin sa paninira kung sino mang partido. At yan lahat ay dapat mabantayan natin. Nung June 26, nagkaroon kami ng roundtable discussion. Kasama na yung mga representatives from the IT sector, yung mga election monitoring organizations tulad niya, nung katulad namin. Kasama na dyan yung Lente, kasama ang PPCRB at saka kasama ang Participate. Kasama rin namin yung mga artificial intelligence subject matter experts, mga tao na mga representante ng academe at representante din ng Commission on Elections para mabuo nga itong minumungkahi naming Code of Conduct. Okay. With that, maraming salamat po, Ginong Averya, at siguro ay patuloy kaming makikipag-ugnayan para sa mga paghahanda kaugnay dito sa preparasyon sa nalalapit po na 2025 midterm elections. Magandang umaga po. Maraming salamat sa pagkakataon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairperson ng National Citizens Movement for Free Elections o mas kilala sa tawag na NAMFREL, si Ginoong Angel Averya Jr. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa tayong mga balita. Susunod na. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Bureau of Immigration naghigpit na rin sa pagbabantay laban sa mga dokumento na hawak ng mga dayuhan. Kaugnay niyan, kuha tayong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Nananatiling malaking hamon ngayon sa Bureau of Immigration ang paghuli sa mga dayuhan na gumagamit ng mga peking dokumento. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval na may mga ilang dayuhan na nakakakuha ng lehitimong dokumento sa bansa. This is very troubling. We think this is a national security concern kasi nawawala na sila sa jurisdiction ng immigration.
kapag nagpakilala na sila or nagpakita na sila ng dokumento na sila po ay Pilipino. Patuloy ang kanilang pag-iimbestiga at pakikipagkoordinasyon para malaman kung saan at paano nakakakuha ang mga dayuhan ng nasabing mga lehitimong dokumento. Bagaman itinuturing na hamon ito sa kanila, ay mahigpit ang kanilang ugnayan sa mga ahensya para agad na masawata ang mga dayuhan na gumagamit ng mga peking dokumento. Kung buo ang kanilang mga dokumento, they can show you layers and layers of documents na pinapakita nila na lahat ay authentic. Just imagine the challenge niyan sa ating mga immigration officers na nakaka-encounter. And we have raised this already after encountering numerous foreign nationals na nakita natin na may mga ganitong uri ng dokumento. Hindi siya limited sa Chinese nationals. We have already intercepted other nationalities, may Vietnamese, may Taiwanese, iba-iba po yung nationalities na nakikita natin. And with that specific huli, makikipag-coordinate po tayo kasi nais natin interesado tayong malaman kung sino itong mga individual na ito, na mga foreign nationals dito, na nagpapakilala as foreign nationals. And we really think it's already a big issue and beyond immigration already kasi ang daming government agencies na kailangan makipagtulungan with immigration para matukoy natin kung sino itong mga foreign nationals dito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Sa pagkakataong ito ng ating balitaan, ako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan sa probinsya. Yung Palarong Pambansa 2024 nagtapos daw ng Ingrande at ang host region lubos-lubos naman ang kanilang pasasalamat sa mga nakibahagi sa naturang aktibidad. May balita ang Bombo Radio Cebu. Nagtapos sa Ingrande at puno ng kasiyahan sa pamamagitan ng performances at fireworks display ang Palarong Pambansa 2024 kung saan dinaluhan ito ni outgoing DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio sa Cebu City Sports Center kahapon na Hulyo 16, 2024. Kung saan nagpahayag ng pasasalamat si Vice President Sara sa lahat ng local government units, government officials at private sector partners sa kanilang suporta sa mga aktibidad ng Department of Education sa Cebu City, lalo na ang Palarong Pambansa 2024. I wish to extend my deepest gratitude to all the local government units, other government offices, and private sector partners for your all-out support to the events of the Department of Education on the island of Cebu, including the Palarong Pambansa 2024. Sa lahat ng mga magagaling at disiplinadong atleta na lumahok sa Palarong Pambansa 2024, congratulations sa inyong lahat. Sa kabilang banda, kasabay ng pagtatapos ng Palaro 2024 ay ang pag-anunsyo ng 2025 Palarong Pambansa sa Ilocos Norte at ang pag-host ng Agusan del Sur matapos itong manalo sa bidding para sa 2026 Palarong Pambansa. Nang tanggapin ni Ilocos Norte Governor Mateo Marcos Manutog ang hamon na mag-host sa susunod na Palarong Pambansa, tiniyak nitong handa ang kanyang bayan sa pagdating ng mga delegado at bibigyan ng mainit na pagtanggap. Alinsunod dito, nagpasalamat din si Dr. Salustiano Jimenez na naging matagumpay ang pag-host ng Palarong Pambansa sa Cebu City sa tulong ng mga kapulisan at lahat ng local government unit sa Cebu City, gayon din sa Department of Education Central Visayas. For me, actually, Palarong Pambansa 2024 is a great success, and this success is really because of the concerted efforts of all who give their best and contribution for this Palarong Pambansa 2024. Ating napakinggan si Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd 7. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantalang National Bureau of Investigation Region 11 pinabulaanan na mayroong Chinese national nagbayad daw ng 300,000 pesos upang mabigyan ng birth certificate. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Bombo Radio Davao.
Nagbigay linaw ang hepe ng National Bureau of Investigation 11 hinggil sa umano'y peking mga birth certificates na na-release sa Davao del Sur. Ayon kay Attorney Arcelito C. Albao, hepe ng NBI 11, hindi peke ang mga na-release na birth certificates sa nasabing lugar kundi mga late registered lamang na sa kasalukuyan ay sumasailalim pa sa verifikasyon. Sa datos ng ahensya, nasa 1,200 late registered birth certificates ang naitala mula 2016 hanggang 2021. Pero nilinaw ng opisyal na karamihan sa bilang ng nabanggit ay dumaan sa legal na proseso kung saan karaniwang pagmamayari ito ng mga Pilipino. Itinanggi rin ni Albao ang aligasyon na di umano'y may isang Chinese national ang nagbayad ng 300,000 pesos upang mabigyan lamang ng birth certificate. Sinabi ng opisyal na wala pa silang natatanggap na reklamo at konkretong ebidensya hinggil dito pero bukas ang kanilang ahensya kung sakali mang may magsumbong. Gayunpaman, tiniyak ni Albao na magpapatuloy ang kanilang monitoring upang maiwasan ang masasamang plano ng mga nagpapanggap na Pilipino. Sa ngayon, hinihintay pa ng tanggapan ang resulta ng investigasyon. Nagbabala rin ng opisyal sa mga public officials na posibleng nasangkot sa nasabing pamimeke ng birth certificates na mahaharap ito sa maraming kaso katulad ng graft and corruption, falsification of public documents at iba pa. Maraming kaso na pwede nating maistampa o may file sa mga public officials o officers na involved dito kung kompleto na tayo ng mga ebidensya na hinahawakan. Unang-una, meron tayong batas dito. Pag may nahuling ganyan, kakasuhan muna ang process ng kakasuhan muna dito sa Philippine courts natin. No? Then after sa kaso, halimbawa, makonvict, isi-charge muna nila yung sentence. Then after which, i-deport sila. Matatanda ang inaresto sa Davao del Sur noong nakaraang linggo ang isang 21 years old na Chinese national na si Hengson Limosnero Habiles matapos itong masangkot sa pagkuha ng peking birth certificate kahit hindi siya ipinanganak sa Davao del Sur. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! 10 minuto na lang bago sumapit ang ikawalo ng umaga, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Steam-driven eruption sa Bulkang Mayon. Malaki raw ang posibilidad sa panahon ng tag-ulan. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Sisimula na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mahigpit na monitoring sa Bulkang Mayon ngayong panahon ng tag-ulan na ayon kay Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Head Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na namomonitor pa rin ang patuloy na pamamaga at degassing events sa naturang bulkan na paliwanag nito na ngayong nagsisimula na ang panahon ng tag-ulan ay mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng steam-driven eruption na dagdag pa nito na kung tataas pa ang bilang ng ash puff ay posibleng magdulot ng negatibong epekto lalo na sa mga residente sa paligid ng bulkan na maliban pa dito ay pinaghahanda rin ng tanggapan ng mga nasa Mayon Unit area sa posibleng lahar flow lalo na kung magkakaroon ng intense rainfall na partikular na tinukoy ni Bornas ang bahagi ng bayan ng Ginubatan na nagkaraniwan umanong naapektuhan tuwing nagkakaroon ng pagdaos-dos ng lahar dahil dito ay pinaiiwas ng opisyal ang publiko sa pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone. Sa anumang oras, maaari po tayong magkaroon ng tinatawag pong steam-driven or phreatic eruptions. Lalong-lalo na po ngayon na maulan na po, mas mataas po yung chance na magkaroon po tayo ng mga steam-driven or phreatic eruption. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala naman ng South Korean government, pinuri ang gobyerno ng Pilipinas kasabayan ng pagpapasinaya ng pinakamalaking dam sa Visayas. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Iloilo. Pinapurihan ng South Korean government ang gobyerno ng Pilipinas kasabay ng inaugurasyon ng mega dam na Halaor River Multipurpose Project sa Kalinog, Iloilo. Sa talumpati ni Ambassador of the Republic of Korea to the Philippines, Lee Sang-hwa, sinabi nito na labis itong nagagalak
na pinasinayaan na ang tinaguriang pinakamalaking dam sa Visayas. Ayon kay Lee, hindi nag-atubili ang kanilang gobyerno sa pag-aproba ng $207 million na loan mula sa Korean Exim Bank. Ito na anya ang pinakamalaking official development assistance project ng South Korea sa Pilipinas. Aniya, sakaling magiging fully operational na ang proyekto, inaasahan na mapapataas nito ang produksyon ng palay na makakatulong sa pagpapababa ng presyo ng bigas, isa sa mga pangunahing dahilan ng inflation sa Pilipinas. Asahan rin anya na mas marami pa ang mga proyekto sa Pilipinas na popondahan ng South Korean government. Napag-alaman na personal rin na nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kalinog, Iloilo upang pangunahan ang pagpapasinaya ng proyekto na sinimulan pa noong panahon ng kanyang ama na si late President Ferdinand E. Marcos Sr. Ngunit naantala dahil sa kakulangan ng pondo kung kaya't ngayon lamang natapos. In this regard, the importance of the Halao River project to Iloilo and the entire region cannot be overstated. The completion of this project, the largest dam in the Visayas, affected. Food security and climate change are among the 5 priorities of the Korean ODA to the Philippines. As the largest project, Halao River project will enable a structured response to climate change, benefiting many Filipinos. Its year-round irrigation will substantially increase food production. Si Ambassador of the Republic of Korea to the Philippines, Lee Sang-hwa. Mula dito sa Iloilo, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang mga insidente daw ng panduruko tabay naglipa na sa Paris, France ngayong nalalapit na ang 2024 Paris Olympics. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Bacolod. Nagbigay ng paalala ang isang Pilipino sa Paris, France sa mga magtutungo upang manood ng 2024 Paris Olympics na ingatan ang mga gamit dahil sa pagdipana ng mga magnanakaw. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Jevren Olalia, Bombo International News Correspondent Direkta sa Paris, siya ay nagtatrabaho sa first Filipino-owned aesthetic clinic sa France na nasa loob ng area kung saan isasagawa ang mga sporting events. May binigay naman na QR code para sa mga nagtatrabaho o may transaksyon sa loob ng area at ang checking ay magsisimula sa Hulyo 18. Makikita na din ang grupo ng mga militar at kapulisan na naglilibot sa area habang mayroon ding naka-civilian uniform at nagalagay na lamang ng sticker sa braso kung may re-respondihan. Kabilang sa mga binabantayan ang paglipanan ng mga snatchers na madalas ginagawa ng mga bata. Ayon kay Olalia, grupo kung umatake ang mga bata at sila ay naghahanap ng target sa mga mataong lugar. Kadalasan sa kanilang may binibiktima ay ang mga turista. Dahil sa Olympics, ilan sa mga metro train stations ay isinara upang malimitahan ang entry at exit sa venue habang on foot na lamang ang paraan ng pagdilibot. Dahil dito, naglipa na din ang mga pickpockets na nag-aabang sa mga bukas na metro train stations kung saan kanilang dinidikitan ang mga biktima hanggang sa makuha ang cellphone, wallet at iba pang mahalagang bagay. Hindi din madaling labanan ang mga pickpockets lalo na at kadalasan sila ay kumikilos na may 5 o higit pang miyembro sa bawat operasyon. Paalala na lamang nito na maging mapagmatsyag at ingatan ang mga gamit. Sa kabila nito, ipinagmamalaki naman ni Olalia na maliban sa magagandang tourist destination, mababa din ang crime rate sa Paris. Lalo lang po sa mga metro stations kasi kahit din nyo po natatanong, maraming mga pickpockets dito na nagkala. Kilala ang Paris sa magandang tourist attractions pero nakikilala din siya ngayon dahil sa mga pickpockets. Lalo na yung mga menor de edad. Sa mga kapwa Pilipino ko po na pupunta dito ngayong Olympics, masasuggest ko po sa inyo kapag siksikan na, doble ingat sa mga gamit po ninyo. Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Petal Chario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update.
Para naman sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ito ng 58 pesos and 38 centavos. Ang Hong Kong dollar may kapalit naman na 7 pesos and 49 centavos, habang ang Singaporean dollar ay nasa 43 pesos and 56 centavos naman ang kapalit. Ang Saudi Arabian Rial may katumbas na 15 pesos and 60 centavos, habang ang euro mga kabombo ay umaabot yan ng 63 pesos and 77 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tuloy-tuloy pa rin sa pagtutok sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok ng ating bansa sa pamamagitan ng Bombo Mobile Application o Bombo Mobile App. Ganon din sa ating Facebook Live programs at sa TikTok at YouTube ng Bombo Radio Philippines. At sa mga Facebook Live viewers natin mga kabombo, yung mismong lingwahe na ibig po ninyong mapakinggan ang inyong masusubaybayan. Kagaya dyan sa Northern Luzon, dyan sa Cagayan Valley Region, yung Bombo Radio Kawayan. Diyan naman sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Sa City of Pines, Bombo Radio Baguio. At sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Diyan naman po sa may Cagayan Valley, nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa may Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Bombo Castor Nation, bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 1 minuto antes ang alas 8 saga. Welcome sa Bombo Hanay Big Time upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kinakaroon sang Miyerkules sa petsa 17 sa bulan sang Hulyo tuig 2024. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa balita nasyonal. Department of Health nakarecord sang 19% nga increase sa kaso sang dengue subong tuig kung ikumparar sang 2023. Sang January to June 2023 nga record sang DOH sa mayala lang sang 76,968 ka mga kaso. Pero subong January to June 2024 nagadangat sa 90,119 na mga kaso sang balatian nga dengue. Western Visayas or ang Region 6 isa sa mga na-identify sa Department of Health nga may ara sa mataas man nga pagsaka sa kaso sang dengue. Sa iban pa nga mga balita, mga senador na alarma sa sining bago naman nabuyagyag nga modos sa pag-issue sa falsifikado nga mga birth certificates sa mga Chinese nationals. Nagapatidri ang mga senador nga hindi ini sa isolated gid lamang kundi
mas madalom pagid kuno ang iya siniyang gamot kag ginapaimbestigaran ini karon sa National Bureau of Investigation. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa balita lokal kita, duwa ka mga sospetsado na pasakaan na sa panumbungon may kantaran sa kaso sining pagpatay sa isa ka nurse sa may distrito sang Haro nga nasapuan na lang sadto nga way na sang kabuhi sa iya sini mismo nga apartment sa may barangay Our Lady of Lourdes. So paano ay nakakama ang aton sining nga mga otoridad nga duwagid gali iya ang ginasospetsahan diri may kahimuan sang krimen. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, mga lugar kung sa diin may mga na monitor nga rampant nga illegal parking sa mga sasakyan kaga ilabi na ining mga trailer trucks sa dira sa may coastal area sa barangay or sa may distrito sang Lapos. May mga ginapang assignment kuno o kon mga nakaposting nga mga barangay tanod para nga nagabantay, pero daw kasubo nga wala man sang pulos kay ining mga nagabantay nga mga tanod hasta man lang sila kuno sa pagtulog-tulog kay hindi man sila makapangdakop. Basi ginhimo na lang sila nga manugabantay sa mga trailer trucks nga hindi pagkawaton Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sining nga pagpangalagad, driver nga nagatrabaho sa isa ka grocery store diri sa syudad sang Iloilo preso matapos nga nadakpan sa iya sining nga opisyo nga masami gali kuno nga nagapangawat sang mga grocery items sa ginatrabahoan niya sining nga establishmento. Igo madakpan ang ining sospetsado, ginabulubanta nga ang iya kuno sining nga natipon o kung nasupot sa pagpinangawat, nagalabot sa milyon, nagmilyonaryo sa pagpangawat. Daw politiko lang Sa iban pagkaroon nga mga talalupang doon man sa aton sining nga pagpangalagad, bantayan man ang aton sining pagpatpat karon sa mga dapat ninyo sining tiponon nga mga proofs of purchase para sa aton sining nagapadayo na nga swerte sa Palengke 2024 promo sa riin na balde-balde nga mga papremyo kag cash sadyahan ang aton sining iga panagtag sa inyo kay may 7 million pesos ini nga total prizes ang aton nga ipanagtag nationwide. Tuduhin nyo na sinihulog sang inyo sining nga mga interest kay man sa Sabado na, no? This July 20. No, markahin na dara sa inyo sining nga mga kalendaryo, petsa 20 sa bulan sang Hulyo tuig 2024 Sabado inangadlaw aton sining draw na first draw naton sa subong yang swerte sa Palengke 2024 para ini sa aton sining week number 1. So may ara kita sang studio draw kag may ara man kita sang Palengke draw. Bantayin nyo diri kung diin ang merkado, public market nga aton sining pagabisitahon sa Sabado kay dira kita magapanagtag sang mga papremyo kag kasadyahan sa aton sining mga mapalaron nga mga promo participants. 5 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. I-check naton sa diri madugay siguro report ni Bombo Jomar Villa. Latest karon nga development ini sa kaso sang isa ka nurse nga miyembro sang LGBT community, isa ini ka gay nurse nga nasapuan nga patay sa iya sining apartment sa may Our Lady of Lourdes sa may distrito sang Haro sang nagligad sining nga bulan sang Hunyo. Pagkasapo sang sining biktima may dako ini nga pila sa iya sining nga ulo kag ginapahayag pating iya sining nga kinatawo ang nasamad man. Ang gingamit sa pagpatay sa iya ginapatihan amoning ginapanagiyahan yang candle holder or candelabra ngara sa sulod sang iya sining apartment kag daw isa gani ni sa mga prized possessions gid
sang sining biktima, no? Daw pakali-ali niya nga gamit ning kandelabra sa aton sining mga kabombo kay man nakita ini nga kun birthday sang biktima nga display siya sang cake sa lamisa, makita nga ang kandelabra ni may gasigal sining kandila nung upod sila sa picture sa aton sining mga kabombo ti amo ning ginapatihan gingamit sa pagpatay sini sa iya. May mga unang nga ginsundan nga mga persons of interest ang aton sini nga mga otoridad. Initially may duwa, no? Ang duwa nga nakita kag sanggin usisa later on nagtuad man nga siling nila before nasapuan ang ining biktima, or meaning before sang krimen nakakadto pa sila dra sa apartment sang biktima. Ang isa to ang minor de edad nga naga-serving kabulig niya sa apartment, kinasugo-sugo sang sining biktima kag nagamurmasahi man kuno sa iya dra. And ang isa, ang iya sining abyan nga nagkadto man dira sa iya sang gabi, no, before ini na sapuan sang pagkahapon na. Pero sa initial sining pag-imbestigar sa aton sining mga otoridad, gin roll out nila ang ining duwa ka mga kilala sang biktima nga nagakadto-kadto dira sa iya sining apartment. Kay may nakuha ang aton sining mga otoridad nga isa ka or footage sang closed circuit television o kon CCTV nga didto nakita nga may isa pagid iya ka lalaki, isa ka individual nga nagapanaog sa apartment. Kay man ang apartment ni ang hulod sang biktima ara sa may naibabaw nga porsyon sa second floor niya ti para nga makasulod ka to, masaka ka kun magwa ka ti manaog ka. Nakita ang ining lalaki nga nagwa sa gate kag gin dala ang ining motorsiklo sang biktima. Ti amo to ang ginsospitsahan karon sa aton sining nga mga otoridad, no? Kagin roll out atong una nga duwa kay sanggin compare sa aton sining nga mga otoridad ang ining nakita sa closed circuit television kag adtong duwa malayo ang ila sining panglawason kag ang ila siniabi nga panggiho-giho, no? So amo ni karon ginsundan ang ining ikatatlo nga individual nga ginapatihan nakaupod pagidya sang biktima antes ini nasapuan sang hapon na. Kagamo ning pinangita sa aton sining nga mga otoridad nga hindi ginila sinima kita ang whereabout, pero ti may ara sang mga maagyan nga mga leads sang aton sining nga mga kapulisan nga naka later on or eventually naka tumod sa identity sang sining sospitsado, no? Pero nagagwa pagid karon nga hindi lang ya gali sang isa or hindi lang abi sang amuning makita ninyo karon sa aton sining nga mga Facebook live viewers inang lalaki nga nakita sa CCTV nga nagpanaog nagwa halin sa apartment sang biktima, kundi may isa pagid. So bali duwa ang mga suspects dre sa kaso nga ginpasakaan sang panumbongon sang aton sini nga mga otoridad sa may distrito sang Haro. Hibalon ta bala ang dugang sini nga mga detalye with Bombo Jomar Villa sa investigation report. Bombo Jomar, please go ahead. Na apasaka na ang kaso batok sa mga suspect, no, nga nagpatay sa katapos sa LGBTQ member sa may area karon sa Hanado District, Barangay Our Lady of Lourdes sa distrito sa Haro. Ngati ang biktima mo siya ang si alias nga under karon, no, sa Department of Health Bombodoni. Siya ang biktima sa aton sa mga
kabombo na sapuan ni siya sining apartment nga way na sang kabuhi kag may pila sa agtang tugad diri sang pagkalampos sang matig-a nga bagay. So dito nga nag-conduct sa investigation ang kapulisan hasta nga na-trace nila ining isa ka individual nga ulihin nakapanaog sa apartment sang sining biktima antes ini siya nga nasapuan nga way na sang kabuhi kag ini siya ang gin-identify ng suspect sang Haro PNP. So gin-trace nila halin to pagpanaog sa may apartment, gindalaya pa ni ang motorsiklo sang sining nasambit nga biktima hasta nga nakagwa sa may Haladon Street. Kagagin trace nga naglibot inisya diri sa may Bulilaw balik sa may Nabitasan Lapas kag sa ulihi ado dito na ang last destination na sa may Lubok Villa San Lorenzo sang inisya ang gin-trace gid sa kapulisan ang isining ruta diri Bombodoni. After sina may na-secured nga closed circuit television nga kita ining suspect same man to nga adlaw antes na sa puan ni biktima nga nagalakat sa higad sandalan tapos nakailis na sa sining panapton kag ang sining direksyon diri sa may dalan pakadto sa may bahin sakop sang Sinikway Lapos Bombodoni o galing bangod sa limitado man nga information way na to matigayon abing ma-locate gid no ang exact location sa suspect at the same time ang ining motorsiklo no nga gingamit nga getaway vehicle agod nga makapalagyo ang suspetsado. So sa natipon nga mga ebidensya sa kapulisan naka-come up sila sang mga witness nga maka-identify sa sining nasambit karon yang suspetsado Bombodoni kag motugani nga napasaka ining kaso pabagi sa mga witness nga nagtuad diri sa may Haro PNP kung sa diin ang ilang sining pinabit nga patimaan diri nga tama nila kakilala ang suspetsado base sa itsura although nga tiway nila makita gid aktual nga pagpatay pero sa sining mga circumstantial evidence nga natipon sa nga pulis nga ti makapamatuod nga enough na ini nga mga ebidensya agod nga makapasaka sa nga kaso. So ang una naton diri nga interpretation sa ginpathag sang pulis kag sa ginpagwa man nga closed circuit television isa ka individual no ang gin-trace diri nga suspetsado halito sa pagpanaog no sa may apartment hasta nga naglibot no gin-trace as CCTV hasta nga nakita ini siya diri sa may Lubok San Lorenzo. Sa pagpasaka sang kaso suno kay Police Captain Melchor Tolentino ang hepe diri sang Haro PNP duha no duha diri Bombodoni ang ginpasakaan sang sining kaso no sa bahin sang prosecutor's office na kung saan ang ining mga individual ang magapangatubang o kung nagapangatubang sa kaso nga robbery with homicide kag carnapping na ang sa natabo to nga pagpatay at the same time ang ining kuha no sa sining motorsiklo sa biktima bilang getaway vehicle diri Bombodoni. So kay Captain Tolentino bangod nga gin-submit na nila ang ining kaso sa may prosecutor's office limitado ang information nga mahimo nila karon nga mapalayag sa kahanginan bangod nga ara na ini sa paginakop sa prosecutor's office ti prosecutor's office pa malang Bumudjumar kung nahadlok ang mga kapulisan nga maigo sila sa subjudice role hindi man aya sang applicable kon ang kaso ara pa lang sa prosecutor's office kay ano ba lang bod silingon sang subjudice under the judge ti bod silingon dapat ara na sa korte or sa korte lang na nag-apply ang subjudice role. Amo na kay sa pagkabalota kun sa prosecutors ano pa ni i-review pa nimo i-resolve pa na sa investigating sining prosecutor Bumudjumar lan tawala na sang prosecutor kon may probable cause ang kaso may merit gid man para nga imbisigaran kag ipasaka sa korte or base hindi satisfied ang piskal i-dismiss niya pero kung siling nahadlok ang mga pulis nga base masubjudice sila
Daw ay naman niya sa punto, Joms, ha? Amo gani ang luyag taman diri pagid na maklaruhan kun sanday sin-o ni ang mga suspect no nga gintumo diri kay tisaw na to ang giplastar isa ka bilog mo ang gintubod nga suspect, pero na-mention man diri ni Captain Tolentino nga may ginuyatan sila nga closed circuit television nga makapamatuod nga ang isa diri ka suspect ara mismo ang sining nga presensya sa may apartment sa nga sining nasambit karon nga biktima abang budoni, hindi lang guro ba ano din determine gid kung ano oras nga nakita ang sining nga presensya dito kung bala kagahon na to sang nagpalagyo na to ang ining suspect nga nakita sa closed circuit television nga na akwaan man sang police kay may gin mention ligad si Captain Tolentino nga may isa sila ka CCTV nga gin secure sa sagwa man sang boarding house o kung sa sining apartment magluwa sa sining gin palayag sa kanginan agin pakita sa social media may isa pagid kuno sila ka closed circuit television nga na ano dito no nga na kuha pero do ito ma-mention kung may nakita pagid kay ibang individual nga makabigman nga suspect sa sininasambit niya nga krimen. So klaro lang dire nga ginplastar nga may ara sang isa pagid ka suspect nga gintumo diri rason nga naghimo nga duwa ka bilog ang ginpasakaan sang Haro PNP diri Bubudoni. So ang isa ang klaro diri ti abonto ang nakita sa closed circuit television nga nagpanaog nga sakay sa motorsiklo. So isa pa diri amo nang gid na ibalota dugang kung ano gid ang ano sini no ano gid ang involvement sini karon kag kunong relasyon sini sa biktima kay isa to gin-identify nga do tama kalapit kuno sa biktima nga do ginahimo pa kuno nga ano ni nga do massage sa therapist ang isa di ka suspect nga do makabig nga do ginano yan na do uto do sigurong pagkabig kay do halos kada gabi ginapakaon das balay sa apartment Bubudoni. Tikon magamo sini Joms ang sirkumstansya sang sining isa sa mga na-identify nga suspect daw hindi sa maglayo dito sa una nila nga gin-invite nga naistorya nila sini nga nagkadto dito sa balay o sa apartment sang biktima nga di ba masahista niya man to? Yes. Malapit man to sa iya. Kaya ginasugo-sugo niya man to. No? So, amo to ayhan? Hindi man maglayo kay ang time interval tama laklapit Bubudoni mo inuras lang mo. Amo gani. Kag hindi bala ni wangon man to ang una to. Minor gid man to Joms no? Minor to based to sa pag-usisa takil sa caretaker to sa lugar. Minor ato tapos ining nakita sa closed circuit television gamayon man ni ang iya sini nga panglawason kag ang iya sini nga pangidaron ang range niya mga 16 or 17 to 19 years old abi Joms ti amo gid man ang isa to sa mga suspect sang aton sini nga mga kapulisan nga ginfilean sang kaso amo to ang iya sini nga masahista. Kung basihan ta sa pang-alawason kay halos mga minor de edad subong ya Bubudoni dumasalaan mo guys ang mga 20 anyos na mo baka liga ng edad mo. Mayara ya gani nga liga ng edad pero ang lawason niya do 17 pa lang 16. Ay do medyo manubo-nubo pa siya. Bubudoni pero sa sining individual do ano naton do picture out naton nga do minor de edad pagin mabase sa panglawason sini nga medyo maniwangon kag sa iya nga sini nga pagpanghulag bla sa gini siya ang nag-exit karon sa may apartment sa sining nasambit ya nga suspitsado. So amo niya una klaro ang isa ka suspect or isa sa mga suspects Joms amo ni ang masahista ang kabulig sa biktima ang permi niya dara ginasugo-sugo sa iya sining apartment. Yes. Roger that Bubudoni. So also known as
ang nagkanto sinadra sa iya sang gabi before siya na sa puwanto pagkahapon na mo. Oo. Do Biyernes to mo. Oo. Biyernes ang hapon, bumudoni. So, abo na karon no? Ang Isaiah Jones? Ang isa, amo tong na-mention, limitado abing information ni Captain Tolentino. May ara ko sila nagatan nga closed circuit television nga makahatag karon no kasanagan nga ang isa diri ang involved pagid sa sining kamatayon kay nakita man ini siya ara ko ng presensya niya sa may apartment sa biktima. Arang presensya niya sa apartment sang biktima sang San O Joms? White to na mention ni Captain Tolentino kay iban sini kuno doon di yan ako na mapalayag pa. Sus, ano klase maning opisyo sang Haro Police Station man? Anong ilang nga ginatago sini diaw? Amo gani ang isa diri sa do hindi pagid maklaruhan kung ano to ang participation sa isa pagid individual. Pabudoni kung bala anong relasyon sini kay kunang tawon may mga nagabisita sa sining nasambit karon nga biktima siya sining apartment. So hindi takbalo kung bala anong sini anong relasyon sini kag kung anong last niya permi man siya nagabisita dira sa nasambit nga biktima kag kung paano nga aduging planuhan abi ang pagpatay gid sa biktima. Dari pabudoni kay ti abo to gani nga may mga nagaladula to nga malahas kay ti sa aton sini karon nga panahon basta kung may mga alahas kanati lo tama man ka ano na no mainit sa mata Jones mainit sa mata babudoni so hindi ayan ang ikadwa ni nga suspect amo to ang ginkuan amo to ang nagbulos sang naghalin balang masahista kay ti may nag-abot nga isa pagid ka kilala ang biktima mo. Indayihan mo tong ikadwa nga suspect Jones? Ang ikadwa, ti white to ba mention kay do ang naplasta to hasta lang sa kuno 12 midnight mo. Babudoni ti bisan sa pagplastar gani do hindi gid klaro kun balang ikadwa to abotong nakita sa CCTV nga nagpanaog. Babudoni. O kon kahit in that time nagpanaog ining suspect ako ning biktima dala ang isa nga motor ang gindulong ang ikaduwa ning individual nga nagpauli man mga 12 midnight nga posible nga basi kon may iban pagid nga nagsulod dira nga moto ang makabigya nga suspitsado so posible man ang may nagsulod abi ti amo to ikatatlo tapos ang isa ka suspect amo to ang una man kay ti mo tong makabig ito nga ali-ali pat mo nga daw ginasaligan man pamudoni pwede man ang tukagwan ang ikaduwa to nga nagsulod no dire sa sining suspect pamudoni nga gitumod sang otoridad. Yaring confirmation kay Police Captain Tolentino sa mapakigangutan sa Bobo Radio. Balik inyo sir sa solay nga do na kompleto na gid man. Okay lang sir, no? Panman, okay nga, normal naman na ang kwan, ang boy, pero at least, mas napagpunat, no, ang mga ebidensya na gin-attach na to, files ng complaint bato sa mga suspitsado. Mga ebidensya to, sir? Hindi lang sir, ma-discuss na sir, no? Kaya nina sa prosecutor's office. So, okay, sir, gitang final to, sir? So, ang ginpari na ito niya kato sa mga suspitsado, malinang robbery with homicide, pag-violation sa 18883 o kung ang anti-kidnapping law. Okay, doon pa ito mabalik ang motor niya, sir? Sure. Okay, so pag-file sila, sir, pila ka bilog, sir? Pila ka individual? Kasi nanggin pa sa kaan na ito sa kato. Pila ka bilog, sir? Duwa ka bilog ang pasakaan na ito sa play. Okay. Anong relasyon sa duwa sa biktima, sir? Mga malapit na siya sa biktima, sir. Kilalang pagiging biktima. Akala nila. Unfortunately, hindi kita sa dibot sa ibang detalye ng
sa sining konser sa ngagin pasukan na itong complaint itayaran sa office ang prosecutor's office nag-assist na siya pa sa pagdodin sa aton ng prosecutor. Mga witness, sir, sila sa affidavit, submit sila? Yes, so actually pag i-file natin sa complete, no, din yung mga kuha natin, ang mga witnesses natin, siyempre sumpaan nila sa tubang sa natin ng prosecutor. Okay. So at least matabo sini kay submit na? Dito na sa aton nga prosecutor in charge sa complaint. Tapos ang mga akusado may due process na padadaan sila sa pinas ng aton nga prosecutor para sa pagsabat, no, pag-submit ng ilang counter affidavit o reply affidavit. Okay. Kay duwa to ang suspect, anong participation sa isa, sir? Kung duwa gina sa bali, duwa sila nagimo. So, talang kipasakpat siya, no? Itong again, ini sa prosecutor's office. So, bali, CCTV, lain pagitan na to, sir? Nakita? Ang sa CCTV, amo na to sila, sir. Amo na to, oo. So bali ang isa, sir, do nagkonsaba sila? Okay, kasi duwa sila, nakita sila nga sa CCTV actually. Ngayon nakuha ang mga footages nga araw sila sa area sa pagkatapos ng event. Si Police Captain Melchor Tolentino, hepe sang Haro Police Station, diri Bobodone. So doon na-establish nila anong problema daw kung ara sa prosecutor's office, anong problema nga hindi ma-divulge ang iban pagid sini nga mga detalye? Daway man sang prohibition sina Joms nga kung ara sa piskalya ang panumbungon, hindi ka maka-divulge sang iban pa sini nga mga informasyon? Anong artikulo ang ginbasihan ni Tolentino, Joms? Artikulo ignoransyam? So amo nang gin plastad ri karon Bobodone, no? Kahit sa pagkabalo naton kon pasaka na ni sa prosecutor's office, kag na-file na to nila ang panumbungon, siyempre automatic may mga pangalan na sila na, may address na butang Bobodone. So sa address na dira na siya ipadala ang sa pina, no, sa korte abe kung asa din sila appeared, no, kung start na gidman ang ila sining ina kun kun kitaan sang probable cause sang prosecutor's office, no, ang inang panumbungon. Amo na gani, Joms, ano ang problema da kung mag-divulge sang iban pa sini nga mga information abi sang mga detalye in order nga ma-inform ang public? Anong problema da nga hindi ma-divulge sang information? Anong problema kung nara sa prosecutor's office how? Ma-subjudice sila. Why man sang subjudice kung ang panumbungon nara pa malang sa piskalya? Gapati si Tolentino nga ma-subjudice sila kung mag-provide sila sang further information abi? Kung amo nang pagpati ni Tolentino, tibot silingon, ignorante siya sa layi eh. Kung amo nang pagpati niya nga hindi maka-divulge sang further information sa public kay ara ang panumbungon sa prosecutor's office, ignoranting gwa ni Tolentino, Joms. Kaginiwait ang pangayo nato ng informasyon sa ila, hindi man niya kun na. Why man niya kita diri nagatandog sang merito sang kaso na nila, hindi man tayo diri mag-judge kun kapasar na sa piskalya o kung mabasura na nga aton man nga diri ma-establish ang insidente, paano nga naka-come up ang aton sining nga mga kapulisan sang istorya
nga duwa ang ila sining nga mga suspect, ano ang kantanan sining duwa ka mga suspect sa sining biktima, anong ila sining nga mga sirkumstansya sa biktima, in order nga mabalaan taman ng istorya nila siniti. Anong rason nga ang hindi pag-i-divulge sang mga taga Haro Police? May ginaproteksyonan sila diya. Ano big time ning mga sospitsado ning mga prominente nga mga individual ni may kilala ni dra sa Haro Police, may migo sa Haro Police, kilala ni Tolentino nga gusto niya proteksyonan ang imahe sa mga kilala niya mo na nga tabunan lang nila. Joms? Ti amo ng pagpati naton diri bumudone nga antes ka na submit ini ang ini panumbungon ang punto sini Bumbudjomar, ang punto diri naga pangayo kita sang informasyon sa aton sini nga mga kapulisan in order nga ma-informa nato ng publiko may kantanan sang dalagan sang sini nga kaso. Kag waaya kita sini makasalapo nga may ara sang piskal or ang prosecutor's office nagmando sa mga pulis nga kung ara na sa ila sini nga opisinang kaso hindi na mag-divulge sa detalye nga aton sini nga mga kapulisan. Kung amo nang gina-claim ni Tolentino nga hindi sila maka-provide sang further information kay ara na sa piskalya ang kaso, ti anong problema dirahaw Mr. Tolentino? Ano karon kun ara na sa piskalya ang kaso, nag-issue sang gag order sa inyo ang piskalya? Kay hindi mo man Mr. Tolentino maklaim nga masubjudice kamo kung mag-provide ikaw sang further information may kantaran sa sining criminal complaint kag in-file ninyo, kay hindi man niya korte ang piskalya. Amo ning problema, Joms, kung nga ang public, no, may distrust sa aton sini nga mga kapulisan. Amo na kung kaysa nga hindi masaligan sang public ang aton sini nga mga kapulisan, hindi man lang tanan ha, no, kundi nagaduda ang public sa aton sini nga sa ibandra sa men in uniform kay bangod mga ignorante o ignorante lang, hindi kay insindi ang aton sini nga mga kapulisan. Hindi naton magets ang punto ni Mr. Tolentino Bumbudjomar kung nga ang naga-withhold sa iya sang mga information diri parte sa kaso nga ini. Hindi man isang practice ang aton sini nga Philippine National Police nga naga-withhold sang mga information sa kaso. Di niya nga libro nagbase si Mr. Tolentino nga kung ara na sa piskalya ang panumbungon, hindi na siya pwede maka-divulge sang dugang sini nga mga information. Ano nga libro sa mga ignoramos ang gintunan niya siniman? Bumbudjomar? Ti basikundo ka pangalang-alang bas Captain Tolentino bumudone basikon pagwa ko pangalan kag basura ka piskalya bla. May amo na haw? Anong mangin basihan abi Bumbudjomar sang prosecutor's office nga ibasura niya ang kaso kay ginpagwa sang pulis ang pangalan? Ako amo ganito yung pagpati tadi na plastar ni Mayo kag sigurado na ni ang pulis ta. Naton basi uay guro salig ang pulis sa ila nga investigasyon. Basi pakulahaw lang bala ning ila sini nga pagtahi-tahi sa gisurya to kag parang for the sake of compliance lang may ma-file kuno abi nga complaint. Basta may ma-file nga complaint, bahala na kung makitaan man sang probable cause o kung hindi, basta may ma-file lang sini nga complaint. Wala na sila labot ya kung ma-dismiss man basta mapabuga lang yan nila nga may na-file kami nga complaint sa kaso nga niya. Amo na? Pero sa paglantaw tani do man
enough man siguro ebidensya kay sunod kay Captain Tolentino, slowly but surely ang investigation mo. Hasta ka na kumpleto nila. Hindi tayo maghambal nga enough ang ebidensya, Joms, kung why man sa amin napakita mga pulis. Ti amol na galing eh. Oo. Hindi gani sila ka provide sang information ka establish kung paano nila nabalay ang istorya nga amo tong duha ka mga suspects ang ila sinagin filean sang panumbungon. Kay nakita lang nila sa CCTV amo na dason. Daw ka na man jokes, daw ka lausi man sang police mag conclude kay nakita lang sa CCTV. Kasuhan na nila? So muna no, ang gintinguan ta din nga ngayo sang kopya sang pinabit bisan way na gani gin plastar ta ding pangalan na kay daw mo man ang gidalantaw diri nga gida proteksyonan diri nga mapalaya pangalan bisan way na sa pangalan ang sa pinabit lang be bubodone kung anong naplastar da galing ti do hindi pa makahatagid no si Captain Tolentino sa sining apidapit sa mga witnesses kung paano to nila naplastar ang ila sining mga nakit-an to abi at the same time sa pag plastar man sang pulis kung ano gid ang participation kag kung paano natabo ining krimen hasta nga nakabalay sila nga napasaka ining nasabit karon nga kaso bumudoni. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa sa gindulong sining report. Basi amo di bala nga ang nagapangalang-alang ang Haro Police Station nga mag-provide sang dugang sining mga information. Kay basi why ba sila salig? Basi gabok bala or haluga or ano da, no? Basin hindi saktong ilaw sining pagtahi sang istorya but for the sake lang may mabalay sila sining complaint affidavit kag may ma-file sa piskalya para nga ma-record sa ila sining isasyon nga may na-file sila nga panumbungon. No? Bisan pa nga ang panumbungon nga na bisan grade 1 section 11 sa iya sini nga pag una pa lang nga pagbasa basura na. Base mo ng panumbungon nga gin-file nila mo ng quality sang investigation nila. That's why nga huya si Mr. Tolentino nga mag-provide sang dugang sini nga mga information. Tani nangita ka man Mr. Tolentino sang iban sini nga rason. Kung nga hindi ka mo ka-provide sang additional information, hindi mo tani paggamiton nga rason nga kay ara na sa piskalya. Hindi ka na pwede magka-provide sang further information kay ti anong problema ano kung ara na sa piskalya ang panumbungon? Are you suggesting nga ma-subjudice ka mo kay ara na sa piskalya ma-divulge ka mo sang iban paginsini nga mga information? Daw ka mangguloy man sa iyo maghambal kung ma-subjudice ka mo sa piskalya? Kung ara na siguro sa korte ang kaso, dira, hindi ka mo pwede maka-provide, maka-discuss sang mga detalye, sang mga merito sang kaso nga base maka-influence sa huwes sa iya sini nga mga indesisyon. Din kaya nga nakatuon nga Biblia sang husgado nga mahambal kaya imo nga kung ara na sa piskalya hindi maka-provide sang further sini nga mga information. Naton may ginatago guro ka mo. No? May ginaproteksyonan guro ka mo sa kaso nga ini. Base amo na yang rason Mr. Tolentino. Kiti pareho sa iban sini nga mga kaso. Ang mga detalye buyag-yag man gani. In order for the public
nga makabalo sa kung ano ang nangin basihan sa aton sining nga mga otoridad. Paano nakam up ang aton sining nga mga otoridad sa amo sinadra nga istorya sa ila sining nga complaint affidavit nga ang naulamid inang mga sospitsado nga ina nga sa kadamo-damo sa mga pwede nga sospitsahan nga sila gidra ang ginpang sospitsahan anong ilang naginhimuhaw anong ilang sining nga kantanan diin sila nagano sila to, no? Hindi man na guro pwede nga by damir presence lang sang sina nga mga tawo nga nakita sila sa closed circuit television camera, sila na dayon. Kag inaway hindi malang sang duwa ka tawong gabalik-balik to, no? Kaya according sa mga kasilingan sang sining biktima, damo man sa nagasaka-saka da sa iya sining apartment ti anong nakita sa ngaton sining nga mga kapulisan sa haro nga ang duwagid ang ila sining nga gin zero in kagin dala sa ila sining nga gin file nga reklamo sa piskalya. Amaning problema kung kaisa sa aton sining nga mga kapulisan kun nga ang may distrust, no? Ang mga pumuluyo sa ila, no? Nga hindi makasalig ang mga pumuluyo sa ila. Kay bangod ang ila sining nga manner manabi sa pag-communicate sa public, daw nagapakita ya sila nga daw may ginatago man sila o daw may ginaproteksyonan man sila, no? May ara ya sa mga private interest nga hindi sila gusto sila ma-compromise, that's why nga mabinutig sila sa publiko, ma-whereas sila sa publiko. Hindi dapat sa nga mo sinaamangin manner sa ngaton sining nga mga otoridad, sa ngaton sining nga mga kapulisan. Para hindi ka mo pagdudahan sang publiko, dapat mangin transparent ka mo. Hindi nga mangita ka na gid lang sang alibay nga hindi ka pa maka-provide sang further information. Ang alibay pa yang daw gapakita gid nga way ka ginagatuon. Ay sus, kung sa amo sini ka simple nga doktrina hindi makaintindi aton sini nga mga kapulisan, how much more pagid sa mga komplikado sini nga mga regulasyon sa aton sini nga layi. No wonder nga damo sa mga kaso, sa mga high profile cases, mga celebrated nga mga criminal cases nga hindi makapakonvict ang aton sining nga mga kapulisan, no? Kay bangod maluya ang ila sining nga foundation, mahuyang ang ila sining nga pagplastar, kay man sila mismo hindi makaintindi kung paano magplastar. Hindi man sa tanan niya, ha? Kundi may pipilagi lang sa amo sina kag sad to say daw nabilong sina dira ang Haro Police Station sa karon ang ila sining nga liderato. Hindi man siguro sang tanan nga mga kapulisan gidra sa Haro Police, ha? Mabakas man ila sina dira nga mga investigador, ila sining nga mga intel operative sa pagpangita sang lead. No, galing kay ti base sa sugo ya sang ila sinisiguro nga hepe, no? Nga pigado kon lantawon ang bilog nga hanay sang Haro Police Station. 15 minutos antes ang las 9 sa aga diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aton sining nga pagbalik karon. Ang driver sang isa ka grocery store diri sa syudad sang Iloilo nakatipon kuno sang milyones pinagi sa pagpangawat gid lamang sang mga baligya, amat-amat lang nga pagpangawat, no? Meaning dugay na gali nga nangin mudos ini sang sospitsado, pero amo nang hambal bala nga way sang utang hindi kagid mamayad sa ulihi, no? Tanan nga utang may kabalayran gid na.
di may kuan gid, may kabalayran gid, namayad gid. No, kung hindi niya man nga mabayaran balik ang mga pinangawat niya, pero ti bayaran niya sa prisuan. Balikan tara pagkatapos ang mga pahanumdom. Paligo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos.
Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay. In Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sa pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sa derimerong gaming kaupo naton diri sa aton sining pagpangalagad si Iloilo City Mayor Jaret Rañas para nga maistoryahan karon ang ining mga update sa pila ka mga development programs man sang syudad sang Iloilo. Recently nakabaton ang syudad sang asod-asod sining mga awards hindi lang sang halin sa kuan man naton sa national government, kundi may mga naghalin pagid sa mga private nga mga institutions. Nagapakilala lang ang recognition niya sa syudad sa Iloilo ang nagakabaton sini halin sa gobyerno kag subong man sa bahin niya sa private sector. Sa linya naton nakasanbay live si Iloilo City Mayor Jaret Rañas. Mayor, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Bombo Doni, may agagid. Kag sa aton tanan tagpalamati, may agagid sa tanan. Yes, Mayor Rañas, recently may ara ikaw sa meeting dito with Cebu Pacific and I'm sure naistoryahan niya naman dito ang mga request naton diri sang nagligad para sa additional nga mga flight sa abi sa eroplano sa may Iloilo Airport. May latest kita diri, Mayor Rañas? May latest kita, nagpabalo ang Cebu Pacific na may mga order sila sa bagong mga eroplano na sugod ending ito sige hasta next year, no? And ginalantaw nila nga umbrahon nila ang Iloilo City as one of the hubs for Cebu Pacific, no? Why man nila gin-announce kung ano pang mga additional flights nila, but they are saying that should all these flights come in, then there is going to be a need for the improvement of the terminal, since the terminal is getting too small, no?
ang ma-carry ko na sa terminal is only about 2 passengers coming from 2 aircrafts, no? So siling ko timing man because the privatization process is moving, and the OTR is already negotiating with the party, with the OPS, ang Villar Group. After nga may final negotiation, then masulod na ang Swiss challenge between Villar and Aboitiz and Magawal. Okay. May mga naga-monitor sa aton subong mayor nga mga overseas Filipino workers naton na dito sa abroad nagapamangkot gid sining nila mga sano gid manayhan makabalik ni ang mga international flights naton, mayor. Kambal sila before December, no, but they don't want to make any commitment. So before December ba in time gid sa Christmas season ni mayor kon na mangin positibo lang? Oo, mo man kinahambal ko sila, no? But they don't want to make any commitment. They will have to go through applications dito sa PIHAC. There's an application naman din sa aton until such time kuno nga may approved na silang flight. They don't want to say anything. Okay. On the other hand, Mayor Treñas, may pagsinapol man kamo recently with the Regional Development Council, may kantanan sa mga preparations man sa sining dalayo na gid nga pagbulag sang Negros Occidental and Bacolod City diri sa Western Visayas. Anong mga naistoryahan ninyo, Mayor? Well, initial pa lang to, no? And sa dason nga mga meetings, we plan to involve different departments on economy of the universities. Paano istoryahan, anong epekto, how this separation will affect the economy of the remaining Western Visayas. Ano ang mga proactive actions all around ta, no? Parang kung may aragid man nga mga epekto, ganaton ang epekto para sa remaining Western Visayas. Ato man to gapon asang isa kadlaw to si Governor Ramanaba, because he is also insisted his province being one of the remaining provinces with Western Visayas. Okay. Ang first semester diri sang 2024 sa syudad sang Iloilo, Mayor, nangin fruitful gid para sa syudad. In fact, may mga awards, lain-lain sini nga mga awards nga na-receive ang syudad since January up to sang June. Pwede naton ma-recap, Mayor Treñas, ano yung mga recognitions nga na-receive sang Iloilo City silang period? Ang aton nga na-receive na damo, no? May kita sa uli nilang dumduman ko, AIDS, ang aton nga action sa AIDS program ta, ang ginatag sa akon sang DASMO, ang ila number 2 sila sa pag protection sa aton data privacy. Sige ang aton nga mga awards nga ginakuha sa different departments of the city, and I'm quite very happy, no? It seems that Iloilo City and the different departments thereof have been trying to excel in almost all the fields that they are handling, no? Kapagita lang gustuin nila nga maghatag sang matutod nga serbisyo sa aton pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Okay. By the way, Mayor, subong tigululan kita, pero ang aton sining JSO Ansenro nangin masako recently sa pagpatigayon sang clean up activities, especially sa aton sining mga
kasubaan. Na interview namon kahapon si Engineer Neil Ravena, according sa iyato sa daw sa 5 kadlaw nila nga pag paninlo sa may Salug River dra sa may sakop sang Haro and Lapas. Nagalabot sa at least 30 tons ang mga basura, mga plastik na hakot ni nahalin sa aton sining suba, Mayor. Nakakadismaya kaya mga informal settlers na ara dira sa Haro River ang ila pag sinalayo daw nang pinagastuhanay na lang sila. We have to understand that we really have to take care of our natural resources, and the Haro River is one of the natural resources that we have. Na kung sige lang nato naboy ang mga plastic at mga hiko dira, mapuno na kag mabalik naman ang tubig baka dira. Amo na nga nagabira-bira aton ng mga empleyado this job of cleaning Haro River should not be really a big issue if only our residents of the Haro River have ensured that kung ano mga basura nila, iapoy man nila tani sa nagakadapat na lugar. Amo na, we will have to look for a ultimate solution for them. Ultimately, the former settlers there will have to be relocated. But in the meantime, because the task of relocating is really very, very difficult and very tedious, considering the number, in the meantime, kabulig man sila sa aton sa Katinlo para ma-avoid ang mga masakit, ma-avoid ang baha, kag ma-avoid matagan ta pa tiyempo ang aton nga mga workers sa gobyerno paubra pa sa ibang nga mga bagay-bagay nga pwede nila maubra kung why sila nagatutok dira sa basura sa Haro River. Speaking sang mga relocation sini para sa ila Mayor, this entails mga housing projects and inay nga sini ang DSOD, ang housing department sa aton sini nga gobyerno nakabalik dara nagligad sa imo Mayor nga opisina. May mga updates kita sa mga current or mga upcoming pang mga housing projects naton diri sa syudad. May ara kita, no, and ang NHA 240 units will just have to go through a certain improvement, after which they will be ready for sale to qualified beneficiaries through the Pag-ibig, no? That's 240 plus 120 nga ginatagda sa iatag naton sa mga city hall employees, no? So that's already 360. May ara pa kita nga so far duwa ka projects na ginalantaw ta, hopefully will be moving faster kay mga additional 3,000 housing units pa ina, no? At ang aton nga Brown release to do our best to fast track this housing units. At the same time, napangayo man ko tani isang kooperasyon sa aton mga informal settlers na wala pa da sila, tinluan man nila ang nila lugar. Okay. Lastly, Mayor Treñas, may upcoming kita nga bike festival, and speaking gali isang awards kay nati ang syudad sang Iloilo ginkilala maning most bike-friendly city sa bilog sining Pilipinas. Anong pila sa mga updates man, Mayor, sa aton sining mga programs para sa cycling community naton diri sa syudad sang Iloilo? Madamo kitang programa para sa Bike Festival, no? And it will happen starting this Saturday. Inaagda ko ang tanan nga magkarigit diri sa aton area, partner naton na Mega World,
because together with Iloilo Festival Foundation, ang aton by council and our MICE alliance have prepared a lot of activities para sa bike festival sa aton. Okay. And finally, Mayor Treñas daw iniguro makalampuwas ning pamangkot kay halin kahapon nga damo sang mga Ilonggo nga naintriga sang ila sini nga nasiplatan ang inyo sini nga pag-updanay ni Congresswoman Jamjam Maronda sa isa ka event dito sa May Kalinog, Iloilo. Nagalaptaning picture nyo subong mayor nga nagaupod or nagaupdanay kaga daw kasadya lang sa inyo. Mayor Treñas, anong silingon sini? Well, so many things. Ara kita to sa groundbreak, sa inaugurasyon na. And may mga local officials na gasandog sa amon na mapapicture. So we had a picture and tinakita man siya tanan. Okay. Notable man ini Mayor Treñas since ang last week man to naka-catch man sa atensyon sang mga Ilonggo ang pag-updanay sang imo sini nga mga bata nanday kagawad Miguel and Miss Raisa upod si former Mayor Joe Espinosa si tito nila dito sa may Lapas. Mayor Treñas, mga kuanini daw nakita nga may mga positive vibes subong diri sa syudad pag-abot sa imo sa kag sa imo sini nga mga political opponents sa Mayor Treñas. Yes, I think all of these are bound to happen. Ang kay Mayor Joe looked man sa among kabataan. And sa patugayon, I have always said dugay naman about time you did you very action. May implications ay hanini sa political landscape sa syudad for 2025, Mayor? I do not know, but let us see. Sige. With this, sa imo siring at sempo sa Bombo Radio Iloilo, Mayor Jared Treñas, sir. Thank you, Gid. Good morning. Thank you, Gid. Si Iloilo City Mayor Jared Treñas, diri sa aton sining pag-pangalagad. Daw hindi pa gusto ni Mayor Treñas mag-elaborate further sa sining mga recent nga mga events sa karon na obserbaran sa mga Ilonggo, no? Ang una to ang mga political opponents nga daan diri nga identified karon. No? Political opponents ni Mayor Treñas, ang iya sining Bilasi, former Mayor Joe III Espinosa. Nag-updanay sila pangapito sang iya sining mga hinablos. Si Miss Raisa Treñas kag si Iloilo City Councilor Migsa Treñas sa may kapiyan sa Lapas. And then kahapon, sa aton sining mga kabombo, si Mayor Treñas naman, kag another sa iya sining identified political opponent nga si Congresswoman Jamjam Maronda, nga previously tiningin api niya man, nakita man sa dito kapon sa may area sang Kalinog sa inaugurasyon sang Halaor River Multi-Purpose Project Phase 2 nga daw ay lang sang may nagapatunga sining political conflict sa duwa. Nag-abot si Mayor Treñas, pangamusta niya to ang mga kongresista sa Atubang. Ang pag-abot niya sa kay Congresswoman Jamjam Maronda, damo ga panilag mo. No? Kaya well aware sila sa kung ano ang ongoing iya karon nga conflict between sa mga Treñasan sa mga Maronda. Binantayan ginila. Anong matabo, anong mga senaryo kung ang kulumastahon na ni Mayor Treñas ito sa mga nagapungko si Kong Jam kibote kay wa niya ginlaktawan si Kong Jam kag si Kong Jam hindi man magpa-perde sa gracious nga gesture ni Mayor Treñas, no? Sapawan pagid ni Kong Jam kay way lang nagkamusta lang sa kay Mayor
tinindugan niya gid kag nagbiso-biso gid sa kay Mayor Triñas sa aton sini nga mga kabumbo, no? Makanyo mga tao sa likod sa background nila daw alosan ka tulok, no? Kita ko to sa likod si Kong Mike na, no? Pining ginabantayan gid sang tanan kung ano ang manginhulag ni Kong Jam kag ni Mayor Triñas ito kahapon sa inauguration. Kiti nag-organize sila to. Both were invited sa inauguration sa aton sini nga mga kabumbo. And then hindi lang sa mo sina, no? Basi mahambal ka mo nga ti no choice sa maning duha kay alangan mag-create sila dito sang eksena kay imbitado malang sila, both malang sila sini nga mga bisita sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay iti amo na sa aton mo nga mga Pinoy, no? Rules of decorum na, decency, nga bisan ano pa yang inaway nyo nga duwa, kung natabuan nga nagkitaay kamo sa isa ka event nga duwa kamo mga bisita as much as possible, no? Hindi gid kamo magpakita sa inyo sini nga agrot, no? Plasikanay kamo da. Kung hindi nyo man kaya magplasikanay sa isa kag isa, at least pahimuyong kamo nga duwa, no? Kay ti kabastusan ina karon sa aton sini nga mga kabumbo kon duwa kamo lunsay kamo mga bisita tapos nag-create ya kamo sang senaryo sa isa ka event nga mga bisita malang kamo nga duwa nga may lain niya sini nga host. Lain na ya siguro kon ikaw ang host sang event, may birthday party abi tapos uninvited naggadto-kadto yang imo sini nga kontra, ti subulon mo pagwae or bisan pagani kun kaysa, no? Bisan pagani nga may nagbitbit abi ito sa imo sini nga kontra, ang kontra mo yabi ti way man sang pangilag-kilag, way man sang pangirakira, nagupod man nagkadto sa imo sini nga event ka way man sa gin-invite, no? Bisan ikaw gani kun kaysa nahuya ka pa nga magsubol sa iya nga si taon mo sa nga sino nag-invite sa imo di, way man ko nag-invite sa imo ngari ka di, no? As much as possible hindi ka lang magtulog sa iya mo, bay lang sada, no? Kay ti may ara sang okasyon, damo tawo, damo bisita, no? So observe kamo sang civility, civil lang kamo, no? Waswasanay naman galing kamo tapos ang okasyon, amo na kita nga mga Pinoy, no? Ang aton sini nga decorum kag respeto man sa host kon nga nag-invite sa inyo sini nga duwa nga kontrahanay kamo, nagkitaay kamo da, no? Ti kung hindi nyo sarang magplasikanay, paukoy kamo, hindi magtulukay, no? Hindi magatubangay, talikdanay kamo, pero hindi kamo ya mag-create sang scene nga mulayay kamo da, no? Ti hindi lang sa amo ni kahapon, no? Nga gapakita lang ko no abi nga daw civil lang ang duwa, si Mayor kag si Kong Jam, kay mga bisita man sila nga daw, lunsay mga bisita sila, hindi to ya ila sini nga event, hindi to ya sang syudad sang Iloilo, banwa to sang Kalinog, no? Sa probinsya to sa aton sini nga mga kabumbo. Pero hindi lang sang dira nakita ang duay nga pagabot ni Mayor na musta sa to, na agyan niya si Kong Jam, ti kamustahon niya na lang. Kag si Kong Jam ti hindi magpaperdi, nagbiso-bisugin, pero why dra nagtakop ang tanan? Nga after sadto ti Cold War naman, hindi sa aton sini nga mga kabumbo. Kay after sina sang una sang greetings, may next pagin, nakita pagin si Mayor kag si Kong Jam nga nagaagbayanay, no? Nagaagbayanay ang duwa sa aton sini nga mga kabumbo. Ara nagaagbay ang kamot ni Mayor sa abaga ni Kong Jam. Tapos ang kamot guro ni Kong Jam nga wala daw nagasipit sawak man ni Mayor sa aton sini nga mga kabumbo. An si Kong Jam
nagasinyas sa iya sining tudlo sang heart sign or amo nang iya sining symbol ang heart, gugma mo, no? Gugma ni Mayor sa aton sining or gugma ni Mayor, gugma ni Kong Jam sa aton sining mga kabombo. Andin sa Mayor ang iya sining tudlo ang sign niya approve. Amo na ko nung sign man sang uswag sa aton sining mga kabombo, no? Kag makan mo kita mong barangisi sang duwa naton sini ka mga opisyalis. So ambot lang kon sa inyo sini nga paglantaw sa aton sini nga mga kabumbo ina nga yuhumayhan plastic bala na sa inyo sini nga panulukan o kon genuine nga way sang pagkita-kita sang gesture nga pagtalikod gayamid man. No, daw genuine kung ako yung maglantaw, genuine ang ila sini nga yuhom unless amo na ginaya ka veterano ang duwa sini ka mga politiko, no, sa pakita-kita sa plastikanay nga hindi mo na ma-distinguish kung ang ila sini nga yuhom plastic o kung genuine. No, pero kung ako yung maglantaw daw genuine man ang kadlaw ni Mayor Triñas sinang kadlaw niya nga daw haling gid bala sa iya sini nga heart nga puno ang iya sini nga heart sang kalipay nga amo na nagkadlaw siya. Si Kong Jam amo man. No, sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ako maglantaw para sa akon genuine ang ilaya sini nga yuhom. No? Hindi ko maghambal nga plastic ning ila sini nga yuhom nga for photo ops lang, for camera purposes lang kay ti gataya sa ila mo. Ang kamera, no, gataya sa ila ang lentes sang kamera, ang lens sang kamera. So kinahanglan nila nga mag-project sang warm, no? Kinahanglan nila mag-project sang positive vibes. Kung ako ya maglantaw daw hindi sang amo sina. Unless amo nagidya sina ka expert mag-create, mag-drama nga bisan ang ila sining fake smile appears genuine in front of the camera sa aton sining nga mga kabumbo. Kag bisan pa siguro ga plasikanay ning duwa ni, no, kung amo ning kaugot sa nagligad ni Mayor Triñas sa kay Kong Jam, di guro tubos makabatas Mayor Triñas nga mag-agbay-agbay to kay Kong Jam, no? Way man sang may masita sina to sa ila kung hindi sila magsapakanay nga kung daw masugatay abi sila malikaw ang isa sa ila. Way man sang may masita sina dito sa ila kay tikin hindi man ang mga tao sa palibot nga hindi sila mayuhay sa politika mo. No? Pero way na ginhimo sang duwa ka mga politicians naton. Way sila nagpalagyo sa isa kag isa. Ginsugata nila isa kag isa kag nagpa-picture pa sila upod nga duwa sa aton sini nga mga kabombo. Kag-aside pag sila nga image, nakita man diri ang image nga nagaupdanay man or galuyuhay sa pulungkuan ang duwa, no? Ang setup sang ila sinadra nga pagpungko, hindi ko lang na ma-recognize gid ang iban. Ang na-recognize ko lang dra si Kung Buboy, First District Congressman sa may rightmost kung nagatubang kamo sa inyo sining nga mga screen, no? And then next saya si Mayor Triñas. And then may babayi dito sa likod. And then next saya si Kong Jam and sa left or sa right man ni Kong Jam, ang leftmost dira nga makita nyo sa inyo sining nga screen ang nakapula, hindi ko lang na siya ma-identify, no? Pero luyuhay si Mayor kag si Kong Jam. Ang setup sang ila sining nga mga pulungkuan
hindi niya sang setup nga ang original setup gid bala nga naka-arrange nga horizontal ang mga pulungkuan or vertical no ang mga pulungkuan sa aton sini nga mga kabumbo nga nagaraya to sa tubang tapos may next nga row sa likod and then daw pila ka rows to nga nakaraya inang mga monoblock chairs araya sa aton sini nga mga kabumbo hindi na part sang sadtong original nga setup daw after sang event ani nga nagapulukas na mga tawo ti siyempre natural nga may mga grupo-grupo da nga may suryahanay ang iban makuha sang monoblock chair masaylo to sa piyak nga grupo kay dito sa maintra malibot sila to maupdanay sila to istorya no ambot lang kung paano nga naka join ang ining duwa sa sina nga grupo kay sa original nga setup sa seating arrangement hindi man niya sang luyo si mayor kag si Kung Jam no kundi layo ay man kag ang location nila dara sa makita nyo sa picture sa aton sini nga mga kabombo nagsaylo na ina sila no nagsaylo and then ambot kung sino nagpanghakwat sa mga bangko na kung mansig dala sila nagbitbit si Kung Jam sa bangko nagbitbit si mayor sa bangko no or ara nga daan ang mga bangko nagpulungko na lang sila no kag kung kontrahan na kag kung gadom tanay gyapon kung ganumot gyapon si mayor kung broken hearted gyapon si Kung Jam kay gin bilin sa ni mayor no ma dungan ayhan palapit ang duwada or kung hindi man sila dungan nagpalapit kag nagpungko nga luyuhay gidya sila pwede man nga si mayor dra sa gapungko sa pulungkuan ni Kung Buboy and then si Kung Buboy abi daw matpatunga dito sa ila or si Kung Jam dira mapungko sa kay Kung Buboy si mayor abi mapalayo-layo pagidya sa kilid pero araya luyuhay gid sila nga duwa sa aton sini nga mga kabumbo daw naka one seat apart sila no wala tagabalo kung sinong una pungko dira no basi dungan man sila abot kag dungan sila nagpungko or basi una da pungko si Kung Jam tapos may empty seat sa luyo niya tapos si mayor nagkadto kag dira man nagpungko or kung si mayor dira naman nga daan nagapungko o una sa basi isuryahan na sila ni Kung Buboy na tapos may empty seat sa iya sini nga luyo nagkadto si Kung Jam and then nagpungko dira no nevertheless kung madalom pagidman ang conflict ni Mayor Treñas kag ni Kung Jam again hindi ni sila mag pakita sa isa lang kalugar nga updanay sila malikaw ni sila sa intriga kung gina-mind abi nila kung nagaluyuhay sila o kunway sa aton sini nga mga kabumbo kung una da pungko si Kung Jam kag kung naga-ibwal pagyapon ang dugo ni Mayor Treñas sa iya hindi na magpalapit si Mayor Treñas kag magpungko basi dito na siya mapalapit to sa grupo kundi basi si Kung Mike or si Kung Janet or si sa kay Gob to siya nga grupo mapungko tani nga makalikaw lang sa iya bala sa kay Kung Jam no amo man na kung si mayor man ang una dara nga nakapungko kag gasakit gyapon ang balatsago ni Kung Jam sa iya hindi man ako magpalapit si Kung Jam sa iya no or kung dungan abi sila abot da kay kita nila daw amo na lang pulungkuan sini nga may bakante tapos ti kilala man nila ang mga nagapulungko da no pagkakita nila na nga pagkanto si Kung Jam kita niyang empty seat pungkuan niya si mayor pagkanto man kita niya may bakanti man nga bangko pungkuan niya no kita nilang duwa kun diin sila pagkanto sa aton sini nga mga kabumbo ti either malikaw ng isa sa ila nga para hindi lang sila magluyuhay nga duwa kay ti kontrahanay mo sa aton sini nga mga kabumbo may malikaw gid dapat nga isa
But since why sa may naglikaw sa ila, meaning why isang problema sa ila sini nga duwa kung magluyuhay man sila pungko. No? Kag walang tagamalo kung ano kalawig ang ila sinadra nga pagluyuhay. Nga naga-istorya sila dra kag kung anong ila sini nga na istoryahan. Sa aton sini nga mga kabumbo, amo nang hambal sang kilala kung ang mga hasindero tinipon sa lamisa kag mag-istorya, way man sila ka-istorya ya kun kuana, way na sila ka-istorya sang party sa paupasay damang. O istorya sila sang party sa asinda nila, party sa mga negosyo nila No? Tiko na mga politiko tinipon kag mag-istorya, no? Alangan maistorya sila sang paupa sang damang man gyapo, no? So amo ni nga halangpon ini nga nakaagaw ini sang atensyon sang public, no? Ining nakita nga positive vibe kahapon between Mayor Treñas and Congresswoman Jamjam Barunda. No? Kung why mo lang abi siniya na balitaan ng away nila dre, kaga nakita mo ni sila kahapon dito sa may Kalinog, why ka lang abi kabalo, unaware kabi nga nagbulagay nagali ang Treñas Barunda, tanda makahambal kaguro nga makadayaw ka siguro sa ilang duwa nga puwerteng uswag Barunda tandem, hindi kaya mabulag, no? Kay bisan ara ya sila sa Kalinog, ara sila ya sa probinsya sang Iloilo, upod yapon sila, no? Puwerteng Barunda Treñas Alliance, hindi kaya mabulag, no? Kung way kakabalo nga nagbulagay nagali daw amo nang imo sini nga mahambal kung makita mo sila kapon nga upod sa dito sa may area sang Kalinog, no? Pero kung nabalaan mo nga nagbulagay na ang Treñas kagang Barunda, tapos amo nang pagkakita mo kahapon sa ilid dito sa Kalinog, ma-wonder ka? No? Anong ginaluto nila, di man? Anong what is cooking? No? What is cooking? Can you smell what they are cooking? Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kag hindi lang tani sang kung dira lang, kung ang nakita to be si Mayor Treñas kag si Kung Jam, nakachansa nga nag-off the night sila to, nga waay sang mga prior pagid nga mga incidents, no? Daw mahambal ka nga daw sa waay lang niya ang pagkitain nila to sa may Kalinog, basi nagplasikana lang to iya sila galing kay ti prior sina sang nagligad sining simana, nakita man ang mga bata nga Treñas nga upod si tito nila Joe III nga nagakapi-kapi kag si Inday Raisa puwerte man nangyaya sila nga sipit sa kamot ni tito niya. Si Tito Joe ga agbay man sa abaga ni Hinablos sa Miguel, no? So is there something cooking diri karon sa syudad sang Iloilo sa politika, no? After the storm, after sang bagyo nga laslasana ni Mayor Treñas kag ni Kung Jam, although si Kung Jam yati way man nagalaslas gid, laslas ni Mayor sa kay Kung Jam, hamrasana ito sang mga pagkabutang sa may Museo Iloilo nga ang head dito sang foundation nga nagamanid sa asawa ni former Mayor Joe. No, after sadto nga mga bagyo, nagtahaw na, naghupa na, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo sa politika diri sa syudad sang Iloilo. May chance sa yan, amo nang pamangkot subong, no? Panugod bala ini sang possible nga reconciliation amang sa sining nga mga politiko, no? Kag kon panugod ni sa reconciliation nila sa anong rason or anong naggatulod sa ila sini nga mag-reconcile abi sila, no? Ginhambalan sila nga mag-behave, na realize sila sini nga tatlo nga daw way man sang may mayo nga madulot kung magpadayon sila sa pagbangigay dre, dapat uptanay sila, dapat
ma-forge sila sa ila siling alliance or ano may napanimahuan sila nga magatindog nga grupo nga magakontra sa ni diri sa ila nga kung magpadayon sila sa pagbangigay diri nga tatlo basi imbis sila nagagaway sa pwesto basi malugawaan balay sila sa ulihi kon may arasang grupo yang tumindog diri nga hindi man sang alay sang Triñas, hindi man sang alay sang Baronda, hindi man sang alay sang Espinosa, no? Kundi may ila man niya sila kaugalingon nga kalibutan. Kag ano na panimahuan nila nga daw may kasubong sila, ano pa daw na threaten sila nga tatlo. That's why nga imbis sila mag-inaway, dapat mapinay na lang sila, ma-reconcile na lang sila, ma-forge sila liwat sa ilang siling alliance kay may ara sila sang common enemy. The enemy of my enemy is my friend kuno mo, no? Ti amo ayahan ini, no? Amo ayahan ini ang mga sirkumstansya nga ang nakita karon ang ining mga signs sang pag-uliay sang Triñas, Baronda, Espinosa. Hindi man kita din magkahambal gid for certain nga magabalikay sila. No? Layo pang eleksyon. I mean, pila pa kabulan ang eleksyon, damo yan nagkakatabo mo. No, may gakatabo gani sa bisperas sa nagid sang eleksyon, ayahan pa inang binulan almost a year before sang eleksyon. No, way man kita nagahambal diri sang patapos. No? But ang nakita naton yang mga signos subong nagahambal sang lain naman yang istorya sang sa abi naton amo na to. No, abita gira na gid ni sang mga Baronda, mga Triñas kag sang Espinosa. Pero daw hindi gali sang amo. Kun sa mga drama pa sa aton sini nga mga kabumbo, may twist. No, may twist. Ang twist bala nga ini maga-change sa political landscape diri sa syudad sang Iloilo going into 2025 midterm elections. O kung basi overthinking lang kita, no? Ngagin hatagan niya naton sang big deal ang ining mga hitabo sang mga nagliligad sining nga mga inadlaw nga sa pagkamatuod why man sang extraordinary diri kag why man sang mahambal naton sining nga mga subliminal or hidden nga message nga kinahanglan naton sining nga ma-interpret, no, sa sining mga nakita naton sa mga nagliligad. Wait and see lang yapon kita. 43 minutos na nakaligad sa alas 9. Pagbalik naton insekta report ni Bombo Marisol Binyas, parte sa sining empleyado sang grocery store driver nga nakasupot sang milyon nangin milyonaryo sa pag-amat-amat niya sini kawat sa mga baligya sang ila sining establishment sa sulod sang malawig na gali nga panahon. Subong lang siya nadakpan. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 14 to 20, 2024.
2 ka oras kag 30 minutos nga great musical presentation ang nagahulat sa inyo sa July 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hulyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate na hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro. Philippine Standard Time, 6 minutos antes ang alas 10 aga. Pabalik diri sa Bombo Hanay Big Time. Check naton report ni Bombo Marisol Binyas sa anong latest diri karon sa investigation sa mga kapulisan sa sining empleyado sa isa ka grocery store nga nangawat. Dugay nagali ko nga nagapinangawat ni nagalabot na sa gina-estimate milyon ang balor sang mga nakawat niya sa sining establishmento
antes ini nadakpan ginman. Bumusol sa report, please go ahead. Bumusol. Yes, Bombodo kita. Yes, Bombodoni. Live kita diri subong no sa sa Iloilo City Police Station 7 sa diin na. Kamagan Bombodoni. Sa ilo lang kita guro sang linya sang komunikasyon na Bombo Omel para nga makuha nato ni karon ang aton sining connection no with Bombo Marisol Binyas direkta sa may Iloilo City Police Station. Balikan ta aton nga linya with Bombo Sol. Go ahead. Yes, Bombodoni, live kita diri subong sa Iloilo City Police Station 7. So diin nakakuha kita sang latest update man with regards diri sa natabo no nga pagpangawat sang isa diri ka empleyado sa isa ka warehouse sa 20th Street, Barangay Liberation City proper. Sa diin ongoing subong no ang ila sini pagikutar sa nga mafailan sang kaso ang ining suspetsado nga sa kaso nga attempted qualified theft diri man mismo sa RTC branch 39 diri sa my Hall of Justice. Kaupod man diri no ang pamilya abi sang nagapanag-iya Bombosol. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa Las 10. Siguro ko na lang gid Bombo Mel. Anyway, bantay lang sa aton sini nga mga kabombo. Ang dugan sa karon nga mga detalye sa iban pa naton sini nga mga news and public affairs programs. 3 minutos antes ang Las 10 sa aga alang-alang naton sini nga tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa udto. Magasunod naman diri ang aton sini nga mga matahom mga drama, ang mga misteryo sang kabuhi. Once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!